komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Unmatched. #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo. Oras sa DYFM, Bombo Radio Iloilo, Philippine Standard Time, 47 minutos, makaligad sa takna, alas 4, saga. Welcome sa Bombo Reports First Edition. Biyernes, Petsa 5, sa bulan sang Setyembre 2025. Sa aton sininga Christmas Countdown. Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. What matter now is this Christmas we share the love. This Christmas we share the love. Giving gifts for everyone. What matter now is this Christmas we share. Sa aton sininga mga kabombo, 111 días na gid lang nabilin antes ang Paskwa. Oy, sa mga tagplamatik kag tumlanaw naton di magkalipat sa pagpangamuyo kag pagpasalamat sining bag-o naman sining adlaw nga ginhatag sa aton sangkaytasan. Sa mga headlines, Malacañang ginkompirmar nga hindi lang flood control project ang palyado, no, sa idalom karon sang kontraktor nga ginapanagyahan sang Diskaya Family, kundi isa sa gidalantaw pati kunong mga building nakitaan man sang sang depektibo, no, sa aton sa mga kabombo base karon sa assessment sang Malacañang. Ti nagapatimaan gid lamang ini, no, nga waay sang nagakaigo sini karon, no, nga pag-implement sang insakto sa mga proyekto sa bahin karon diri sa pungsod Pilipinas, no, nga trabaho sang kontraktor. Di balon tani karon, no, ipabati ta ang pahayag ni Palas Press Officer Claire Castro na damage nga flood control project sa may banwa sang Dumangas tugas sang natural sining kalamidad. Kay TBS sa latest nga pag-usisa naton sa DPWS kag mismo dito sa may nasambit sa karon nga area, no, kay may na-damage na nga flood control sa may barangay dira sa may area karon sang Dumangas. Sa aton sining nga mga kabombo ti sa ato sa gidalantaw sang engineer bangod sa sining mga arurok bla, no, nga tinagaupod kun magbaha amo tong umigo sa flood control, no, kag nag-damage ti kay grabe ang current sang tubig amo to sinilod kag nalalas kini ang ang ining nasambit sini karon nga proyekto sa aton sa mga kabombo ti sabahin karon sang mga pumuluyo dismayado sila kay ti imbes kung tadi nga makabulig, no, nga makaprotektar karon sa pagbaha sa may banwa sa Dumangas, daw kasubo nga ti nagbalik naman ang ilas sini karon nga kahangawa, no, kung paano nga matagaan naman siwat sang solusyon kag mabudgetan kaysa tuig 2026 do ay panikuno sang budget nga mag-repair sang naguba sini nga flood control. Mo rin hambal naton nami kay kun nagatrabaho gina-sigurado gid, no, ang pag-construction nga hindi ya maguba kun may mga kalamidad natural sini nga kalamidad do nga matabo. Pero discuss ta ni karon kay may patahag man diri ang district engineer sa Iloilo 2nd District Engineering Office. Sa dugas sining balita, Mayor Raisa Triñas nag-request kay Kung Jamjam nga mag-submit sang report halin 2019 tubtob 2025. Si Congresswoman Jam gin-challenge man si Mayor Raisa Triñas, no, tigin na bala ni Mayor Raisa Triñas nga ipadala ka, no, submit ka sang report halin 2019 2025. Ti hambal man ni Kung Jam request ka man kamo sang report, no, para at least patas man sa aton sini nga mga kabumbo ti masadyan nga mga binulhanay sang tinaga, no, sa aton sini nga mga kabumbo lamang ti
maatagan diri, no? Kay tang punto man naton sini transparency para sa pumuluyo. Sa duga sini nga balita sa police report, suspect sa papanghold up po na tigayon ang madakpan kagabi. No, ti sang gindala kuno sa bahin sa CPO, Iloilo City Police Office, nagakiang-kiang ang nasambit sini nga suspitsado. Ay ti amo gid nang matabo, no, kung may mga balingag sa paminsaron, no, ti makod mo ang reklamo to sa biktima, ginhampak pa to siya sang armas. No, pinasahi iya siguro nga mga ano ni, pinasahi niya nga hold upper kay ti iban sila kung makuha ng ila sila nga gusto, malagyo na lang mo. No, ari sa hampak pa kuno sa ginapayag sang armas lutang ang biktima. No, ti sang ginpasaka to sa ICPO dugamayan na to madusmo to sa hagdan. No, ti ni magkiang-kiang kay ti ang hambal ni Mayor Raisa Trias dapat sa sulod sang 48 oras no madakpan ini sang aton sa nga kapulisan. Hibalon tani karon sa report ni Bombolay ka San Diego. 52 minutos makaligan sa takna ng alas 4 sa aga. Check taman dugay-dugay ang linya sang patrol, sitwasyon drios may palibot sang syudad. Pero antes na sa aton sa mga kabombo, atensyon ha, para sa aton sa mga promo participants para sa swerte sa palengke 2025 sang Bombo Radio kag Star FM, no? Kay buwas na sining adlaw, ang aton sining ginahulat-hulat sining grand draw. Ti dugay na iban sining nagahulat, no, sa aton sining tagpalamati kag Tubladao. Hindi kamo magkabalaka, no, kung ang inyo sining mga entries ang why kamo magabutan sa week 1 tubtob week 7 kay qualified ina, no, sa aton sining grand draw. Kag base diri pa lang ang inyo sining swerte ti sa grand draw naton dalaguan ning mga papremyo. Sa first prize, may ara kita sang 30,000 pesos. Sa second prize, 15,000 pesos. Kag sa third prize naman, may ara sang 10,000 pesos. Kag may tatlo ha, ka mga consolation prizes. Nga tag 5,000 pesos ang kada isa. No? Ti, sa mga kabobo naton, pwede gid kamo, no? Makahingagaw, paghimo sa nga entries, kag maghulog diri sa Bombo Radio kung sa aton sa mga designated drop boxes diri sa bahin sa syudad sang Iloilo. Ano ba lang kinanglanon, no, nga mga proof of purchase agod nga ikaw ang makapasakop, no? Ari atensyon bla sa mga kabombo naton. Syngenta Crop Protection, bringing plant potential for life. Isa ka empty pouch in any size o kon variant ang pwede na sa isa ka entry, no, sa mga farmers naton da, no, ti ang Syngenta Crop Protection tested and proven gid, no, nga mag bulig, no, partners sa aton sini nga mga manguma, no, sa pagpadako, no, sa gila sini nga mga ano da, no, mga produkto da kangay sa humay, no, kag iban pa gid, no, kung paano nga mapanami ang aton sini nga mga local products diri sa bahin sang Iloilo, no, sa aton sini nga mga kabombo. Gardenia, masarap, fresh, nutritious, masiglakas, basta gardenia. Isa ka plastic wrapper nga may bisan ano sining size o kung variant ang pwede man sa isa ka entry, no? Ti angay silikon aga pa, no, nami gid nga no, pasapin-sapin sa imo sining chan, no, especially kung medyo masakog imo sining adlaw. Bioderm germicidal soap, no, bida sa alaga movement. Isa ka empty pouch o kon karton o kon carton box, no, in any size o kon variant sang Bioderm germicidal soap ang isa man ina ka entry. Kag Panyawan, tatak magaling, no, basta tatak said tatak magaling. Isa ka empty pad o kon badig sang said Panyawan herbal capsule with mangosteen o kon said Panyawan herbal capsule with garlic o said kogon capsule ang pwede na sa isa ka entry. Sa mga kabombo naton, no, amat-amat, no, ka maghingagaw sa paghulog sang inyo sini ka mga entries bangod buwas sining adlaw amo ang aton sini nga grand draw. Kita ha, no, sa mga kabombo naton, no, kag the same time ti dapat nakatuto gid no, sa Bombo Radio kay basi ikaw ang malawagan, no, sa aton sini nga mga promo participants sa swerte sa palengke 2025 sang Bombo Radio kag Star FM. Kay the same time nagapasalamat man kita
no, sa aton sa mga promo sponsors, no, kag sa tagsa ka mga kabanwahanan ni, no, nga nagpatigayon kita sa aton sa nga market draw, no, nga tinangin mo din lag-on sa probinsya kalakipman diri sa bahin sa syudad sang Iloilo. 56 minutos makaligad sa takna ng alas 4 sa aga. Ipabati ta ang kabahin sa pahayag, no, ni Palace Press Officer Yusek Claire Castro. Kay based diri sa nakuha nga information sa Malacañang, kati involved ni karon ang pamilya Diskaya, no, sa sining manomalya sining flood control project. Kag mismo diri sa bahin sa syudad, no, si Mayor Raisa Triñas ang nadismaya ganito sa nakita sining mga proyekto, no, sa idalom karon sang nasambit sining pamilya o kontraktor diri sa syudad ti Santo diri sa nakuha nga information sang Malacañang natukiban nga magluwas kuno sa flood control na may ara pagid kuno sang ano ni, no, involved pagid sa sining anomalya, no, sa pag-construct sang mga building. Ti budlay na yakon substandard ang building kay once kani kun luminog, no, at laban-laban kung may mga tawo, may mga tendency gid nga makakos karon sang damage ka the same time casualty. Sa aton sa mga tagpalamati kag tumalanaw, kung ang mga building nga gina-construct, no, ti siyempre kung may arasang anomalya lantawon tati substandard no, gamay-gamay la siguro uyog-uyog na nagakalalitik ng mga dingding, no, sa aton sa mga kabumbuari planong confirmation halin kay Palace Press Officer Yusek Claire Castro. Ito ang tawag dito yung Film Heritage Building. Ito sana yung alay ng Pangulo at yung First Lady para sa film industry. At syempre alam niyo naman, ang First Lady talaga ang puso niya, ang advokasya niya, para mapalago pa yung mga pelikulang Pilipino at gawa ng Pilipino. Pero itong building na to, instead na ngayon dapat ito turn over dahil ngayon yung supposed to be tapos na, September 4, 2025, makikita natin kung paano ba ito nagawa at bakit nakakadismaya. At ang building na to, ang contractor na to, ay ang Great Pacific Builders and General Contractor Incorporated. Isa ito sa mga korporasyon ng mga Diskaya. So you said, bakit po siya nakakadismaya? Makikita po natin mamaya, ituturo ko po kayo, ipapakita natin, nakita niyo po yung downspot kanina, hindi siya normal. Dahil pagtulong ng tubig ulan, diretso sa kalsada, lahat ng taong dadaan, pwedeng mabasa. So, hindi lang po yan, marami pa po. Makikita niyo po, may mga water leaks na po, mamaya pag nakita niyo po yan. So, yun po. At hindi pa po ito talaga natatapos. Makikita niyo po lahat mamaya kung bakit ang kabahin sa pahayag ni Palace Press Officer Yusek Claire Castro, no, sa aton sa tagpalamati kag tumlanaw ti ang resulta sini, no, makadilismaya. Kaya ti siyempre ang aton sa gobyerno ga-allocate man sa budget kung paano nga kita, no, ang mihura amo na kalabanan lantaw mo sa mga project billboard, no, una-una gid naka-highlight nga this is where your taxes go. Ti kun amo ni ang resulta magluwas sa anomalya sini kag mga substandard sini nga flood control, no, may mga proyekto pagliman sa idalom sang nasambit sini karon nga pamilya, ang pamilya Diskaya, nga tige nakabig nga may ara sang mga kon bagablado hindi kontento, no, may ara kagid sang may comment, may ara kagid sang makita sining sala, no, sa sining mga proyekto, no, sa dalom karon sang pamilya Diskaya. Tiyan mo sining matabo do makadismaya, no, ang sitwasyon sa sining mga proyekto. Ti sa pa ni karon sa ginakatingalahan naton kay
before nga i-award no sa isa ka kontraktor, ti siyempre sigurado ina no kon bala ang kontraktor may kasarang no sa paghimo, may mga enough sini nga mga equipment no sa pag construct no, like say for example sa building o flood control man no, o galing amo man ni siguro ang rason kay ginbuyagyag to sa Senado nga ang ginahimo ya karon ang mga iban sa nga kontraktor nagarinta gid lamang sa lisensya no, amo na siguro ang resulta nga may mga substandard sa nga mga proyekto kaya ang nagatrabaho sa nga kontraktor why sa nagakaigo sa nga lisensya no, subot sila kon why sila sang no, why sila siguro sang ikasarang sini sa pag himo sa building o flood control amo na nga ang exercise amo ang pagrenta sang lisensya. Sa aton sini nga mga kabumbuti isa pagit sini karok palamungkotanon ano nakadugay ni nga ginahimo sa mga kontraktor ano ay gid di matulupang dan kag ano ay han ngayon siya sang gobyerno ang ma-regulate sini no sa pag award sa mga kontraktor nga lehitimo. Sa aton sini nga mga kabumbo masubo man tani ang balon nga ti amo ng kalabanan sini nga mabatian tas pumuloyo no nga basi may ara gid man isang inistoryahanay no between sa kontraktor kag DPWH. Ang balon to sa kontraktor, di sige lang i-award na sa ako ng proyekto kay ako lang bahala da, no? Di abot mo naman na siguro kung anong namin nga ako bahala da. Amo na siguro nga bisan ang mga kontraktor, no, why sa nagakaigo sa nga equipment, why sa nagakaigo sa nga kasarang sa paghimo sa proyekto, gina-award gihapon sa ila. No, kay ti ang highlight da kung bahala mo. Sa aton sining mga kabombo ti sa sining sitwasyon ti galaom kita nga maamat-amat ni no amat-amat na agwa no ang tanan sining mga baho no kag kun anong mga modus dira nga nagakatabo no nga kun ang tawon naton ang manto sinisolihi amo ang mga pumuluyo. 4 minutos makaligan sa taknang alas 5 saga. I-check ta na linya ni Bombolay ka San Diego sitwasyon diri sa palibot sa syudad sang Iloilo. Malamig ang aton sini nga kagahon basta berman sa mugid man nimo, no? Ti kamustahon tang iban sini ga jogging na ho kag nagahimos naman no? Sa ila sini karon nga mga negosyo. Bombolay ka, good morning, kamusta ang syudad? Happy Friday. Good morning sa imo Bombo Jomar sa aton mga kabombo nga nagapamatigid subong sa aton subong nga aga sa syudad kag probinsya sang Iloilo. Live kita diri subong sa may distrito sang Haro, specifically ari kita diri subong sa may ilang Haro Public Plaza kung nasa diin aton maobserbahan nga masako ng aton dalanon ang Biyernes kita subong adlaw may klase kita kag madamo na kita subong sa mga kit-an nga mga public vehicle nga nagabiyahe naman kag mga pribado man nga mga salakyan nga nagapadulong man sa ilay nga pala kadtuan kagang mga pumuluyo do nga nagaumpisa naman sa ila adlaw may mga obserbaran kita diri subong nga naga-jogging na diri sa may bahin niya sang Haro Public Plaza kaya ti pisar nga nagapahilapit na yung Bermans Bombo Jomar no ang aton subong nga tiyempo subong nga aga ang medyo babulibog na Bombolay ka. Yes, Bombo Jomar. Bermans na subong. Yes, Bombo Jomar, no? Kag ti ang aton sa bunga tiyempo, no? Ang medyo malamig sa bunga aton nga aga. Kag ang aton niya sa bunga kalangitan, wala kita sang makitaan nga galom. Ti expectar naton nga sa bunga aga, magasilaki dia ang hadlaw subong diri sa aton syudad sang Iloilo. Kag subong man sa aton niya sa may probinsya, no? Kag kahapon, obserbaran man naton Bombo Jomar bala nga apisan nga ginaulan kita diri iya sa maya syudad sang Iloilo kag sa probinsya man sang Iloilo ang kagapon mainit ang tiyempo ti siguro subong no ang maga-experience man kita sang mainit man sa gihapon nga tiyempo kag kahapon obserbaran man naton iya nga ang pipila naton ka mga pumuluyo nagapamaypay sa kainit bala Bombo Jomar ti subong
amo man sa gihapon siguro ang aton na eksperyensya gani sa aton iya nga mga kabombong nga magbisita diri sa may syudad sang Iloilo, magdala gid sa nga payong pang protekta sa init man o kung sa ulan kag magbalon makita sa nga aton iya nga tubig ilabi na gid sa aton iya mga jeepney drivers nga ang trangkada ya sa aton nga dalanon. Kaya ti mainit ang syempo no kag mostly sa aton nga mga drivers may mga edad na balabang po Jomar ganiti prone man ini sa mga masakit pareho sang heat stroke ganiti mag-andam gid kita doble halong kita subong no magpangaman pagis ang pagdala sang tubig kag magdala lang sang mga portable na bala nga mga electric fan po Jomar agod man nga pang PNP-yan o kung na pangalibyo sa mga nabatyagan Manila nga mga kaginot sa aton dayadalanon diri sa syudad sang Iloilo. Kagasubong amo na kalabanan mo no nga ginagamit sa mga kabombo naton minipan may ara gini ko na sa bag ko bumbulay ka mo may pakita ko si mo karon. Amo na ginagamit ko once kun ara kas to nga blati gamay mo lang nga bagay mo pwede mo niya masulod sa bulsa mo. Like sa una ti kita ta kalabanan ga papaypay no. Subong ya ti may mga minipan nga dala. Miara gid subong dugin pa ano pagid dugin pa improve pagid blado ang itsura ya do ano ni do headset no. Tapos do may fan siya sa kilid. Bumbulay ka kita mo na. Yes, Bombo Jomar no, amo na gani nga tiya convenient man sa aton iya mga kabombos at mga consumers lang sa sayang man nga produkto kay tiya ang benepisyo man sila ginaata kilabi na gid subong no nga hindi tayo mapakta na aton nga panahon ang ginaulan kita tas gulpi man kita yang makabatsyag nga sa nga mainit nga tiyempo ganiti lain gid akong may pangaman kita yang dala nga mga bagay sa aton iya nga bag nga pareho sa nasay iya nga bagay agod man nga makabulig sa aton in case man sa mga emerhensya no nga ti basi kung makabatsyag kita iya sa mga paglain sang pamatsyag bala po siya market this past days bala may mga insidente man kita diri sa may bahin sa syudad sang Iloilo nga ang aton nga mga jeepney drivers naga-experience sang heat stroke pisar nga ginaulan kita iya bala po siya marti ginagulpi man kita sang syempo nga mainit gani kay kun ano karon pa lamon ta ka kay ara ka sa field mo no. Bumbulay ka at least ka daw makasapin-sapin man no sa mga kabombo naton kanti sa kainit subong ka panyempo. Kung ang tawon ta daw nag high-tech na gid man mga teknolohiya subong bumbulay ka magluwas gani nga ti ang iban sa una di ba may mga magluwas na sa mga minipan may mga high-tech na subong may mga bluetooth mga ano ni no nga mga earphones. Bambulay ka ti do mas damo na sa mga na-develop sinibla nga mga bag-o sini nga teknolohiya nga ti kun nang taon ta nagasunod man kita nga mga Ilonggo bambulay. Yes, Bombo Jomar sakto gid na ano kay ti moderno na subong aton iya nga tiyempo kag lain naman gid ang pangayo ako nang ginapangayo wala ko nang kinahanglan man aton diri kini kinahanglan man aton sang mas advanced o mas high tech man iya nga mga teknolohiya kani gigamiton man naton ini sa insakto Bombo Jomar kag in terms mo sa aton diri sa may palibot naton subong sa syudad sang Iloilo Bombo Jomar na may maobserbaran man kita nga pipila ka mga patrol sa nga mga pulis no sa aton mga kapulisan agud nga secure man ya ang seguridad naton diri sa syudad sang Iloilo labi na gid nga madamo kita subong sa mga insidente sa mga krimen ang specifically no recent naton diri subong nga pagpangkopiya sa isa ka mall diri sa syudad sang Iloilo no nga hindi ta lang iyay mapaktan bala pa po Jomar ang mga ginapaminsaro kun ang sulod sa nga ulo kun sa nga paminsaron sang isaya ka tawo ganiti ang ating nga kapulisan secure man gina-secure gid nila nga maging safe man kita apisar nga ti hindi naton kung kaysa makontrol man bala nagakahitabo diri sa aton sa syudad sang Iloilo amo man sa aton niya sa probinsya sang Iloilo po Jomar kag padayon sa gihapon no nga ang aton iya nga syudad sang Iloilo kooperar man sa mga kapulisan nga naga-follow man sa mga rules o kon sa mga lahi diri sa syudad sang Iloilo agod yung maintenar man ang
kalinong sang aton diri iya nga pagsinarayo sa syudad man o sa probinsya sang Iloilo Papa Jomar. Ganiti reminder man sa aton mga kabombo nga nagapamati nga kung magbisita diri sa may syudad sang Iloilo o sa diin man niya sa bahin sang probinsya no nga mag follow magid kita sang mga kung ano man ang ginahatag sa aton iya nga layi agod man nga makalikaw kita iya sa mga disgrasya kon sa mga wala naton nga pangayo balang abutang Bombo Jomar. Amo ganiti hindi mo gid man mapaktaning iban sini nga paminsaron mo. No, iban siniti base kon may mga malain sini nga tuyo. Amo nang panawagan sang kapulisan taman sa una nga hindi ka magdala sa mga bagay bilang nga masakit sa mga mata sa mga kawatan, mga holdapper sa tion nga maglagaw ikaw sa syudad. No, porti magluwas siguro sila mas mayo pagid kon may mga kapulisan sa mga hilit-hilit bla especially sa mga lugar sini nga mga matawo. Bumbulay ka kay tiko lang tawon-taon do nga may ara man kita sang 5 minutes sa response no sa aton sa di ka karon nga kapulisan porti mas din ang mas madasig sa 5 minutes response kun may mga kapulisan abi nga naka-standby na gid no sa mga area bla sa ila sining mga ano da nga mga post dra bumbulay ka kundi do mas manami kag mas komportable pagid ang pumuloyo tigali nga natabo niya sa may Mandurriao agilantaw to do ang security no dito sa nasambit sini karon nga mall kay isa to sa gid mention gani ni retired Colonel Salinas no dapat ang mga security na do robing na kuno sila mo bumbulay ka kay ti ila sining jurisdiction na da ang nasambit sini karon nga mall anyway siguro ang iban sini ay plastar ta lang ang dugang sini karon nga mga balita may kantanan mas sa sining suspect ko nga nadakpan na kagabi bumbulay ka. Yes, Bombo Jomar no amo man sa ato nga kabombo nga nagapamati hindi kita ya mangin complacent o kon magpakampante nga secure kita kon safe kita sa ano man nga oras ganiti magaliligmat man kita agod nga siguro man aton iya ang aton nga palibot kag ang aton man nga kaugalingon mapayayo kita sa bisan ano man nga disgrasya kon kapahamakan kag para sa aton headline Bombo Jomar no ang suspect sa pagpang-hold up sa maya doktora iya sa maya isa ka mall diri sa syudad sang Iloilo ang nadakpan na sa mga kapulisan kagabi no ang dugang nga detalye bantay naton sa aton pagpanumbalik Bombo Jomar. Live diri sa may distrito sang Haro ini si Bombolay ka Santiago and this is Bombo Radio Philippines, the number one and the most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo. Madamong salamat kay Bombolay ka San Diego. 14 minutos makaligad sa taknang alas 5 sa gadugan sa nga balita kag impormasyon bantay matapos ang pila ka mga pahnumdum. Katigulangon ang rason sang hair loss o kung pagkaunot sang buhok nato kiban sang health expert sa South Korea nga ang hair loss ang tuga sang environmental factors. Sa bugos nga kalibutan nagalabot sa 4.2 million ang nagakapatay bangod sa outdoor air pollution suno sa World Health Organization. Mas sobra 90% sang populasyon sa kalibutan ang nagaistar sa populated areas sa diin ang heart attacks, aggravated asthma, irregular heartbeat kag poorer lung function ang pila lamang sa epekto sang air pollution. Ang kasubo kag depresyon ang hindi pareho nga balatyagon. Ang depresyon ang hindi gulpiyada lang nga nagakatabo sa isa ka tawo. Masami man nga ginakabig sa mga tawo nga depressed ini bangod sa kasubo nga nagakabatyagan. Ang kasubo temporaryo lang nga nagakabatyagan sang tawo kag masami nagadugay sang pila lang ka adlaw. Samtang, makabig naman nga nag-experience ikaw sang depresyon kung masobre na sa 3 ka bulan nga nagabatyag ikaw sang kasubo. Importante nga mahibaluan ang mga naga-trigger sa nga mga balatyagon agud nga mahibaluan kung paano ini nga bulngon. Sa pagbugtaw mo sa aga, cold baladayon nga tubig ang imo ginainom? Ay, dali lang, wait a minute. Para sa ininit. Suno kay Dr. Deborah Weatherspoon, isa ka advanced practice nurse, mas maayo nga mag-inom sang alabaab nga tubig sa aga. Paathag ni Weatherspoon, iniya nagabulig sa lawas nga magpagwa sang toxins kag naga-improve sang imo blood circulation. Sa mga babayi, ang pag-inom sang alabaab nga tubig nga nagabulig man kung ikaw nagasuprer sang period cramps. Hindi ako Kada 39 segundo, may isa ka tawo nga nagakabiktima bangod sa paggamit sang computer. 8 ka milyon sa kada tuig ang ginaatake sang hacker.
Likawan ang mangin isa sa biktima, mangin mahinalungon sa mga ginapanghatag nga impormasyon, protektahan ang kaugalingon, paggamit sang internet pasang karon. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Ano bala ang dapat tandaan sa tion nga magbiyahe agod mangin hassle-free ang bakasyon? Yari ang pila ka mga tips. Una, i-check ang health kag travel alert sa napili nga mga lugar. Ikaduwa, magpili isang safe nga accommodation. Mag-research ka magbasa sa mga reviews sa napili nga lugar antes mag-book. Ikatatlo, siguraduho na nga may nagagana nga mobile phone. Ang tanan nga mga upod agod mangin mahapos ang komunikasyon sa tion nga madula o kung kinahanglan nga magbulagay sa dalan. Be prepared in case of emergencies. Siguraduho na nga may backup nga emergency plan nga may medical reimbursement sa tion nga may maospital bangod sa aksidente. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Panugyan na rin sa eksperto kung kwarta ang paghambalan. Apesar limitado ang imo abilidad nga mag-invest, ang gamay nga contribution sa investment accounts ang makabulig sa imo nga maggamit ang The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud nga magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utan kag iban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Ikonsiderar ang pagbukas ng retirement account o kung iban nga investment account. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Yari ang mga simpleng nga paagi agod makakinot sang tubig. Tinguba ang mga lalabahan kag tinguba man ang pagpanglaba. Ang pagpanglaba sang isa ka beses sa isa ka semana ang Philippine Standard Time, 19 minutos makaligan sa taknang alas 5 saga. Balik diri sa papangalagan sa Bombo Report sa first edition. Standby ka check taman dugay-dugay report ni Bombolay ka San Diego tuhoy ni sa suspect na nga nagpang-hold up sa may isa ka dako nga malls Mandurriao tinatigayon ni Dakpan kagabi sa aton sini nga kapulisan. Pronto sina plastar talang anay ang ining sa Batman, no? Sang Department of Public Works and Highways, 2nd District Engineering Office. Sabi banwa karon sa Dumangas tuhoy ini sang natabo, no, nga pag damage sang flood control dira sa may area karon sang bantod pabrika sa Menasambit sining banwa. Santo diri sa kay Engineer Edward Orin, ang District Engineer sang DPWH, 2nd District Engineering Office. Ti unas tanan nagapasalamat gid kita nang ati natigayon nga maka hinunanon kita, no, kay Engineer Orin, no, sa aton sini nga mga kabombo kay sa pila ka mga district office nga ginkantuan tang iban sini may inspection kuno, no, sa ila sini nga distrito. Tigil pa ngayon anta mak number ang iban di mamaghatag balikan lang kuno. No, ambot la kun ano ang ila sining importante gid nga transaksyon kaya nga aton sini lang man nga masanagan, no, ang pumuloyo kag maexplikar kay malamo kwarta ni katawo ang gingamit sa pagtukod nga proyekto mo, no, ti anong ihatag ting information sa pumuloyo kay ang iban sini nga mga district engineer may inspeksyon, no. Kung lang tawon tani sila nati ang mga district engineer na kung tani ang malabot diri sa Bombo Radio nga mapatag sa pumuloyo kung anong natabo sa mga amo nga proyekto ho nga na damage. Anyway,
balik-balikan ta kay based to sa statement ni Engineer Edward Oren kay ning proyekto 2021 no, kung di masala. Tapos construct siya siguro lapit-lapit sa tuig. No, ti sana tigayon nga matapos kag na turnover kay blamo after na sang pag-construct contractor, gina-turnover ini sa DPWH. Ti sunod sa natungdan kay Engineer Oren nga why man kuno sa nakita nga depekto abi, no? Kay ti kalabanan sila sa mga proyekto kung may mga damage da ginapatapos na, ginapabalik sa kontraktor antes nga turnover. Ti na turnover siya nga nangin matalonsay ang assessment sang DPWH. O galing pag 2022 siguro lapit-lapit mo sa tuig after nga na kumpleto siya ang nasabit siya ni karon nga flood control nagbaha no tugaman sang sang ulan-ulan nga sige-sige bla no ti pagbaha didto nga nag-angkon sang dako sa nga damage ining flood control dira sa may bantod pabrika. No, sa aton sa mga kabombo. Ti kinusisa tang DPWH kung anong rason. No, sunod kay Engineer Oren ang isa sa ginalantaw nila amo ang mga arurok, no, kun rorok, no, kung sa iban pa sila nga term. Ining mga kahoy blang nga nag-upod sa mga baha, no, ti kita mo na sa iban lagko isak puno gid. No, ti isa kuno na sige dalantaw nga rason kun nga ang na-damage ang flood control. No, tinatingala ta kung paano nga na-damage. Gin-explicar sa natungdan, katidlag ko na siya, pagbunggo, pag-impact ito sa semento, posible nga na-damage. No? Pag-damage siya, kati baskog ang current sa tubig, no? Nagpenetrate ang tubig kag amotong nga nagresulta. No, sa pagka-damage karon sang sining flood control. Ti damo sa nagapalbangkutanon kun nga ang na-damage mapag-on pa yang kahoy sa semento. No? Based man sa assessment sa DPWH ang ining project nasunod ang design kag makabig sining standard. No? Standard ang pag-implement sini tanan sini nga mga equipment o kanining mga materyales nga gingamit sang kontraktor, no, sa pag construct sini. Sa aton sini nga mga kabombo ti isala na galing sa question karon sa kadamaan kay ti kon maghimo sang flood control simpre ang imo sini nga concern sina dang bahagid mo, no, kung paano mo nga mapapag-on ina kabato sa baha kay ang meaning sang flood control agod nga kadepensa, no, sa dlagko sini nga mga baha, no, sa aton sini nga mga kabombo kag maka kung ang purpose ini, no, thank you gid Bobo Chris, nga makadepensa karos pumuloyo, no, hindi ya maglapaw ang tubig sa aton sini nga mga kabombo. Ti sa subong suno kay Engineer Oren way panigili sa budget to kung paano nga ma-repair, no, ang nasabit sa nga proyekto kag babalik sa normal ang sitwasyon sang flood control. Sa aton sa nga tagpalamati kag tumulanaw. Tingaton malang sini, no, nga mapasiguro bla. Kay ti ngaton sini ginobra ni para nga kaprotektar sa pumuloyo ti ano la ni karon kaprotektar ayan inis pumuloyo kay ti na damage na siya, no? Sang nag-igo ya ang baha, no, kag may dala nga arurok amo nang isa sa ginalantaw nga do na damage kay ang design sang flood control abido W-han gid sang tubig bla, no, dra gid siya diretso, no, kun halin sa may babaw ang volume sa tion nga magbo ang ulan kag magbaha. Sa aton sini nga mga kabombo. So, sa bahin sang 2nd District Engineering Office, may mga proyekto man kuno sila nga ti iban way man na damage. No, do mo ni ang sa may area sa may Banwa sa Dumangas kun naton sini nga pag-istoryahan sa may bantod pabrika kay iban sini gin-check naton ongoing pa ni may mga gina-construct sini nga flood control. So kabay pa ay nga ma-anticipate na ini kay sunok Engineer Oren way gid nila ma-anticipate nga may mga rurok ko.
no nga migo to sa flood control ti sa sunod galaom kita nga ma-anticipate na ni kag mapapag-on kay ti amo man ang purpose karon sa flood control mo, no? Ang istruktura agod nga makadepensa karon sa pumuluyo sa aton sini nga mga kabombo. 26 minutos makaligad sa takna nga 5 saga i-check tanay report ni Bombolayca San Diego ang ining suspekto nga nadakpan to sa pagpanghold up sa may distrito sa Mandurriao. Sa report Bombolayca, please come in. Nadakpan na ang suspect sa pagpang-hold up sa isa ka mall distrito at sang Iloilo nga kung sa diin ang biktima ang asawa ni retired Police Colonel Cornelio Salinas ang retired Iloilo Police Provincial Director. Sa matandaan no sang Setyembre 3 alas 8 sang gabi ginhold up ang biktima nga doktora sa parking area sa isa ka mall distrito syudad sa Iloilo kag sang makagwa na ini sa mall sa parking area ini ang gulpi nga gintayaan sang armas lutang kag ginhambalan nga ang kwarta lang akon kag ginampusan pang doktora sang ginuuyatan sini no nga armas kag nakaangkon ini sa nga bukol sa ulo kag ginkuha ang kayita sini nga may unod na ginabanta 30,000 ano kag gilayon nga nalagyo kag ginaligar nga nag-ilis sa suspect sa may vicinity pa sang mall kag nag-ilis ini sang bayo kag amo nagpalagyo sa tub 15 o na 20 metros ang antad sa motorsiklo kung sa di natabo ang pagpang-hold up Bomboyomar kag makaligad ang pila ka minutos no nakitaan ini sa nga tricycle driver nga nagapulot sang wallet sang doktora sa may area sang Solis Street sa city proper sa may atubangan ini sa sang Bangko Sentral sa Pilipinas Baranaton kun sa diin may information ang doktora sa may wallet sini nga nabilin nga apang wala nang unod sini nga kwarta kag pasado sa 8 sang gabi kahapon nga adlaw Setyembre 4 natultulan na sang kapulisan sa Zone 3, Barrio Obrero, Lapos ang suspetsado. Sa interview sa Bombo Radio kay Iloilo City Police Director Police Colonel Kim Ligada, ginsundan nila ang kuha sang CCTV footage halin sa mall tubtob sa kundi nakitaan ang wallet sa biktima kag sang na-identify ang iya identity tubtob na trace kung sa diin nagpadulong pagkatapos ginhaboy ang wallet sa sining biktima naton Bombo Jomar kag ginmonitor nila ini o kung gin-monitor sa aton mga kapulisan tubtob nga nadakpan sa pagiman sa hot pursuit operation suno pa kay Colonel Ligada kung sa diin ginkumpirmar sang biktima mismo man nga doktora ang identity sang suspect nga amo ang nag-hold up sa iya apang sa pagpang-usisa sa mga kapulisan ining suspect ang wala man kuno sa nga crime record sa ila nga barangay no subong no ang aton nga suspect ayara na sa kustudiya sang Iloilo City Police Office kag magapangatubang sang kaso nga igapasaka sa iya. Yari pamatian nato ng pahayag ni ICPO Police Colonel Kim Ligada. Pag-review naman sa mga CCTV footages no, from SM going to ang area nga na rekubiran sang wallet ni Ma'am Salinas, ni Dr. Salinas. So dito nakita natin establisan natin ang identity sining suspetsado and we were able to trace kung sa diin siya nagkadto after that. So anong background sa suspect sila? So para waitan siya sa ibang record kag sa barangay wala man siyang record. So person suspect sir nag-ako siya nga siya giman ang may kahimtang. That is not how we investigate. Mungkin may akuon siya, it should be in the presence of his counsel. Or kung hindi siya, wala sa ang counsel ng iya choice, we can provide sang abogado kung may confession siya. Bombolayca. Nabatian na ito na pahayag ni ICPO Director at Police Colonel Ligada, Bombo Jomar. Why naman sa may ginmention ng ibang kopdana, no? Wala man Bombo Jomar so far no ang ginmention ining suspect sa pang-hold up sa may sambit na mall apang no sa may area sang Solis kung sa diin napulot ining wallet no may nakitaan man sa CCTV footage nga may ginangkas nga babayi ining suspect Bombo Jomar. Sige, thank you again Bombolayca. Ini si Bombolayca San Diego and this is Bombo Radio Philippines, the number 1 and the most trusted source of news and information. Basta Radio. Bombo! Madamo salamat kay Bombolayca San Diego. 31 minutos makaligad sa taknang alas 5 saga. I-check taman dugay-dugay linya sa aton siling sister station ang Bombo Radio Bacolod, Rojas, kag Kalibo.
Dili sa aton sa nga regional tie-up no sa aton sa nga pagpangalaga. Naka-standby sa piyaka linya ang Bombo Radio Bacolod. Welcome and good morning Bacolod. Radio Western Visayas diri sa syudad sa Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental sa mga nagapanguna namon diring mga balita yara sa top 22 ang syudad sa Bacolod sa 149 ka syudad kag banwa sa bug-os nga Pilipinas nga may pinakamadamo nga kaso sa human immunodeficiency virus o kon HIV. Sa kay Bacolod City Mayor Greg Gasataya makaalarma ang kaso sa HIV sa syudad nga yara na sa 1,312 ang reported nga kaso sang nasambit nga balatian samtang 116 ang bag-o nga kaso malin Enero tubtob Agosto subong nga tuig. Sa syudad ang may pinakamataas nga kaso sang HIV amo ang Barangay Handumanana. Suno kay Mayor Greg, mas pasanyugon pang information education campaign halin sa grade 9 na tubtob sa senior high school students. Samtang may HIV awareness campaign naman para sa kolehiyo kag universidad dire sa syudad. Kritikal din ang kondisyon sa 14 anyos nga babayi matapos maaksidente sa pagmaneho sa motorsiklo. Samtang pilaso naman ang 14 anyos man nga backrider sila. Ang aksidente nagluntad sa Charito High Subdivision na Barangay Granada, Bacolod City alas 2:30 kahapon sang hapon. Ang biktima sa mga junior high school students kag residente sang Barangay Granada. So, kay Police Major Elmer Brunilla, ang head sang Traffic Enforcement Unit sang Bacolod City Police Office, papauli na ang duha abang paglabos sa kurbada sa Charito Heights Subdivision na dulaan sang kontrola ang motorsiklo or sang motorsiklo ining driver kung sa diin nag-overshoot sila sa kilid sang dalan kag nabunggo sa electrical pole. Kung sa wala sang suksok nga helmet ining duha ka mga menor de edad. Samtang wala man diri sang helmet kag wala man matabangan ining isa ka motorcycle rider matapos nga aksidente man nga nagbunggo sa isa ka poste sang street light sa gihapon dira sa may Barangay Granada no dito sa may Burgos Extension kaina naman ini siya alauna sang kaagahon. Ang biktima amo si Felix Bautista Jr., residente sang Purok Progreso Village, Barangay Vista Alegre. Sunod rin kay Police Major Bonilla, posible nga madasig ining pagpadalaga ni Bautista sa motorsiklo kay tuman kakusog ang impaka sa pagkabunggo sini sa poste sang street light. Rason kun nga pasensya lang gidra sa mga nagapamahaw no nagalapta sa dalan ining iyaman nga utok kag gilayon ina siya nga dulaan sang kabuhan. So dari kay Bonilla wala sang suksok nga helmet ang biktima kag ginahibalo pa sa karon sang kapulisana kuyara ini sa impluwensya sang makahulubog nga ilimno. Samtang ginako diri sa New People's Army ang pagpatay sa 35 anyos nga mangunguma sa sitio Vergara, Barangay Bugang, Banwa, sang Tuboso alas 6:45 kahapon sang aga. Ang biktima mo si alias Bemboy, 35 anyos, kasado residente sang lugar. Papahuli na kung tani ining biktima matapos magdulong siya bata sa elementary school sa sitio Magtuod. Sang siya ang ginabanggaan sang ginamanta duha ka mga persona kag ginluthang sa nagkalilain nga bahin sang iyang alawa. Kay Police Captain Rene Boy Eduardo ang OIC sang Tuboso Municipal Station ginako sang NPA nga sila ang nagpatay kay alias Bemboy. Sunod rin wala sang anuman nga record sa barangay o sa police station ining biktima kag wala man ini makaagi press. Payagan ni Eduardo, kumbensyon silang pamilya nga magpasaka sang kaso samtang sa karona wala pa sila sa makabig nga persons of interest. So far, Bombo Jomar, Bombo Radio Western Visayas ang mga reporta nga natipo namon diri sa syudad sa Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental. Balik sa imo, Bombo Jomar. Madamo nga salamat Bombo Jairi sa Bombo Radio Bacolod. This time i-check tang linya sang Bombo Radio Rojas. Welcome and good morning Rojas. Welcome ang kagdamay mga aga, Bombo Jomar, Bombo Radio Western Visayas sa mga dalagkuan na namon diri nga mga balita sa palibot sa ngamon sining probinsya hugot niyo nga ginapanginwala ni Barangay Kagawad Silas Sofalia sang Barangay Lunoy, Banwa sang Sapian ang mga ginapamabuhay nga ligasyon na batok sa iya ni Cristoto Lacson nga residente man sang ila siniya nga barangay. Sa amon sini nga pagpakigangot no kay Kagawad Ofalia nga kung sa diin ginpayag sini nga ang tanan nga ginpangaboy sa iya nga aligasyon ni Cristoto ang wala sang kamaturan nga ginhanaan to balang sang kutsilyo kag ginasinghanan sang iya sini nga ka live-in partner nga maghalina sa ila sini nga ginaistaran
Nasuno pa kay Kagawad Ofalia nga ang rason sa sining pagpamatok siniya sa pagkura didto ni Kristoto amo ang bangod sa ginasakop siniya ang alagyan sang mga tawo sa ila sining patio nga kung saan madamo gani isang pila ka mga nagareklamo sa ila siniya nga talatapan. Tagsuno pa kay Ofalia nga posible nga naakig sa iya si Kristoto kabangdanan gani nga ti personal gidiryo nga nagpadulong sa amon siniya nga istasyon diri sa Bombo Radio Rojas bangod nga wala inigin pasugtan nga sa kupon sa sining pagkudal ang bahin sang patio nga iya siniya ang barangay. Kag naibaluan man nga si Kristoto Lacson kag Kagawad Saylas ang magabayaw lang gid man gani pero natalan na subong tungadlaw sang Biyernes Bombo Radio Western Visayas ang ila siniya nga paghinunanon sa ila sini nga barangay hall agon nga matagan man sa nagakaigo nga igtulupangod ang ila sini indi intindihan na yan. Sa dugang panamon diri nga mga balita Bombo Radio Western Visayas nagapabutyag riyo sang sentimiento si City Councilor Midilo Ocampo sa iya sini na obserbahan sa sining pila ka mga proyekto nga man diri sa siniyang pungsod nga kung sa diin sunod diri na monitor man ang pila ka mga nagakatabo no sa tungod siniyang national government kag nakitaan ang ining issue angot sa flood control projects kag sunod diri kay Ocampo nga gakatabo ini sa lokal man nga gobyerno ilabi na gani sa Department of Public Works and Highways kag ginpayag man nga wala diri naga-coordinate ang Department of Public Works and Highways sa amon siniya nga local government unit wala sila naga-coordinate. That's why nga hindi maayo ang ining pag-implementara sang pila ka mga proyekto. Kag kung kaisa naga-implementar sang hindi pa man kinahanglan nga mga proyekto diri man sa amon siniya nga probinsya. Kag isa sa mga ginatumod sini amo ang barangay Tiza nga man sami man gani nga ginabaha kag madugay naman nga ginareklamo sa ngamon siniya nga mga pumuluyo. Gani isa lang sini sa mga pangabay ni Ocampo no nga maghimo kung taning yes ang resolusyon ang konseho padulong sa Department of Public Works and Highways nga tagan man kung tani hosang aksyon ang among nga lugar nga padayon nga ginabaha. Sa katapusan namon diri nga mga balita madugay naman no nga ginaantos nga pila ka mga pumuluyo sa barangay Kabog-Kabog, Banwa San Presidente Rojas ang ining pagbinaha nga nagaluntad sa riyon nga mag-inulan sa ila siniya nga lugar na kung sa riin natabo inyo kahapon ining na-experiensyahan man nga problema sa pila ka mga pumuluyo kay napakigamutan namon drio si Bombo Nathaniel Dolor Digala ang amon sini nga Bombo correspondent direkta man sa Banwa San Presidente Rojas nga madamo naman sa mga motorista ang naapektuhan sa nga amuya nga pagbinaha hindi lang ang mga pumuluyo kag ang mga bahin sang Banwa isa iniya Kakatsa Basin nga rason no nga maskin gamay lang niya ang ulan nagabinaha dason sila sining nga lugar mayara man sunod diri sa iya nga ginpatigayon nga titikang ang local government unit sang President Rojas Capiz agud nga mahatagan ini sang nagakaigo nga igatulupangod ang ila siniya nga problema. Ang so far ang mga balita namon diri sa amon sini nga palibot sa amon sini nga probinsya balik simo Bombo Jomar. Madamong salamat Bombo sa Nimay sa Bombo Radio Rojas. Idla matastik ng Bombo sa Nimay. This time i-check tang linya sang Bombo Radio Kalibo. Welcome and good morning Kalibo. Welcome and good morning Bombo Radio Western Visayas Bombo Jomar. Sa mga balita man namon diri sa may Banwa sang Kalibo kag Bilog nga probinsya sang Aklan. Patay direho ang driver sang isa ka SUV matapos nga mahulog sa under construction nga tulay dito sa may sitio Agakak Barangay Baybay sa Banwa sang Makato alas 12:55 sang aga sang adlaw or kapon diri nga adlaw. Insigida man nga nag-abot ang mga pulis kag rescuers sang MDRMO Makato, PDRMO Aklan sa lugar apang bandang alas 3 na sang aga kat mahawas ang biktima kag gindaga sa Aklan Provincial Hospital. Pero gindeklara man ini nga dead on arrival sang attending physician nga nagatatap patuga sa pagkalumos diri. Sunod diri kay Police Captain Vincent Kenneth Mercader, hipi sang Makato Municipal Police Station naging mabudlay sa ila ang pagkuha sa lawas sang driver sa sulod sang salakyan bangod sa medyo may kadalumon ang tubi
sa suba kag may katason ang tulay nga halos katumba sa duha ka panalgan nga edipisyo. Base sa report, bandang alas 12:55 sang aga, kata makabate ang mga residente malapit sa lugar sa mabaskog nga lupok kag sa ila diri nga pag-usisa nakit-an ang isa ka Toyota Fortuner nga nahulog kag nagakaya na sa nasambit nga suba. Temporaryong waay anay ginbulgar or gin sa publiko ang ang identity sa nasambitan diri nga driver. Ginatumod pa sa subong kon diin naghalin ang driver kag kun nga nagsulod ini sa ginaobra nga tulay nga sa pihak nga may ara nga nakaharang nga mga early warning devices nga ginaarado gid sa sini nga salakyan. Ginpayagdugang co-owner sang kontraktor ang proyekto kontraktor sang proyekto ang construction company sang pamilya Diskaya. Padayon pa diri nga ginimbestigaran ang nasambitan diri nga insidente or ini nga aksidente. Sa dugang panamon diri nga balita, Bombo Radio Western Visayas, dead on the spot man diriho ang duha ka mag-ulutod nga lalaki matapos nga mahulugan or madag-anan sang bakit balasang bako samtang nagakayo ini sang salakyan sa stock file nga ginapanagiyahan diri sang Rodriguez Construction Firm sa may sitio Lipag, barangay Pagsanghan sa Banwaman sang Banga. Kinkilala diri ni Police Captain Dandy Gonsaludo, hipi sang Banga Municipal Police Station nga mga biktima nga sanday Jomer kag Jonel Tamayo, parihas nga ara sa legal nga pangidaron kag residente sa Barangay Cortez sa Banwaman sang Balete. Sa inisyal nga investigasyon sang pulisya, naglupok sigon ang hydraulic hose sang backhoe rason nga asang pagkadula diri sang pwersa sang bakit kag nahulog gid isa bumagsak gid ini sa duha nga samtang nagadungok sila kag nagakayo sa sining salakyan. Bangod sa impact naigpit ang duha kag ginkabuliganan sang emergency personnel sang Banga Municipal Disaster Risk Reduction Management Office nga hawason ang lawas ang duha kag nakit-an or nakita gid ang mga patal diri nga lastro sa nagkalain-lain diri nga parte sang ila diri kalawasan nga naging rason sang ila diri hinali nga kamatayon samtang nagapabilin nga ara sa shock nga kondisyon ang driver sang bako bangod sa hinali kagulpihan ang mga nagkalatabo. Tiyang insidente subong padayon pa nga ginaimbestigaran sang amon diri nga may Banga Municipal Police Station. Sa katapusan nga balita, kapin sa 4% ang gintaas sang tourist arrival sa may isa sang Boracay sang bulan sang Agosto subong nga tuig kon ikumpara ini sa kapareho nga period sang nagtaliwan diri nga tuig. Sunod diri kay Catherine Liserio, tagapagbaba sang Boracay Malay Tourism Office. Nakalista ang ila diri talatapan sang kabilugan nga 166,816 nga mga tourist arrival sang nagligad nga bulan. Ang nasabitan nga numero nagalabot sa 140,679 diri. Ang mga domestic tourist 1,885 o 1,875 diri. Ang mga overseas Filipinos kag 24,262 diri ang mga foreign tourist. Sunod pa diri kay Liserio ang datos ay sa pihak nga naka-eksperyensya sang malain nga panyempo ilabi na kat nagsulod ang sunod-sunod diri nga bagyo kag pagpalanas sang habagat. Tinagasalig sila nga maabot o sa mga maabot nga binulan ay kapin pa diri nga magataas ang tourist arrival. Bombo Radio Western Visayas ilabi na nagapasulod diri ang tiyempo sang Kapaskuhan. Nagapadayon suno kay Liserio ang mga water sports activity sa baybayon. Apang ginapadumdum diri ang tanan nga magdoble halong kapina sa ila diri mga kagamitan nga ginabayaan sa binit sang baybayon samtang nagapaligo ang mga ini. Amo na so far ang mabalita namon diri sa Kalibo. Balik sa imo, Bombo Jomar. Madamong salamat Bombo Welp sa Bombo Radio Kalibo. Mga dalagkuan sa nga balita diri sa syudad kag probinsya Bombo Radio Western Visayas pauntatod ni Mayor Raisa Treñas ang tanan nga mga proyekto kag ongoing operation sa mga Diskaya-owned construction firm diri sa bahin sa syudad.
Sa interview sa Bombo Radio kay Mayor Raisa Treñas, siya gipahayag nga kasunod ini sang pag-revoke man sang Philippine Construction Association Board o kung PICAB sa lisensya sa siyam ka mga construction companies sa mga diskaya. Suno pa sa alkalde nga mayara sang proyekto ang kompanya sa diskaya kaangay sang construction sa dalanon nga duha na katuig nga tinagligad apang wala pa sa gihapon matapos. Dugang pa sang alkalde ang kaangay sini nga proyekto ang nagresulta sang huol o kon perwisyo sa amon sini nga dalanon. Sa dugang sini nga balita, nagpanawagan man diriho si Mayor Raisa Treñas kay Representative Jolene Jamjam Barunda kag sa DPWH Region Office 6 nga i-release ang kompleto sining listahan sa tanan sining nga proyekto nga ginpatuman sa Iloilo City halin sang 2019 tubtob subong suno sa alkalde. Ang congressional representative amo ang naga-request, naga-identify kag naga-sponsor sa mga proyekto para sa syudad. Ti pahayag niya mangin ang presidente ang nagsiling no nga ang mga proyekto sa Iloilo City ang tuman ka delay o kon palpak kag suno gani sa alkalde responsibilidad sang kongresista nga i-account kag tumuron ang tanan sa nga proyekto bangod di kada isa ka proyekto nga ginapatuman sa Iloilo City District Engineering Office o kon ICDO ang nagahalin sa request kag sponsorship no sang representative diri sang syudad. Di nagsabat man no, madasig man nga nagsabat diri si Congresswoman Barunda kag gidsiling nga kunluyag no ni Mayor Raisa Treñas sang transparency kag accountability ipagwa man sini no sang alkalde ang tanan sini nga record sa mga proyekto sang iya sini nga amay nga si anay Congressman Jerry Treñas sumalin sang 1992 suno kay Barunda nagtiner ang amay no nga Treñas sa poder sa sulod sang masobra duha ka dekada apan napaslawan ini nga sulbaron ang problema sa baha sa syudad. Dugang ni Barunda luyag man sang Ilonggo nga mahibaluan ini tanan o kon ginatawag sini nga transparency. Sa dugang sini nga balita, Bombo Radio Western Visayas nadakpan na drio sang kapulisan kon Iloilo City Police Office kagabi lamang ang ining ginapayag suspect no sa pagpang-hold up sa asawa ni retired Police Colonel Cornelio Salinas. At the same time nagapungko ni siya no bilang head karon sang Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office sa Capitol. Sa inisyang impormasyon na aristo ini sa may barangay Barrio Obrero Lapos, Iloilo City. Gindala ini gilayon sa may Iloilo City Police Office no kung sa dinti ginahulatpan no diri dugang ang statement man sang suspitsado kag iban pagit sini nga detalye kung paano sini nga nahimo ang ining nasambit sini nga insidente. Pero antes pa man natabo ini naghatag nga daan si Mayor Raisa Treñas sang 48 oras na nga deadline sa ICPO agud masolbar ang hold up incident nga natabo sa parking area diri sa may SM City Mandurriao. Nauna naman nga tinakapahayag si Salinas nga head man sang PDRMO nga masami nga isahanon nga nagapadulong yung sining asawa sa may nasambit sining lugar agod nga mag pang grocery. Sa subong ang ining arestado ang ara sa paginakop sa amon sini karon nga kapulisan kag ginatumod man nga magpatigayon no sa paghinunanon sa mga security head no diri sa syudad ang Iloilo City Police Office. Amoy adto mga dalagkuan sini nga balita diri sa syudad kag probinsya. Bombo Radio Western Visayas gin-kumpirmar ni Palace Press Officer Jose Claire Castro nga hindi lamang gali nga involved no sa anomalya sa flood control projects ang mga diskaya kundi pati kuno sa mga building project man. Mayara sang anomalya Bombo Sanime, Bombo Radio Rojas ti masubo na kay timbes nga benepisyo do perwisyo ang ginatubang sa pumuluyo sini Bombo Sanime. Amo na gani Bombo Jomar kay kadamo sa pila ka mga nakita nga ti substandard kaga sa na-mentionar mo bala nga ti hindi lang gali flood control projects ang ila siniya nga nangin proyekto may mga buildings man nga ti nakita kaga na usisa diya nga mayara sa pila ka mga depekto kung tani nga daan Bombo Jomar una pa lang nga mayara na sanggin patigayon nga inspeksyon monitoring kung tani hindi na maglabuot sa punto nga kasubong sini magdako pa bala ang problema kag kinanglan nga ti mapasabat ini sila Bombo Jomar. Amo gani ti isa ni karon sa dako sining ginapangtubang man nga problema karon sa pumuloyo no kay ti imbes magsabat sining iban nagalikaw-likaw ti balano man gani kun ang tawo yang may araya sang ginatubang sining problema
Ti may kantanan magani sinao Bombo Jairi, Bombo Radio Bacolod. Ti kahapon may mga information to nga gin pagwa si gin pagwa si Senador Marcoleta ng iban sini didto na sa luwas sa pungsod. Nga mga involved karon sa anomalya sini nga flood control. May information man kita gani nga nabaton nga ang ining individual nga involved sa flood control project sa anomalya. Nagpa-check up lang kuno dito sa luwas sa pungsod asa nga sini nga ginabatsyag. Bombo Jairi, Bombo Radio Bacolod. Na timingan gino ining iyaman nga pa-check up Bombo Jomar sa tunga man sining mga anomalies lang taon tabi kung mabalik man di sa dayon ako mabalik di sa dayon ti nagpa-check up lang sa pero kung mera pag ito abis ang posible ipagwa ang kinahanglan niya to i-confine o kung kinahanglan niya to mapabilin ti alams na ang lakat sang script no Bombo Jomar mo ning masubo kay ti kadasig lang bala magtakas o kung magpalagyo no ining mga maikasarang man para hindi matubang ining ilaman nga dapat atubangon sa aton dering pungsod dati diri sa karon Bombo Jomar ang sa nasiling mo hindi lang ni sa flood control projects ining mga anomalies nga ginaimbestigahan pati man gani sa mga infrastructure projects man kay subong sa flood control lang yan nakafocus pero for sure may ara pagid ni mga anomalies man sa pila man diri ka mga buildings like to sa sila mo kainang sa mga diskaya bala no ti gina-imbestigahan pagid ni ho kay ting ilang firm ubraman sang allegedly substandard katubtob sa kuno wala pa man matapos gani nga building didto sa may Intramuros nga mismo ang Malacañang man ini ang mag-imbestigar Bombo Jomar. Amo gani ti ginama't-amat na kag kabay pa no nga ang rason nila ni ti matuod gid man nga nagapa-check up no nga nagakadto sila sa lawas sa pungsod basi blakon mga rason na blakag madrayonan haw. Bombo Bombo Radio Kalibot mo na masubo-subo kay ang kun ikaw may kwarta no kag may kasarang no imbes nga tubangon sila ting iban sila nagakadto sa luwas sa pungsod para mapalagyuhan ang ila sini nga ginatubang sini nga nga reklamo Bombo Bombo Radio Kalibo. Kung ano mo na gid man ang ila dire nga rason Bombo Jomar kag kun ipatawag na sila sa aton dire nga senatering pag-iwawan sa hindi sila pakilala gid lamang nagalikaw sila sa pila ka mga investigation kag nagapakilala nga may ara gid nga mga korupsyon, mga manomalya sila nga ginhimo tilantawon na lang nato sa mga madason dire nga investigation hearing senatering naton kon ini nga mga personalidad nga ginaangot sa guwa nila sa luwas sa pungsod naton maimbestigaran kag kung magapakita sila sa manik hearing na dire Bombo Jomar diri naton mabalaan kung sanday sino ini nga mga personalidad kag daw kahapon na puno sang lutay ang pila ka mga construction especially nga St. Gerard Construction kay daw hangit gid ang pila ka mga Filipino naton nga daw gusto gid nila nga ipakulong ini madiskaya Bombo Jomar. Ti hindi mo mamabasol ni mga pumuloyo kay ti sila ni nagakontribute man sa pag-umwad sa aton sining ekonomiya pero ang katabo galiya sa iban nga bulsa nagakadto ti amo man na siguro nga do dako gid ang ila sining agin kadismayaho Bombo Bombo Radio Kalibo. Hindi ko na siguro pagbalik sa inyo madamo gid nga salamat Bombo Radio Bacolod Rojas kag Kalibo. Kulabos na gid akon sining nga tempo standby na sa next program sa Bombo News and Views Morning Edition kag pagasundan sa Bombo Report sa second edition. Kag by the way sa aton sining mga kabombo sa Christmas countdown. Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. What matters now is this Christmas we share the love. Sa aton sining mga kabombo 111 días na ginanabilin antes ang Pasko. Inis si Bombo Jomar Consumo Villa, and this is Bombo Radio Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Congratulations sa isa sa mga studio winners ng Swerte sa Palengke ng Bombo Radio at Star FM. Cheryl Suryaga Bico, sir. Taga Sondri, Barrio Obrero, Lapos, Iloilo City. Ma'am, anong imo sining gamit yang proof of purchase? Our Florete, sir. Ma'am, arang imo sining 5,000 pesos nga cash prize isi paabi kon kompleto ina? 1,000 pesos, 2,000 pesos, 3,000 pesos, 4,000 pesos, 5,000 pesos. Ibakal ko ni sir sang proof of purchase kag ibakal ko sang diaper kag gatas ka bata ko. Ginaagda ko da ang tanan nga gapalamati dira sa Barrio Obrero
Pero nga mag-intra man kamo kay basi kamo man ang magabutan kang magdaog kamo sa papromo sang Bombo Radio. Basta Radio, Bombo, Star FM. It's all for you. Nga, ginadubilian ang illegal nga droga. Makamamatay. Ang nagagamit sang shabu posible mapatay tungod sa cardiac arrest o kung hindi gani tungod sa drug overdose. Makaguba sang lawas. Makadulot ini sang pagkaguba sang kidney o kung pag-angkon sang hepatitis, posible man nga malatnan sang acquired immune deficiency syndrome o kung AIDS. Maglikaw sa illegal nga droga para sa matawhay kag malinong nga komunidad kag pamilya. Yari ang mga simple nga paagi agon makakinot sang tubig. Kaayuha ang mga taga sa tubo o kon hose. Hindi tanan nga taga sa mahapos kagilayon nga makita tungod ang mga tubo o kon hose ang nakalubong sa duta o kon semento nga bahin sang balay. Kung magsigi ang mga tagas nga ini, mahimo nga magalabot sa 10,000 ka litro sang tubig ang mausik sa isa ka tuig. Maggamit sang leak detection tool o kon magkonsulta sa mga eksperto kung may pagpangduwa-duwa nga may tagas sa mga tubo sang tubig agod ini gilayon nga makaayo. Wala sang adlaw nga ginapili ang mga aksidente. Gani ari ang mga tips nga dapat tandaan sa tion nga nagamaneho. Una, regular nga i-check ang kondisyon sa salakyan, lakip diri ang tire pressure, bastante nga oil kag brake fluid, kag ang side mirror ang dapat nga yara sa insakto nga anggulo. Siguraduhon nga hugot pa ang mga breakers kag matinlo ang air filter. Ikaduha, mag-seatbelt apisar malapit lang ang kaduan. Ikatatlo, mag-signal sa tion nga nagaliko. I-on ang signal light kung ikaw ang yara sa ginabanta 300 katapaka halin sa imo likuan. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Yari ang mga simple nga paagi agon makakinot sang tubig. Hindi mag-shower o kon maligo sang malawig. Sa sulod sang panimalay, kalabanan sang tubig ang ginausar sa pagpaligo. Nagalabot sa 24% sang tubig sa panimalay ang natigana sa pagpaligo sa mga miyembro sini. Ang pagpanubo sang tiyempo sa pagpaligo sang 2 ka minutos ang makabuhin sang 30% sang ginakonsumo nga tubig. Maggamit sang shower timer o kon mag-set sang alarm sa imo cellphone kag i-limit lamang sa 4 ka minuto ang pagpaligo. Kung nagagamit sang shower kag nagahulat pa sa pag-init sang tubig, saluda sang balde ang nagailig nga mabugnaw nga tubig kay sarang paining nga magamit. Paano ipabilin nga matinlo ang ginakaon nga mga prutas kag utan? Dapat nga regular ang paghugas sang kamot nga may habon sa sulod sang 20 segundos bag-o kag pagkatapos mag-uyat sang anuman nga butang. Hugasan sa maayo mga prutas kag utan gamit ang tubig bago ini kaunon o kun isimpon sa ginaluto nga pagkaon. Likawan nga maggamit sang habon o kun bleach o kun anuman nga kemikal sa paghugas sa mga ini. Lutuon sa maayo ang mga utan agod mapatay ang mga mikrobyo nga nagatapik diri. Kung ikaw may ubo o kun sipon, mas maayo nga itugyan na lang sa iban nga miyembro sang pamilya ang paghanda sang pagkaon agod malikawan ang cross-contamination. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Kadungan sang pagtigulang, nagataas man ang risgo sang vitamin deficiencies nga nagatugas sang physical kag emotional changes. Santo sa isa ka scientific study, ang B vitamins ang importante agod nga mag-function ang body cells nga nagabulig sa metabolism, paghimo sang bago nga blood cells, kag nagabulig sa pag-maintain sang healthy skin cells, brain cells, kag body tissues. Magluwas sa supplements, lakip sa mga pagkaon nga bastante sa vitamins sa moang karne, whole grains, prutas, gatas, cheese kag mga ulutanon. Nagabulig sa paglikaw sa nanuhay tuay nga balatian. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Unmatched. #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! And the Golden Glove for Best Newscast Provincial Program goes to Bombo News and Views Morning Edition. DYFM 837. News FM Manila, TBS Incorporated, Bombo Radio Philippines.
Kabombo, welcome sa Bombo News and Views Morning Edition. Adlaw kita sa buong Biyernes, Setyembre 5, 2025. Sa aton nga Christmas Countdown. Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. What matters now is this Christmas we share the love. This Christmas we share the love. Kabombo 111, 111 days na lang ang nabilin, Pasko na. Sa aton sa mga headlines sa top story of the day, Representative Julian Jamjam Baron dagin kabo si Mayor sa Trenya sa mga pahayag sini may kang tanan sa mga ginaaligar nga delayed kag palpak nga proyekto sa flood control sa syudad. Sa balita lokal, ginaalagar nga suspect sa pag-hold up sa asawa ni retired Police Colonel Cornelio Salinas nadakpa na kagabi. Sa balita national, ako Bicol Party List Representative Zaldi ko nga ginapangita sa pila ka kongresista bangod sa ginaaligar nga budget insertions didto subong sa United States of America agud magpabulong. Sa balita international, masobra 20 ka mga tawo nagapabilin nga missing sa nagapadayon nga hublag protesta sa Indonesia. Sa balita espesyal, wallet nga ginkawat, ginbalik, wala na ang cash, apang may nakabutang nga apology letter. Sa negosyo naman, pagbuhin sang value-added tax sa VAT halin sa 12% panubo sa 10%, ginaduso sa Kamara. Sa balita naman, sa hinampang Alexei Yala abante na sa quarterfinals ang Guadalajara 1-2-5 Open sa Mexico. Matapos ang round of 16 match nga halos, isa ka adlaw nga na-suspend bangod sa ulan. Kag sa entertainment naman, veteranang aktres nga si Angel Aquino na biktima sang deepfake porn. Kinaduso subong nga masilutan sang lai, pati ang nag-share sang sininga bastos nga mga video. 3 minutos makarigad sa alas 6 sa agad. Detalye sa mga balita, bandayan makarigad lang importante nga mga pahanumdom. Ang Rural Bank of Leganes ang una, subong Queen Bank na. Ininatigayon pagi sa Bangko Sentral ng Pilipinas. Monetary for Resolution Number 556 nga napetsahan Mayo 29, 2025. Ang Queen Bank Leganes Branch ang magadala sa inyo sang mas mabakod kag mas komprehensibo nga serbisyo kaangay sang mas malapad nga selection sang loan kag deposit products and services. Mas matawhay nga transactions, access sa nakalinlaing nga mga branches sini kag ATMs, enhanced mobile banking services, QRPH, nagabaton bills payment sang Ileco 1 kag 2, More Power, Metro Pacific Water, Bayad Center, Western Union kag nagabakal, subong man nagabaligya sang US dollar sa competitive rates sumugod Setyembre 1, 2025. Ini ang ika-21 nga branch sang Queen Bank sa Bugos nga Pilipinas kag may resources nga nagalabot sa 4.2 billion pesos. Sa dugang nga kasayuran, bisitaha ang Queen Bank Leganes Branch sa Hain Bustamante Poblasyon, Leganes, Iloilo. Ukon bagtawag sa landline 033-329-7900, 033-329-7900, kag sa mobile number 0920-987-1459, 0920-987-1459. Queen Bank Business Banking, member PDIC, BancNet, Bangko Sentral ng Pilipinas, kag Florete Group. Ginapahibalo sa mga depositors kag iban pa nga mga kliyente sang Rural Bank of Leganes nga magkadto sa Queen Bank Leganes Branch para ma-update ang inyo mga dokumento. Queen Bank Leganes Branch. No noon break and open on Saturdays. Yari ang mga importante kag praktikal nga mga pamaagi agud makakinot sang tubig. Sa kusina, magamit sang yahong ukon labador sa paghugas sang mga ulutanon ukon prutas. Magdesignar sang baso ukon water bottle agud gamiton sa bilog nga adlaw agud indi magsigi panghugas sini kada matapos ang pag-inom. Kung aksidente nga may nahulog nga ice o kunyelo, hindi ini pag-ihaboy. Sa baylo, ibutang ini sa mga masitera sang tanom. Kung may bilin man nga yelo o kung tubig sa baso nga ginimnan, tipunon ana ini sa balde, agud ibunyag sa mga tanom antes hugasan. Paano ba lamang kalikaw sa aksidente sa dalan?
Yari mga tips nga dapat tandaan sa tion nga nagamaneho. Una, likawan ang masaming nga pagsaylo sang linya. Ang swerving o kon pagsaylo sang lane sa isa ka delikado nga maneuver nga masami ginatunaan sang bunggo anay. Kung himuon ini, siguraduhon nga may bastante ang oras kag espasyo. Ikaduha, i-check ang blind spots. I-check ang mirrors kung clear ang alagyan. Magbalikid o kung maglantaw sa nagaagi sa ibang nga anggulo agud makasigurado nga maathag ang alagyan. Ang responsable nga driver ang masaming nga handa. Oras sa Bombo 6 minutos makinig sa alas 6 ang nagalantaw ka nagapamati ikaw sa Bombo News and Views Morning Edition. Sa detalye na sa mga balita, top story of the day, ginsabat ni Iloilo City Lone District Representative Julian Jamjam Baronda ang mga paramangkotano ni Mayor Raisa Tranyas may kangtanan sa mga delayed kag palpak nga flood control project sa syudad. Sa interview sa nga Bombo Radio kaya Baronda, iagin pahayag nga pila pa lang sa katuig nga nagapungko sa pwesto. Samtang ang amay ni Raisa nga si former Mayor Jerry Tranyas ang masobra duwa ka dekada na nga nagapungko sa syudad. Gintuad maniya nga hindi ini ang tion para magtinudluana ang mga opisyales nga ginasaligan sa mga tawo nga makasulbar sang problema sa syudad, kundi tion ini para tutukan ang nagataas kag nagadamo nga mga problema. Suno pa sa kongresista nga wala sa nagapangita sang excuse sa mga nagakatabo sa proyekto sang DPWH. Bilang kongresista sang 1st District bangod hindi man sa ang naga-implementar sang proyekto apang ang ahensya sang gobyerno. Antes ni may post si Mayor Raisa nga nagasiling nga gina-divert ni Baronda ang isu. Ang matuod nga concern sa mga Ilonggo subong sano sa alkalde amo ang status sang iya mga proyekto nga amo sano sa iya ang wala na kompleto, hindi magamit kagang iban ghost projects. Pahayag ni Mayor Raisa dapat nga sabto ni Baronda ang tadlo nga pamangkot kung sa diin ang matudod nga benepisyo nga gindala sa mga proyekto sini para sa Iloilo City. Yari ang sabat ni Baronda. Anong ginawakal nila nga excuses? Nga naga-excuse kita, doon magkitaga-excuse. Ang aton nga pamangkot, sa sabat sila pamangkot is kinahanglan naton magbinuligay sa panahon subong. Hindi kita magtudloanay. Ano nga excuse yung ginawakal nila? Kaya hindi man ako sekretarya sa DPWH. That is why I really support sa panawagan sa Presidente, transparency and accountability. Hindi man po tayong naga-implementar sa project. Ang ahensya sa gobyerno implementar ang DPWH. Ang importante dira subong nga kita nagasabat sa panawagan sang pumuluyo nga nagahibi na sang pila ka tuig nga sang pila na kadekada wala gyapon masulbar ang problema sang baha. Gintuad man niya nga hindi madali ang pagsulbar sa problema sa baha sa syudad. Kaga importante sa iya nga naumpisahan na ini kay kung hindi siya, sino pa ang magabulig sa pagsulbar sang problema. Dugang paniya nga dapat nga paimbestigaran ang kabugusan nga mga proyekto sang pungsod parte sa flood control kag hindi lamang diri sa syudad. May ara ni investigation, hulaton naton ang investigasyon. Kay nagapatigid kita, nga kinahanglan tanan yara sa gobyerno are answerable. Let us not point finger to anyone. Now is the time for us to unite. After all, this is not for us leaders. This is for our beloved people whom we promise to deliver sa ilang gusto. Sino nagatago? Do ang dokumento, ara man na sa DPWH nga magatago ako. Dito ka mo pangayo, kay open man ina. Di ba la? Dahil hindi ko kaya ka-intindi nga ako ila. Basi nalipat siya, basi abi niya siguro mayor ako. Hindi ako yung mayor. Nabalikan ang dugang pahayag sang kongresista. Sa statement naman ni Baronda nga nagasiling nga masobra duwa ka dekada sa posisyon ng anay alkalde nga si Attorney Jerry Tranyas apang napaslawan manining sulbaron ang problema sa baha. Ginpahayag ni Baronda nga sentimento ini sang pumuluyo kag palaagyan lamang sa agod nga mapautwas ini. Hindi na ako nagambal, pumuluyo niya nagambal kasi kung jam-jam nagapamati malangkag nagatingwa mandala pundo. Hindi man kita engineer pero at least gatingwa kita basi man sa database, basi man sa feasibility study sang DPWH nga kinahanglan gid nga punduhan. Let us not act tomorrow. Tandaan gid na ninyo, babalugid kamo pumuluyo sang inyo nga congresswoman.
Nga tingwa gid lang gid kita para nga madalang proyekto para sa bat. We want to be the solution, not your problem. Nabarian ang dugang pahayag ni Iloilo City Lone District Representative Julien Baronda. 11 minutos na nakaligad sa alas 6 aga sa iban pa nga mga balita subong aga. Nagpatag ang 2nd District Engineering Office na tuoy sa na-damage nga flood control project sa Barangay Bantud, Fabrica, Dumangas, Iloilo. Sa interview sang Bombo Radio kay Engineer Eduardo Oren, iyagin pahayag nga ang amo nga proyekto nagadangat sa 200 metros ang kalabaon kag may budget nga 19 million pesos ang tuig 2021. Ini nga proyekto sunod sa yanggin obra sang local contractors kung sa diin maayo man ini nga gin turnover sang Department of Public Works and Highways apang na damage ini sang may natabo nga bagyo. Sunod kay Engineer Oren nga dali na lang maglabot sa isa ka tuig antes natapos ang proyekto. Dugang paniya nga nag-collapse ini bangod sa dako nga volume sang tubig kag sa rurok ukon mga kahoy nga nagkalautod kag nagapugong sa flood control project rason sang pagkaguba. Sini dugang paniya nga sa kadamuon sang ila ginakaayo nga mga proyekto, amo pa lang ini ang isa nga naguba. Sa nagka-perform, kung lang taon mo, amo gina siya kinabuiluan ka tubig. So posible na igo ni siya ka debris kag tungod ka basko ka tubig nas karang area kag nag-collapse. Posible amo na nga rason. Kay kung lang taon naton sang wipa ni sang wipa nagyan ka bagyo. Why man check mga structural defect na nakita during inspection ka inspectorate team sa mga inspector team ka district. Why man check why man defect major defect na mga nakita. Si Engineer Eduardo Oren. 12 minutos makiligad sa lasay sa aga. Sa ibang pang balita sa police report, nadakpanas ang kapulisan ang ginalagang sospek sa pagpang-hold up sa asawa ni retired Police Colonel Cornelio Salinas. Henemo si Rodolfo Agregado Chiquito, residente sang Barrio Obrero, Lapos, Iloilo City, kag naaresto sa amuman nga barangay. Sa interview sang Bombo Radio, kaya Iloilo City Police Office Director Police Colonel Kim Ligada, iagin pahayag nga natultulan ng sospek sang ginsundan nila ang kuha sang CCTV camera halin sa SM City Iloilo City natabo ang krimen tubtub sa kundiin na pulutan ang wallet sang biktima. Base sa footage sa pulis sa Solis Street City proper, ginbukad kaginkuha ang kwarta sa wallet antes ginhaboy. Sa among nga lugar, may gin-pick up nga babayi ang sospek na establisar ang identity tubtob na tultulan kundi sa nagkanto marapos ginhaboy ang kahita. Sunog kay Ligada, napakita na nila ang pictures ng sospek sa asawa ni retired Colonel Salinas kag ginkumpirma sini nga may anggirang itsura sang gindakop nga lalaki sa nawong sang tawo nga among nag-hold up sa iya sa parking area sang mall sa Mandurriao. Pag-review naman sa mga CCTV footages from SM going to ang area nga nakop na rekubiran sang wallet ni Ma'am Salinas, Dr. Salinas. So dito nakita natin, establisher natin ang identity sining suspetsado and we were able to trace kung sa diin siya nagkadto. Why pa siya sa ibang record kag sa barangay wala man siyang record. Nabarian si Police Colonel Kim Ligada. Sa kaangot na nga balita, nagpanindugan naman si Iloilo City Police Office Director Kim Ligada nga bisan hindi asawa sang retired Police Colonel ang ginhold up, madasig gihapon ang ilang hulag sa investigasyon. Sabat ini sang opisyal sa tunga sang pagpangsukma sang publiko nga kung hindi kilala nga personalidad ang involved, mahinay man ang pag-akto sa mga pulis. Actually, ang aton nga mga personnel, wala yung kabalo kung sino ang respondihan. Pagtawag ko ya sa atong Tactical Operations Center, ang pag-disseminate sa radio, mayara incident of hold up sa SM City. Wala may kinambal kung sino. And we have arrived there less than 2 minutes. Nagsabat man si Ligada sa mga pahayag nga hindi na safe ang syudad sang Iloilo. Reaksyon ni isang police official matapos naglapta ang nasambit nga komento kung sa diin mangin si retired Police Colonel Cornelio Salinas ang nagpanawagan sa publiko nga maghalong bangod hindi na safe diri sa Iloilo City. Pahayag naman ni Colonel Ligada, isolated case lamang ang natabo. Wala masami nga nagakatabo diri sa Iloilo City kag inilang suno sa iya ang unang nga bes nga may hold up incident sa parking area
sang mall. Kami para sa amon, that is not true. Kita diri sa syudad, wala kita diri sa mga insidente nga kaangay sa iban nga mga kapareho nga dagko ang syudad nga mga damo sa mga shooting incidents, damo sa mga dagko nga incidents. Kita diri mga naga-viral nga mga Rambo. So those are the things. No, but we don't take it lightly. This is not an occurrence nga daw regular. No? This is an isolated case. This is the first time natabo siya sa MCT kay sa mall nga may nahulpat sa parkingan. Si Colonel Kim Legada sa piyag nga bahin na operasyon naman ni Iloilo City Mayor Raisa Tranias nga nadakpan gilayon sa mga kapulisan ang ginatudlo nga suspect sa pag-hold up sa asawa ni retired Police Colonel Salinas. Personal nga nagkadto sa ICPO ang alkalde kagabi kung sa diin gindalaman sa mga pulis ang ginaalagar nga suspect. Antes ni naghatag si Mayor Tranias ang 48 oras nga deadline sa Iloilo City Police Office agod nga maresolba ang mga hold up incident. Nakita naton nga may mga ebidensya sila nga nakuha at hagit ang ebidensya. Amo to kay na aga nagpagwagid kita dilayon, hindi na diya pwede matabo ang ini nga mga krimen diri sa syudad. For the longest time mo ay pani amo to nagpagwa kita gilayon nga may reward kita kung within 48 hours masulbar may reward kita. So ang reward para sa aton nga pulisya, so dasig man ang ilang pagsulbar kag ang tanan nila nga nakita nga mga ebidensya na datudlo gid sa sini sa suspect. Si Iloilo City Mayor Raisa Tranias. 17 minutos makinigad sa alas 6 sa aga sa iban pang balita lokal. Ginhatagan sang limang kadlaw nga ultimatum sang Land Transportation Office sa LTO Region 6 ang driver sa motorsiklo nga gindagdagan sang SOCOS order matapos ang reklamo sang pasahero niya nga call center agent nga nadisgrasya sang damlaglang. Sa interview sang Bombo Radio kay Attorney Gaudioso Hirospan, Regional Director sa mga opisina, ginpahayag sila nga padayon ang investigasyon kag pag-identify sang cybercrime unit sang LTO sa mga administrador o kan-administrator sang Facebook groups nga nagapromote sang illegal nga pagbiyahe. Dugang Panhedospan nalakip sa ila ginatutukan amo ang focus sa mga tawo nga nagapost ang impormasyon parte sa mga checkpoint operations nga ginakabig delikado kag ilegal. Nagaparay naman ang Land Transportation Office sa ila kampanya batok sa mga motorista kag online groups nga nagapaligayon sa ilegal nga mga pagbiyahe kag nagapost sa impormasyon tuhoy sa checkpoint operations. Pahayag sang ahensya nga ang ini nga mga grupo ginakabig nga nagapalapnag sang peligro sa publiko batok sa ginapatuman nga seguridad kagamuman sa integridad sang mga traffic enforcement operations. Dapat may some degree of regulation para may accountability. We have free speech, no. Ila na ya balatsagon kung ano ya gina-post nila dahil basta it will not go beyond the nga makanto na sa cyber libel. Siguro matolerate man nato nila, no. Kasi kami ginabash mo. But basta hindi na sa libelous, no, nga it will become actionable. You have the right for freedom of expression. Nabarian si Attorney Gaudioso Hirospan. Oras sa Bombo Philippines Standard Time, 19 minutos makarigad sa lasay sa aga. Iban pang mga balita bantayan, makarigad lang importante nga mga pahanumdom. Protection Yakult with 8 billion live LCS Yakult that may reach the intestines alive. Yakult helps improve digestion and boost immunity. Yakult with proper diet and exercise. Yakult kaya panalo ka tiyan. Enjoy, enjoy, enjoy ang bawat gabi mo. Kung may kirot at sakit kang nadarama, sa Haplos ng efficacent oil, extra strength, okay ka na. Haplos, Haplos, ayos. Sa Haplos ng efficacent oil, extra strength, okay ka na. Haplos, Haplos, ayos. Methyl salicylate plus camphor plus menthol is the generic name of efficacent oil. If symptoms persist, consult your doctor. Napansin nyo? Haplos, Haplos, ayos! Gamitin ang efficacent extra strength para ready ulit sa galaw. Bili na sa inyong suking tindahan.
Eto talaga si Sixto. Bida pa rin sa lambing. Clean. Dahil we beat the germs with Bioderm. At sa bida na alaga, new Bioderm Clean White with germ-killing action na gentle sa skin. Panatag kami dahil we beat the germs. With Bioderm. Based on representative germs tested with regular use. Kaya mga nanay, samahan si Mommy Marian Rivera. Make the switch and join the Bida sa Alaga movement ng Bioderm Clean White. Tanan kita mayara sang bulig agud pakibatuan ang climate change. Magamit sang bag nga pwede magamit sang liwat-liwat agud mabuhinan ang plastic bag nga ginahaboy. Bangod dinhi nagatugas ang greenhouse gases. Ikaduha, hindi masumi magamit sang computer. Kung 4 ka oras lamang sa isa ka adlaw ang imo nga paggamit sang computer, makabuhing ka na sang carbon dioxide emission nga 83%. Ikatatlo, kung malapit man lang imo nga kaladuan, mas maayo nga maglakat o kung magsakay na lang sa bike. Magluwas sa makakinot ka na, mabuhinan pang polusyon nga nagatugas ang climate change. May kilala ka bala nga mga bata nga mahilig sa video games? Nagausik bala ini sang inoras sa paghampang sang iya ginakaadikan nga games. Isa ka pagtuon sang American Academy of Pediatrics ang nagapahayag ngang sobra-sobra o kun inoras nga pagtiner sa paghampang sang video games ang makadulot sang depresyon, anxiety kag manubo nga grade sa eskwelahan. Suno sa mga eksperto, halos 9% sa kada 3,000 ka mga elementary students sa kada pungsod ang makabig pathological o kun addict sa paghampang. Makabig nga pathological o kung addicted ang isa ka estudyante kung nagaapekto na ang paghampang sa iya nga pag-eskwela. Dugang pa sa among nga pagtuon, ang ka-addict sang isa ka bata makapabudlay sa iya sa pagkontrol sang iya impulse. Kaangot diri, ginpanugyan nga dapat hindi magsobra sa isa ka oras kada adlaw ang gastuhon sang isa ka elementary student sa paghampang kag hindi naman magsobra sa 2 ka oras ang isa ka high school student. Sa eskwelahan, ang pag-practice ang good manners and right conduct ang makabulig sa paghimo sang positive, respectful environment para sa pagtuon. Nagapakita ini sang pagtahod hindi lang sa mga manunudlo kundi mangin sa imo mga classmate kag sa school community. Mag-abot sa eskwelahan on time. Ang pag-abot sang late sa klase kag sa aktibidad ang nagapakita sang kakulang sang respeto sa oras sang iban. Magpamati sa imo maestra o kun maestro samtang nagadiscuss ang lesson kag sundon sang maayo kun may yara sang instructions. Tawgon nga ma'am o kun sir ang imo teacher o kun staff. 3 minutos makaligan sa alas 6 sa aga. Sa ilo kita subong sa detalye sa nagapangunang balita nasional. Ginkumpirma sang Kamara nga yara sa Estados Unidos si Ako Bicol Party List Representative kaganay House Committee o Committee on Appropriations Chairperson Zaldi Co para magpabulong. Amoy ning pahayag ni House Spokesperson Attorney Princess Abante. Apang sano sa iya, wala naghatag sa impormasyon kung nasta sano magapadayon ang pagpabilin ni Co sa US. Matandaan nga ginbangabay ni House Deputy o kun House Senior Deputy Minority Leader Edgar Erice nga imbitahon si Co sa House Infra Committee agud mabusi kun nga ginproponer ang ginproponer nga 2025 budget para sa Department of Public Works and Highways nagdugang sang masobra sa 100 billion pesos kumpara sa proposal sang National Expenditure Program. Gina-question man ni Navotas Representative Toby Tiangco si Co nga nagdugang sang 13.8 billion pesos sa bicameral version sang 2025 budget. I made an initial inquiry sa Office of the Secretary General. Sa pagkakaalam ko, he's currently out of the country. I understand he is nasa United States siya for medical treatment with appropriate travel documents. Kung ano yung mga travel documents na yon, wala pa akong copy. So I still have to coordinate further with the Office of the Secretary General. Nabalian si Attorney Princess Abante. Sa iban pa nga balita national, ginapaabot na ni Department of Trade and Industry Secretary Cristina Roque nga damo pagid sa mga opisyal sang ila attached agency nga Philippine Contractors Accreditation Board ang magapadaog sa ila puesto sa palaabuton nga mga inadlaw. Ini pagkatapos nga nag-resign ang Executive Director sang board nga si Herbert Matienzo kag duha pa ka iban nga miyembro. Ini ang sa tunga man sang kontrobersiya kaangot sa ginaalega
lugar nga anomalya sa flood control project sang gobyerno. Suno kay Secretary Roque, epektibo gilayon ang ilang resignation samtang nagpasalig ang ahensya nga ipagwa nila ang kabugusan nga listahan sa mga kompanya nga mawadan sa lisensya kadungan siyang ginapatigayon nga komprehensibo nga investigasyon sa mga ginaalagar nga anomalya sa may kangtanan sa accreditation sa mga kontraktor. Sa subong gin-revoke na sang board ang lisensya sang siyam ka construction firms nga ginapanagiyahan ni Sara Diskaya. 26 minutos makarigad sa alas 6 sa aga. Sa ilo kita subong sa Balita International. Gin-report sa Human Rights Group nga 20 ka mga tawo ang missing sa Indonesia sa tunga sang lapnagon kag violente nga hublag protesta. Sandig sa Commission for the Disappeared and Victims of Violence, nalapta ang missing ang mga individual sa Bandung, Depok kag sa administrative cities sang Central Jakarta, East Jakarta kag North Jakarta kag sa isa ka unknown location. Ano man ang patay halin sa nagumpisang protesta suno pa sa komisyon. Nagumpisa ang mass protest ang Agosto bangon sa kaakig sa mga benepisyo kag ginhatag sa mga lawmakers. Lakip na ang kontrobersal nga housing allowance. Suno kay Bombo Ginavela Limpin Kumla, nakasentro ang mga protesta sa mga dalagko nga syudad kung sariin may opisina sa gobyerno. Ginapangabay naman sa Philippine government sa mga Pinoy nga hindi gid mag-upod sa mass protest kag maglikaw sa mga high-risk areas. Ang mga tao, mga nagginsulod nila ang government office kag ginsunog. So ang mga police stations ginsunog sa diri sa Jakarta, ang malapit nga building kag sang malapit sa police station ginsunog nila. May napatay gani dito tungod sa suffocation. Tapos may bus waiting areas ginguba nila. Transjakarta busway ang ila tani sa publiko ina nga magamit pero kay naguba mapersa ang mga commuter naman magkuha ka sang Grab mahal but they have to go to their job. Sini nga semana napersa kami nga mag-online class na naman. Nabalian ang kabaysang report ni Bombo International Correspondent Ginavela Limpin Kumla direkta sa Indonesia. 27 minutos makarigad sa alas 6 sa aga. Bombo Business News. Ginaduso sa Kamara nga buhinan ang value-added tax o VAT halin sa 12% panubo sa 10%. Agod mabuligan nga magnubo ang inflation o kung pagsakas ang presyo sa mga produkto. Si Batangas 1st District Representative Leandro Leviste ang nag-file sa House Bill 4302 o kung ang VAT Reduction Act of 2025. Sunod sa iya nagdako na gid ang nakuha sang gobyerno sa VAT halin na 156.67 billion pesos ang 2005. Tubtob sa 1.20 trillion pesos subong sang 2024, gani masarangan paghihapon nga ibanan sa 10%, bisan pa madula ang 200 billion pesos nga kita. Ginsiling sang kongresista nga mabugat ang VAT, ilabi na sa pegado kag middle class, gani nga makabuligid kun buhinan ini para mangin patas ang sistema sang buwis kag malikawan ang mataas nga inflation. Ginsiling maniya nga ang 12% VAT sa Pilipinas ang pinakamataas sa Southeast Asia. Ipanggit sa iban nga pungsod pareho sang Vietnam, Cambodia, Indonesia, Singapore, Thailand, Malaysia, kag Myanmar. Sa ato na nga reference rate. Bombo Foreign Exchange Update. 56 pesos and 98 centavos ang baylo sang isa ka US dollar, 44 pesos and 60 centavos ang baylo sang Singapore dollar, 7 pesos and 37 centavos sa Hong Kong dollar, 67 pesos para sa euro, 15 pesos and 31 centavos para sa Saudi Riyal, 77 pesos and 25 centavos para sa British pound. Bombo Foreign Exchange Update is brought to you by Quinbank Business Banking. Oras sa Bombo Philippines, Sunday time, 29 minutos makarigad sa alas 6 sa aga. Sa balita sa inampang sa tennis, just in report lang, nag-abante na sa semifinals sang Guadalajara Open si Alex Ayala matapos ginpiyade si Nicole Fosa Huergo sang Italia. Bago diri, ginpiyade man sang Pinay tennis ace kay nasang kagahon si Varvara Lepchenko sang Amerika sa ilang round of 16 para nga makasulod sa quarterfinals.
30 minutos na makinigan sa lasay sa aga. Kabombo na barian kag nalantawan mong kabagusan nga pagpangaragad sa Bombonis and Views Morning Edition. Sa liwat adlaw kita subong sa Biyernes, Septyembre 5, 2025. Liwat sa Christmas Countdown. Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. What matter now is this Christmas we share the love. Kabombo! 111 days na lang ang nabilinantes ang Paskwa. Magasunod ang Bobo Report Second Edition. Kaming maningin newscasters. Bombo Gisa Padilla. Bombo Ayan Gahete. This is Bombo Radio Philippines, the #1 and the most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! Bad trip ang kati sa katawan. Pag nagko-commute, pag nagtatrabaho, nasa gym. Ang kate, di kaya ng ordinary soap, powder at alcohol. Kontra sa kate, sulfur for sure. Mag Dr. S. Wong Sulfur Soap. May quad action power that helps fight bacteria, fungi, parasites, and inflammation. Based on representative germs tested with regular use. Kontra sa kate, mag Dr. S. Wong Sulfur Soap regular. Sulfur is the generic name of Dr. S. Wong Sulfur Soap. If symptoms persist, consult your doctor. Hatid sa inyo ng Dr. Wong Sulfur Soap Regular. Kontra sa kati, mag-sulfur para sure. Available sa supermarket, drugstore, or shop online. Enjoy, enjoy, enjoy ang bawat gabi mo. Kung may kirot at sakit kang nadarama, sa Haplos ng efficacent oil, extra strength, okay ka na. Haplos, Haplos, ayos. Sa Haplos ng efficacent oil, extra strength, okay ka na. Haplos, Haplos, ayos. Methyl salicylate plus camphor plus menthol is the generic name of efficacent oil. If symptoms persist, consult your doctor. Napansin nyo? Haplos, haplos, ayos! Gamitin ang efficacent extra strength para ready ulit sa galaw. Bili na sa inyong suking tindahan. Agud makalikaw sa food poisoning o kung paglain sang tiyan, sundo ng ining mga panumdom sa pagpreparar sa mga pagkaon kag ilimnon. Manghugas ang kamot kag ipabili ng katinlo antes kag pagkatapos ang paghimos. Kung nagamasakit, likawan ang pagpreparar sang pagkaon para sa iban. Siguraduhon nga naluto sang husto ang pagkaon. Kung mahimo, kauno ng pagkaon samtang mainit pa. Siguraduhon ang katinlo sang pagkaon agod ang serebrasyon mangin mas malipayon. Mas nanamian bala ikaw magtuon sa balay ipaanggid sa eskwelahan nga madamo ang tawo? Isa ka panugyan para epektibo ang pagtuon sa balay, amo ang pagpangita sa designated area agud nga matiniran kung ikaw nagasulat, nagabasa o kung nag-review. Pwede man nga lamesa sa kusina o kung sa desk sa sang inyo nga balay, pero hindi gid maghigda sa imo nga katre samtang nagatuon. Ini bagod nagakatemptar gid ikaw nga magpiyong-piyong, tubtub nga dalayon na ikaw nga matulugan. Siguraduha man nga malimpyo kag organisado ang lugar nga imo ginatun-an. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Kung ikaw isa ka chess lover, yaring pila ka brain benefit sa paghampang sini. Kag kung wala ka nagahampang sini, umpisahin na. Sunod sa pagtuon ng paghampang sang chess, makabulig likaw sa Alzheimer's disease. Bangod ang utok nagatrabaho kaangay sang muscle, nagakinahanglan ini sang exercise agud mangin healthy kag malikawan ang injury. Magluwas diri ang paghampang sang chess ang nagapa-improve man sang concentration, memory, creativity, kag problem solving skills kag napamatud-an man nga nagapaalam. Naga-subscribe bala ikaw sa mga serbisyo nga wala mo man ginagamit? Halimbawa, ang balayran mo na bala para nga makalantaw ikaw sang movies, pero sa tuod lang, wala naman ikaw tiyempo nga maglantaw sini. Hapos lang libatan ang bulanan ng mga subscription sa streaming services kag mobile apps, kag wala ka lang nakadipara, ma-charge na ini sa imo nga bank account bisan nga wala mo man regular nga ginagamit. I-review gid ang imo nga ginagastuhan sa mga charges kaangay sini, kag ikonsiderar man ang pagkanselar sa mga hindi kinahanglanon nga mga subscription agod nga mas magamit mo ang imo kwarta sa mas kinahanglanon nga mga butang. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Yari ang mga simple nga pagi agod makakinot sang tubig.
Magpamunyag lang sang tanom kon ginakinahanglan kag nagakadapat. Magtala na sang adlaw kag oras ang pagpamunyag sa mga tanom kag sundon ini. Bunyagan sa makaisa lang ang mga tanom sa sinang adlaw. Antes maglas 9 sa aga ang mas nagakabagay nga oras sa pagpamunyag agud nga mas makapanalupsop ini sa mga gamot kag mangin available sa bilog nga adlaw. Nagasala ka bala sa imo nga tulunan kag daw hindi ka makahibalo kung ano ang imo nga unahon? Kung magtuon ikaw, siguraduhang anay nga nakakaon ikaw sang maayo agud nga maka-function ang imo nga utok. Kung gusto mo ang snacks, siguraduhan man nga napreparar na ini antes pa man ang imo study time. Bangod basi, mawili ikaw sa pagkuti sang imo nga pagkaon kag ma-distract ikaw sa imo nga tulunan. Siguraduhan man nga tapos na ang imo nga olobrahon sa sulod sang balay para nga makalikaw sa interruption kag para sigurado naman na maka-relax ikaw kung matapos mo na ang pag-review. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Iyari ang mga household level fire safety measures nga dapat tandaan agud makalikaw sa sunog sa balay. Hindi magbutang o kung magtipon sang flammable substance o kung chemical nga makatugas ang sunog sa kusina o kung sa sulod sang balay. Ipalayo man sa mga kabataan ang pospro kag lighters. Patya ang kalayo kag baga matapos ang pagluto sa kusina. Siguraduhon nga wala nagasungaw kag pirmi limpyuhan ang mga kerosene kag gas stoves. Tandaan, ang paglikaw sa sunog sa sulod sang balay, responsibilidad sang bilog nga pamilya. Ang kalibutan ginakabugusan sang 71% sang tubig o kun kadagatan. Kag ang kadagatan nagabulig sa pagtugas sang tubig nga aton mainom kag hangin nga aton ginahaklo. Gani aton halungan kag imentenar ang malimpyo nga ginaagyan sang tubig kag mga kadagatan. Sa masunod nga mga pamaagi. Magpartisipar sa mga organisasyon o clean up events. Likawan ang paghaboy sa mga basura kung sa diin lang. Buhinan ang paggamit sa mga single-use plastic. Hindi pag-i-flush o kung ihulog sa mga lababo ang mga basura sa panimalay. Kaangay sang plastic straw, auto fluids, kag mga grasa. Kadagatan proteksyonan, kag limpyuhan. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Plus Wala de Iloilo, Billboard of Activities for August 31 to September 6, 2025. Ang Setyembre 5, amo ang first Friday of the month. Ang 3 sa 12 ka mga promesa ni Jesus nga ginhambal pinagi kay Sister Margaret Mary Alacoc para sa tanan nga mga devotees ng Sacred Heart of Jesus. I will establish peace in their homes. I will bestow abundant blessings upon all their undertakings. I promise you, in the excessive mercy of my heart, nga ang akon all-powerful love ang igahatag sa tanan nga magabaton sang Holy Communion sa first Fridays sa some consecutive months. Ang grasa sang final perseverance. They shall not die in my disgrace, nor without receiving the sacraments. Ang akon divine heart, amo ang ila mangin safe refuge in this last moment. In line with this, ginaagdang tanan nga mag-attend sang First Friday Mass to honor the Sacred Heart of Jesus sa El Puente or the Bridge sa September 5, 2025. Mag-aumpisa alas 5:30 sa hapon. Napunan sang excitement kag overflowing with enthusiasm. Ang Valhalla Band ang natala nga maghatag sa inyo sa isa ka great musical show sa concert at the Plaza. Kicking off alas 6 ng gabi sa September 6, Sabado. Sa tion sa musical show, napulo ka mga matahom nga Plazuela de Iloilo, special edition mags kag madamo pa nga iban ang igaparapol sa mga suki sa Plazuela de Iloilo. Sa September 7, Domingo, ginaagdang tanan nga mangin kabahin sa Eucharistic celebration nga pagahiwaton sa El Puente or the Bridge sa among adlaw alas 11 sang aga. Sa tion sang Holy Mass, ipangamuyo naton sa Ginoo nga i-remind ang mga lideres sang aton pungsod nga ang ila power is meant to uplift the lives of the common people, not to destroy it. Plazuela de Iloilo, we remain to be one with you in a common hope for a better community and a progressive country in 2025.
Alam mo ba na ang garlic ay may malaking naidudulot na maganda sa katawan? Unang-una na rito ay ang pagkakaroon ng normal na blood pressure sa pamamagitan ng pagpapababa nito sa bad cholesterol sa ating katawan. Cardiac prevention. Nagpapalakas din ng resistensya sa katawan at napapabalansin nito ang blood sugar. Kaya sa pamamagitan ng pag-take ng SED Panyawan Capsule with Garlic, taglay mo na ang masigla at malakas na pangatawan. Laging mag-SED Panyawan. Produkto ng SED Marketing. Ayun ang anak ko, oh! Yun, oh! Kitang-kita! Tangkad niya na kasi! Dali nang hanapin ni Kitty, no? Para sa height na all of the above, doon ka na sa may Chlorella Growth Factor. May tulong sa proper growth and development ng kids with proper diet and exercise. Cherry Fur Tangkad Sagad. May lysine, taurine at essential vitamins pa. Laking may pagmamalaki. Cherry Fur Tangkad Sagad. Mahalagang paalala, ang Cherry Fur ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Sang katigulang unang rason sa hair loss o kung pagkaunot sang buhok na tukiban sang health expert sa South Korea nga ang hair loss ang tuga sang environmental factors. Sa bugos nga kalibutan, nagalabot sa 4.2 million ang nagakapatay bangod sa outdoor air pollution suno sa World Health Organization. Mas sobra 90% sang populasyon sa kalibutan ang nagaistar sa populated areas, sa diin ang heart attacks, aggravated asthma, irregular heartbeat kag poorer lung function ang pila lamang sa epekto sang air pollution. Ang kasubo kag depresyon ang hindi pareho nga balatyagon. Ang depresyon ang hindi gulpiyada lang nga nagakatabo sa isa ka tawo. Masami man nga ginakabig sa mga tawo nga depressed ini bangod sa kasubo nga nagakabatyagan. Ang kasubo temporaryo lang nga nagakabatyagan sang tawo kag masami nagadugay sang pilalang kaadlaw. Samtang, makabig naman nga nag-experience ikaw sang depresyon kung masobre na sa 3 ka bulan nga nagabatyag ikaw sang kasubo. Importante nga mahibaluan ang mga naga-trigger sa nga mga balatyagon, agud nga mahibaluan kung paano ini nga bulngon. Sa pagbugtaw mo sa aga, cold baladayon nga tubig ang imo ginainom? Ay, dali lang! Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Unmatched. Number 1 and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! Ang oras Philippine Standard Time, 42 minutos na nakaligad sa taknang alas 6 saga. Welcome sa Bombo Report Second Edition sa aton anayng Christmas Countdown. Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. What matters now is this Christmas we share the love. This Christmas we share the love. Sa aton sining nga mga kabombo may arasang 111 dias ang nabiling kagadlaw na sang Paskwa. Kagkaroon sa aton sining nga mga talalupan doon diri sa aton nga pangalagad sanbay sa kay Bombo like San Diego, ang National Food Authority nagpasalig diri sa mga manguma diri sa pungsod nga hindi makaapekto sa ila sang negatibo ang ining plano sang National Food Authority nga magpa-auction sang kapin 60,000 metric tons or masobra nga mga aging stocks nila o kung ining mga nagdugay na sa ila sining nga mga warehouses nga kawain sang buffer stocks sang National Food Authority nga mga bugas kay i-release na ini sang NFA or i-dispose na ini sang National Food Authority. Di makadtogin ni sa mga rice traders man nga mag-bid sa sining auction kag kung makuha nila ibaligya man nila sini sa merkado. Sining sa mga farmers maayo na tanito ang lihok sang Marcos administration nga sa sulod sang 2 ka bulan subong Setyembre tubtob Oktubre suspendido anay kung ban anay ang pag-import sa mga bugas para nga hindi man sini malumos ang locally produced nga mga palay nga paabot subo nga bulan sang Setyembre kag sa Oktubre man ang harvest season kag peak season sang harvest sang mga produkto nga mga humay sang aton sini nga mga manguma tiway anay kuno sang kompetensya nga
mga imported rice sa merkado. Way matuod sang kompetensya nga imported nga bugas sa merkado, pero pinagi naman sa sining iga pa-auction sang NFA nga masobra 1 ka milyon ka sako sang mga bugas. Amo naman niya karon ang halinan sang kompetensya sang aton sining nga mga lokal nga mga mangunguma. Check naton si Bombolaika Santiago sa report. Bombolaika, go ahead. Nagpatag ang National Food Authority kung NFA nga may kang tanan man sa ginareklamo sa mga local farmers naton nga base maapektuhan ang presyo sa baklanay sang palay sa ila mismo. May kang tanan man sa ginahagna sang Malacañang nga magpagwa sang masobra 60 to 100,000 tons sang bukas sa maya ilang mga warehouse agod matag espasyo sa naghilapit iyang wet harvest season sa aton nga pungsod. Kag ini nga hagna ang naghatag man sang pagproblema man sa aton mga farmers, no? Kaya ang hagna man nga pagban sang mga importasyon sa bugas agod man kutan makabulig sa ila, no, sa mga local farmers aton diri sa may pungsod ang mag-alang-alang kay in kaso nga madayon ang ining pag-auction sang bugas agod sa mga palay sa isang NFA magamahal ang kung magabarato ang baklanay sa palay iya sa aton mga local farmers kag madamo ang stock sang bugas sa aton iya sa mga konsumidor naton. Sa interview sa Bombo Radio kay NFA Region 6 Manager Heriel V. Humagpas, iya ginklaro nga ang ila malang tinutuyo amo ang maghatag sang espasyo sa nagahilabit yang nga wet harvest season agod man nga makahatag sang dako man niya nga pondo sa ila sa may ila mga warehouses agod man makabenepisyo man kuno sa mga pumuluyo. Kag sa gihapon, no, ang presyo sang baklanay sa gihapon sa mga local farmers naton ang sa may dry palay naga dalagan ini siya sa 23 pesos per kilo kag sa may wet naman ini nga palay naga presyo ini sang 17 pesos per kilo ang ila baklanay kag ang nasambit iya nga pagpa-auction sang bugas ang wala pa sang tentative date diri iya sa may Western Visayas kag magapanguna kuno diri sa pag implementar ang Central Region kung sa diin ang Central involved Office ang sa mga Central Office Pombodoni kag ang mga dalaguan nga mga retail sellers ang involved sa nasambit iya nga pag-auction sa nga masobra 60 to 100,000 metric tons sang bugas. Yari pamatian naton ang pahayag niya National Food Authority Region 6 Manager Heriel V. Humagpas. When it comes to farmers naman, it will not affect them naman because NFA buying price ang palay naman is still the same. Subong nagablakto siya sa 23 pesos per kilogram ang amon nga clean and dry nga palay. Ang amon nga wet man niya is 17. So wala man instruction or wala man huring-huring abi sa Central Office regarding sa pagpanabas ng presyo sa pagpamakas ng NFA nga palay. So ang aton abiso po nga mga stocks is solely from our local farmers. So that is why nga i-encourage namin mga farmers na magtanong pagid para nga may mabangkalang NFA nga palay halin sa ila. Now, wala pa kitaya final schedule as to the auction because the first auction will be held dito sa Central Office. So after sina, we'll see refine namon ang mga bagay-bagay, especially mga TORs or the way ang procedures, kung ano the first will be in the Central Office and then kung mag-okay na, kung ma-refine na namon, it is going to be conducted na diri sa mga field offices. So Region 6 is one of the most regions na may most stocks sa Philippines. So Region 6 will be affected when it comes to auction kung i-ano natin, no, kaya dapat diri stocks yan. So, pero ang first idea dito lang sa Central Office and then itapakabalo kung when git siya ang final date dito sa Central Auction. Pero after sina sa field offices na siya ipunta. May ara kami guidelines but it's not yet final.
Pero ang mga sa madumduman namon sa mga draft ng mga is ang makasarang mabakal sang bugas. Okay, bumulay ka. Nabatian nato ng pahayag ni National Food Authority Region 6 Regional Manager Heriel Humagpas Bombodoni. Sa karon no padayon ang paglaom sang aton mga local farmers nga hindi maapektuhan ang baklanay sang palay sa hagnaaman sang Malacañang nga pag-auction sang tubtob 60,000 tubtob 100,000 nga tons sang bugas diri iya sa Mayapong Sud, Pilipinas. Sige. Bombodoni. Ini si Bombo Laika Santiago, and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and the most trusted source of news and information. Basta Radio. Bombo. Maraming salamat sa kay Bombo Laika Santiago. 9 minutos antes ang alas 7 sa aga. Ginmando karon sa Malacañang ribihon pa or imbisigaran ng iban pagin sining mga government infrastructure projects sang mga kompanya or construction companies nga konektado sa mga diskaya. Ining siyambala ka mga kompanya nga ang ara sa likod nila tanan ang mag-asawa man sa gyapon sining Curly kag Sara Diskaya. Ini man kasunod sang pag bisita sang Damlaglang nanday First Lady Lisa Araneta Marcos mismo sa way pa sini mahuman nga Philippine Film Heritage sa building sa may area sang Intramuros, Manila. Ti dismayado dito ang First Lady kay hindi siya kumbinsido sa nakita nila nga plastado karon sang nasambitan sining government project nga ginpakontrata sa kay Great Pacific Builders and General Contractor nga ginapahayag under ini sa mga diskaya. Ang building nagabili sinisang 143.22 milyon pesos ang gina-implement sang South Manila Engineering District sang Department of Public Works and Highways, meaning District Office sang DPWH dito sa may area sang Metro Manila ang naga-implement sang project nga ini. Pero may ara kuno sang revision sang contract amount from 143.22 million pesos nga original contract cost sa revised amount sini or revised contract amount sini ara na lang sa 107.9 million pesos. Ti sa observation nila dito may pila ka mga aspeto sang nasambitya sining project nga nakita nila nga magkahambal sila daw substandard. So hindi lang kuno iya ang kontrata sa mga kompanya under sa diskaya mga flood control projects kay nagapangontrata man sila sang iban pagid nga mga infrastructure projects. And kabalo bala kamo sa aton sining nga mga kabombo nga again diri sa Iloilo, hindi lang man matuod sa mga flood control projects ang proyekto sa mga diskaya. Kasubo man dito sa may area sa Metro Manila, another government building nga ang kontraktor isa man sa sining siyam ka mga construction companies nga una nang ginako ni Sara Diskaya sa Senate hearing sang Senate Blue Ribbon Committee nga ilaman or sila man ang ara sa likod, sila ang nagapanag-iya. May-ari diri sang building sa may bahin niya karon sang Iloilo government project or government building man ini. Ang groundbreaking ceremony sang sining building sang nagligad lang sining 2024 June 6, 2024. And based sa aton sila nga information, ang amo nga building supposedly mag-expire ng iya sining kontrata
sa masunod nga bulan sang Oktubre. We expect nga pag-expire sang iya sini nga kontrata, matapos naman ini. Pero matapos kin man ayhan by October, kamusta ang estado, ang workmanship, no? Kamusta ang pagtrabaho sang sining Diskaya firm sa sining government building? Amo nang aton sini karon nga usisaon sa aton sini nga mga kabombo. Basta sanggin patigayon ang groundbreaking ceremony sini sang June 6, 2024. Damo sa mga opisyales sang probinsya nagkadto di or nagkadto sini rather nga groundbreaking ceremony. Mga top officials sang aton sini nga probinsya kag mga kongresista ang nagkadto sini kay ti big time nga project nimo. Daw ang budget sini dako pa sang sa budget sang sining Philippine Film Heritage Building sa may Intramuros, Manila nga ginbisita recently kanday First Lady Marcos nga indi gid siya sang kumbinsido. Sa aton sini nga mga kabombo ang ining government project hindi diri sa syudad sang Iloilo ha, kundi sa probinsya. Pero lapit lang sa syudad Mga walking distance lang. Dira sa may segundo distrito sang probinsya sang Iloilo. Ang implementing office sini, syempre, hindi sang Iloilo City District Engineering Office. Makahambal si Engineer Roy Pacana siniga. Baumay lang, way sa mo ni ang ining nasambitan nga proyekto. Kay ang implementing office ini, Regional Office, DPWH Region 6. But silingon niya ang galabo sa mga Diskaya di or ang ginalabo sa mga Diskaya di hindi lang niya sang district office pati regional office may mga konsabo man sila. Kag sino naman niya kung regional office ang implementing agency sini, sino naman niya ang malink naton sila adrayhan sa iya nga funder? Or kung sino ang nagpatigayon sini sa kay arranger nga ginahambal to ni board member Olik Soplico sa kay A nga masecure ang ini nga project nga mapainan ini nga project kag magkontrata ang project nga ginhatag sa isaman ka kompanya sang mga Diskaya. Kung gina-question ang magkatuhay karon nga mga project sa mga Diskaya sa iban sini nga bahin sang pungsod, mangin diri sa syudad sang Iloilo, mangin exception ay hanang ining ilaya sini nga project sa probinsya sang Iloilo, o kun more of the same lang sa gyapon sila. Amo-amo man gyapon sila. Pero ariya sigurado ang ara sa likod ya sini nga project, hindi na ya si Kong Jam, kag hindi na sang ICDO. Kaya ang implementing agency sini regional office. Sinong nagpatigayon sini sa regional office? Inaang bantayan karon sa Bombohanay Big Time. 2 minutos antes ang 7 sa aga, standby na magasunod ang mga balita sa Bombo Network News. Ini si Bombo Donnie Di Galantis, Bombo Radio Philippines, the number one and the most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Unmatched. Number 1 and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! Magandang umaga Luzon, Visayas at Mindanao. This is Bombo Network News Morning Edition. Broadcasting live at Bombo Radio Broadcast Center, Makati City, Philippines. Ngayon ay araw ng Biyernes, thank God it's Friday, ika-5 sa buwan ng Setyembre taong 2025. At sa ating Christmas countdown, we have 111 days to go before Christmas Day. Sa ulo ng ating mga balita,
Department of Justice Secretary Jesus Crispin Rimulya ikinalugod ang pagkakaroon ng state witness sa flood control anomaly. Ang Department of Budget and Management naman nagpahayag ng suporta sa kautusan ni Pangulong Marcos na masusing pagrebisa sa 2026 budget ng Department of Public Works and Highways. Si Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. naman biyaheng Cambodia sa linggo para sa isang state visit. Layong palakasin ang ugnayan ng dalawang bansa. Samantala si First Lady Liza Araneta Marcos naman dismayado sa didiskubring substandard project na kanyang binigay para sa isang film industry. Samantala, ito namang 96 million pesos na halaga ng Ghost Flood Control Project dyan ho sa lalawigan ng Bulacan. Bicameral insertion umano ayon sa isang mambabatas. Ito namang si Senador Tulfo, binalaan ang Department of Labor and Employment na harangin ang 2026 budget kung bigong matiyak ang tamang pasahod at masibak ang mga tiwaling labor inspector. Abangan din mamaya sa ating international news, 26 na mga bansa handang magpadala ng sundalo sa Ukraine kapag natuloy na ang ceasefire nila ng Russia. Sa balitang pampalakasan mga kabombo, NBA All-Star 2026, may bagong format na. At live nationwide via satellite, dako na tayo sa detalye ng ating mga balita. Nanawagan si Justice Secretary Jesus Crispin Rimulya sa lahat ng opisyal ng pamahalaan at maging sa mga pribadong kontratista na may nalalaman o nakasaksi sa mga irregularidad at anomalya sa mga proyekto ng pamahalaan para yan sa mga flood control project, lalumantad na at tumistigo. Inimok niya ang mga ito na huwag matakot at magsalita upang mapanagot ang mga dapat managot sa naturang mga maling gawain. Ipaniliwanag ng kalihim na lubhang mapapadali at bibilis ang investigasyon at paglilitis ng mga kaso kung magkakaroon ng state witness nga na andang magbigay ng detalyadong impormasyon at ebidensya. Aniya, ang pagkakaroon ng state witness ay isang malaking tulong upang mabuo ang kaso at matiyak na makakamit ang hustisya. Sa mga nais naman na tumistigo, nanawagan si Rimulya na maaari silang lumapit at makipag-ugnayan pa rin sa mga piskal na kanilang kilala o direktang magsadya naman sa tanggapan ng Department of Justice. Nito, nanda silang tumulong at magbigay ng proteksyon sa mga state witness. Binigyan diin ang kalihim na ang sinumang opisyal ng gobyerno, pribadong individual na tatayong state witness ay tatanggalin sa anumang pananagutang kriminal kaugnay ng anomalya, subalit hindi ito nangangahulugan na lusot na sila sa pananagutang sibil. Sa iba pang mga balita sa oras na ito mga kabombo, buong suporta naman ang ipinahayag ni Budget Secretary Amenang Pangandaman sa direktiba ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na magsagawa ng masusing pag-usuri sa panukalang budget ng Department of Budget and Department of Public Works and Highways sa DPWH para ho sa susunod na taon. Ang pahayag na ito ay nagpapakita ng pagkakaisa ng mga ahensya ng gobyerno sa layuning tiyakin ng responsableng paggastos ng pondo ng bayan. Ayon kay Secretary Pangandaman, lubos ang kanyang kumpiyansa sa kakayahan at sa paumuno naman ng bagong talagang kalihim ng Department of Public Works and Highways na si Secretary Vince Dizon. Dagdag pa niya, tiniyak ng Department of Budget and Management o DBM na ibibigay nito ang lahat ng kinakailangang dokumento at technical na tulong upang mapabilis at higit na maging malinaw ang buong proseso ng pag-usuri sa budget. Layo nitong magkaroon ng mas transparent at accountable na sistema sa paglalaan ng pondo para sa mga proyektong pang-infrastruktura. Samantala, binigyang diin ni Secretary Pangandaman na walang anomalya o irregularidad na makalusot sa mahigpit na mga hakbang na ipatutupad ng bagong pamunuan ng DPWH. Kasabay nito ay pinahayag din ng kalihim ang kanyang kumpiyansa na maitatama ang lumang pagkakamali o kakulangan. Alinsunod pa rin yan sa direktiba ni Pangulong Marcos. Kaugnay nito, nakatakda namang magsumite ang Department of Public Works and Highways ng isang mas detalyado at updated na listahan ng lahat ng kanilang mga proyekto, partikular na sa mga proyekto na may kinalaman pa rin sa flood control. Ito ay upang matiyak na bawat piso na mumula sa kaban ng bayan ay mapupunta lamang sa mga makabuluhang programa at proyekto na tunay na makatutulong at magbibigay benepisyo sa bawat buhay ng mamamayang Pilipino.
Samantala, tiniyak ni Budget Secretary Amena Pangandaman ang buong pagkikipagtulungan ng sangay ng ehekutibo sa Kongreso upang masusing suriin at maayos ang anumang mga item na maaring questionable sa panukalang pambansang budget para sa taong 2026. Ito ay lalong-lalo na patungkol sa mga proyekto na isinusulong ng Department of Public Works and Highways o DPWH. Binigyan diin ni Secretary Pangandaman na higit na magiging mas mahirap ang sitwasyon kung sakaling hindi maipasa ang budget dahil hulugan ito na walang sapat na pondo upang maibigay ang mga kinakailangang serbisyo sa mga mamamayan. Dagdag pa niya, nakahanda naman ng Department of Budget and Management kung sakaling magkaroon ng reenacted budget, ngunit nagbigay siya ng babala na ang ganitong sitwasyon ay maaring magkaroon ng negatibong epekto sa pangkalahatang ekonomiya ng ating bansa. Kasama ni Secretary Pangandaman sa ginanap na joint press conference ang bagong talagang Department of Public Works and Highways Secretary na si Vince Dizon. Ayon kay Secretary Dizon, susundin nila ang direktiba na nagmula mismo sa Pangulo ng Pilipinas at magsasagawa sila ng masusing pagsusuri sa loob yan ng 2 linggo sa budget ng Department of Public Works and Highways. Oras, 6 na minuto makalipas ang 7 ng umaga. Dagdagan pa natin ang mga balitang yan. Kuha tayo ng mga balita mula sa ating mga kasamahan. Itong si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Biyaheng Cambodia sa linggo para yan sa isang state visit. Yan at iba pang mga balita tinutukan ni Bombo Annalise Soberano. Biyaheng Cambodia si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. at First Lady Liza Marcos para sa isang state visit sa Kingdom of Cambodia mula September 7 hanggang September 9, 2025. Ito ay batay sa imbitasyon ni His Majesty Preya Bat Samdech Preya Boromnet Narodom Sihamoni, ang hari ng Cambodia. Ang Pangulo at ang unang ginang ay tatanggapin ni Acting Head of State at Senate President Samdech Akamoha Sena Padey Tekuhun at ang kanyang asawa na si Samdech Kititrit Bindit Bonrani Hunsen sa ngalan ng kanyang kamahalan. Ang Pangulo ay magsasagawa ng bilateral na pagpupulong kay Samdech Moha Borbor Tipedi Hunmanet, punong ministro ng Cambodia, upang talakayin ang pagpapalawak ng kooperasyon sa paglaban sa mga transnational crime at pagpapahusay ng koneksyon, gayon din ang mga pangunahing sektor ng agrikultura, edukasyon, turismo, kooperasyon pangkultura sa pagitan ng dalawang bansa. Ang pagbisita ng Pangulong Marcos ay inaasahang magdadala ng isang roundtable meeting kasama ang mga pangunahing leader ng negosyo mula sa dalawang bansa upang tuklasin pa ang mga paraan upang pag-iba-ibahin ang mga mapagkukunang mga kalakal at palawakin ang akses sa merkado sa pagitan ng dalawang bansa upang mapataas pa ang bilateral at intra-ASEAN na kalakalan. Inaasahang makikipagpulong din ang Pangulo sa Filipino community sa Cambodia na karamihan ay nagtatrabaho sa larangan ng edukasyon at serbisyo. Pararangalan ng Pangulo ang kanilang kontribusyon sa pag-unlad ng ekonomiya, socio-cultural ng Pilipinas at ng Cambodia. Sa ngayon, nasa mahigit 7,000 na mga Pilipino ang nagtatrabaho ngayon sa Cambodia. Ang state visit ni Pangulong Marcos sa Cambodia ay katumbas din ito ng pagbisita ng Pilipinas ng Cambodian Prime Minister noong February 2025. Ang huling state visit ng isang Pangulo ng Pilipinas sa Cambodia ay ginanap pa noong 2016. Ang Cambodia at Pilipinas ay nagtagtag ng formal na relasyong diplomatiko noong August 20, 1957. Samantala sa ibang balita, dismayado si First Lady Liza Marcos sa nadiskubring substandard project na kanyang inisyatiba para sana sa film industry ng bansa. Kahapon, personal na binisita ni First Lady Marcos ang umano'y substandard construction ng Philippine Film Heritage Building sa Intramuros, Manila. Sa pag-iinspeksyon ng unang ginang, nadiskubre ang hindi maayos na pagkakagawa ng alulong, may leaks ang mga comfort rooms, exposed na piping, hindi natapos na heat insulation, ilang kwarto sa building walang tiles, at ang cinematic area ay hanggang sa ngayon hindi pa natatapos. Ang proyekto ay ibinigay ng Department of Public Works and Highways sa Great Pacific Builders and General Contractor Incorporated na isa sa mga kumpanya na pag-aari ng mga diskaya.
Ang proyekto ay nagkakahalaga ng 107 million pesos na nagsimula noong January 2025 at nakatakdasa ng makumpleto kahapon, September 4, 2025. Dahil dito umaasa ang kampo ng unang ginang, ayusin ito ng maayos ng kontraktor batay sa kanilang kontrata. At dahil hindi pa tapos ang gusali, hindi pa rin ito maaaring gamitin. Siniguro naman ni Palace Press Officer Undersecretary Claire Castro na dahil sa nadiskubring substandard project, tiyak marami pang mga proyekto sa gobyerno ang maapektuhan, kaya patuloy ang ikakasang investigasyon hinggil dito. Sinabi pa ni Castro, ang nasabing gusali ay palaging binibisita ng unang ginang at nang malaman nito na Great Builders ang kontraktor na sangkot sa mga flood control anomalies kasama na i-blacklist ng gobyerno, lalong nadismaya at naalarma si First Lady Liza Marcos. Dahil dito, nabunyag na hindi lamang sa mga flood control project anomaly sangkot ang mga diskaya, kundi maging sa mga pagtatayo din ng mga gusali. Pakinggan natin ang naging pahayag ni Palace Press Officer Undersecretary Claire Castro. Ito ang tawag dito yung Film Heritage Building. Ito sana yung alay ni Pangulo at ni First Lady para sa film industry. At syempre alam niyo naman, ang First Lady talaga ang puso niya, ang advokasya niya, para mapalago pa yung mga pelikulang Pilipino at gawa ng Pilipino. Pero itong building na to, instead na ngayon dapat ito turn over dahil ngayon yung supposed to be tapos na, September 4, 2025, makikita natin kung paano ba ito nagawa at bakit nakakadismaya. At ang building na to, ang contractor na to, ay ang Great Pacific Builders and General Contractor Incorporated. Isa ito sa mga korporasyon ng mga diskaya. Si Palace Press Officer Undersecretary Claire Castro. Mula sa Malacanang, Bombo Anali Montaño Soberano nag-uulat. And this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Oras 12 minuto makalipas ang 7 ng umaga. Inilabas na ho ng Palasyo Malacanang ang mga listahan mga regular at special non-working holidays para ho sa taong 2026. Sa bisa ho ng Proclamation number 1006 na nilagdaan noong Setyembre 3 ng taong ito, kasama sa mga regular holiday ang New Year's Day o sa Enero 1. Ang araw naman ng kagitingan sa Abril 9, ang Monday, Thursday at dyan naman sa Abril 2, Good Friday sa Abril 3, Labor Day sa Mayo 1, Independence Day sa Hunyo 12 at National Heroes Day naman sa Agosto 31. Kabilang ho doon sa regular holiday, ito hong Bonifacio Day sa Nobyembre 30, Christmas Day sa Disyembre 25 at Rizal Day naman sa Disyembre 30. Kasama naman sa mga special non-working holidays ang Ninoy Aquino Day sa Agosto 21, All Saints Day sa Nobyembre 1 at Feast of the Immaculate Conception sa Disyembre 8 naman at huling araw ng taon sa Disyembre 31. Idinagdag din sa special non-working holiday ang mga sumusunod, ang Chinese New Year sa Pebrero 17, Black Saturday sa Abril 4, All Souls Day sa Nobyembre 2 at Christmas Eve sa Disyembre 24. Samantala, idineklara naman ng special working day ang EDSA People Power Revolution Anniversary sa Pebrero 25. Magkakaroon naman ng hiwalay na abiso para sa eksaktong petsa ng mga Islamic holiday at Idul Fitr at Idul Adha. Batin na rin yan sa rekomendasyon ng National Commission on Muslim Filipinos. Ang Department of Labor and Employment naman ang maglalabas ng implementing guidelines kaugnay sa holiday schedule na ito. Sa iba pang balita, mga kabombo at Star Nation, ikinagalak naman ni Senate Majority Leader Joel Villanueva ang agarang pagtugon ni bagong Department of Public Works and Highway Secretary Vince Dizon sa mga isyu na katiwalian sa ahensya. Partikular ng pinuri ang mabilis na aksyon ni Dizon sa pagsibaka sa mga opisyal na Department of Public Works and Highways na sakot yan at may kinalaman sa mga maanumaliang proyekto para sa flood control. Ayon kay Villanueva, ang agarang pagtagal sa pwesto ng mga nasabing opisyal ay nagpapakita ng seryosong intensyon na
ng bagong kalihim na linisin ang ahensya na mulayan sa korupsyon. Malugod ding tinanggap ni Senador Villanueva ang personal na pagbisita at inspeksyon ni Secretary Dizon sa kanyang lalawigan doon sa Bulacan. Ang pag-inspeksyon na ito ay naglalayong personal na masaksihan at matukoy ang mga tinatawag na ghost flood control project sa lugar. Para kay Villanueva, ang pagpunta mismo ni Secretary Dizon sa Bulacan ay nagpapakita ng kanyang dedikasyon na alamin ang katotohanan at tugunan ng problema ng mga substandard o hindi natapos na proyekto. Nagpaabot din ng pasasalamat si Senador Villanueva kay Dizon sa pagkilala nito sa kanyang mga naunang pagsisiwalat tungkol yan sa mga palpak na proyekto sa flood control sa Bulacan na nagsimula pa noong taong 2023. Samantala, nakatanggap na ang Bureau of Immigration ang listahan ng mga pangalan ng mga individual na isa ilalim nga sa Immigration Lookout Bulletin Order. Kaugnay pa rin yan ang kanilang pagkakasangkot umano sa isyu ng proyekto sa mga flood control project. Ayon kay Bureau of Immigration Commissioner Joel Anthony Viado, may karagdagang 35 pangalan ang idinagdag sa listahan ng mga taong kanilang mahigpit na babantayan at susubaybayan itong kanilang mga paggalaw. Ang pagdaragdag na ito mga kabombo ay nagalayong tiyakin na ang mga individual na sangkot ay mananatili sa jurisdiksyon ng bansa habang isinasagawa ang investigasyon. Kabilang sa mga bagong idinagdag nga sa listahan ay sina Alex Abelido at Raymond Abelido, maging si Cesara Discaya, Maria Roma Discaya at iba pa. Makabilang ho ang 30 iba pa na mga individual na kasama rin sa usaping ito. Ang kompletong listahan ay pinadala naman sa lahat ng mga tanggapan ng Bureau of Immigration sa buong bansa. Inatasan din ni Commissioner Viado ang lahat ng mga immigration officers sa iba't ibang paliparan at daungan na mahigpit na monitor ang galaw ng mga individual na ito. Gayunman nilinaw ni Commissioner Viado na ang paglalagay sa isang tao sa ilalim ng Immigration Lookout Bulletin ay hindi naman nangangahulugang pinagbabawalan silang lumabas ng bansa. Sa halip, kung sila ay magtangkang umalis, sila ay kukuhanan ng karagdagang impormasyon higil sa kanilang gagawing paglalakbay o biyahe. Ang mga impormasyong ito ay may kinalaman sa kanilang paglabas ng bansa at gagamitin sa isinasagawang investigasyon. Bukod pa rito, makikipag-ugnayan din ang ahensya sa iba't ibang tanggapan ng gobyerno upang ipaalam ang kanilang pag-alis ng bansa sakali man na mangyari ito. Ito ay dahil may posibilidad na ang mga taong iniimbestigahan ay maaaring subukang tumakas palabas ng bansa upang makaiwas sa kanilang mga pananagutan. Samantala, ibinunyag naman ni House Infrastructure Committee Co-Chair Terry Ridon na ang kontrobersyal na 96 million pesos flood control project sa barangay Sipat Plaridel, Bulacan na tinaguriang Ghost Project ay resulta umano ng insertion sa Bicameral Conference Committee. Paliwanag ni Ridon, hindi nakalista ang proyekto sa National Expenditure Program na isinumite ng ehekutibo, gayon din sa House General Appropriations Bill na inaprobahin yan ng Kamara. Ang 96 million pesos Wawaw Builders Project anya na ininspeksyon at idineklara Ghost Project ni Department of Public Works and Highway Secretary Vince Dizon ay isang congressional insertion sa Bicameral Conference Committee. Ang BICAM ay binubuo ng mga kinatawan mula sa Senado at Kamara na may tungkuling mag-ayos ng mga magkaibang probisyon sa kanilang bersyon ng pambansang budget. Noong Webes nga mga kabombo Star Nation, personal na ininspeksyon ni Public Works and Highway Secretary Vince Dizon ang flood control project ng Wawaw Builders Corporation na nagkakahalaga yan ng 96 million pesos. Lumabas sa mga dokumento na idineklarang 100% completed ang proyekto noong Hunyo taong 2024 at nabayaran ng buo ang kontratista pagsapit ng buwan ng Hulyo. Ngunit sa aktual na pagbisita naman, natuklasan na patuloy pa rin ang konstruksyon at mismong foreman, mga opisyal ng barangay at ilang residente ang umaming 3 linggo pa lamang simulang na aktual na magsimula ang trabaho. Pinaghihinalaan ni Dizon na napuwersang kumilos ang kontratista matapos sumiklab itong kontrobersiya sa flood control project. Samantala, itinutulak naman ni Senador Ronald Bato de la Rosa ang muling pagbabalik ng death penalty para ho sa kasong plunder kasunod ng mga isyong korupsyon sa flood control project. Ginya ang plunder ay hindi simpleng krimen kundi kasakiman na iilan na nagdudulot naman ng pagdurusa ng nakararami. Dagdag pa niya, ang mga tiwaling opisyal ng gobyerno ay dapat managot gamit ang kanilang buhay. Binanggit din ng Senador ang datos ng Department of Finance na tinatayang nasa 42.3 billion hanggang 118.5 billion pesos ang nawawala dahil sa katiwalian na sana'y lumikha ng libo-libong trabaho. Nitong Hulyo mga kabombo, ibinunyag nga ni Pangulong Marcos na nasa 15 contractors ang nakakuha ho ng halos 20% ng 545 billion pesos na flood control project.
May ulat ding may politiko manong kumuha ng hanggang sa 30% ng pondo. Ipinanukala ng Senador ang SBN Senate Bill number 1343 na ang parusang kamatayan ay sagawa sa pamamagitan ng lethal injection. Samantala, ito naman si Senator Tulfo, binalaan ng Department of Labor and Employment na haharangin ang 2026 budget kung bigong matiyak ang tamang pasahod at sibakin ng mga tiwaling labor inspector. Kaugnay niya, narito ang report ni Bombo J. Sigalvez. Binalaan ni Senador Raffy Tulfo si Department of Labor and Employment Secretary Bienvenido Laguesma na harangin niyang 55.2 billion pesos na panukalang budget ng ahensya kung bigo itong tiyakin ang tamang pasahod sa mga manggagawa at sibakin ang mga pabaya at tiwaling labor inspector. Sa pagdinig ng Senate Committee on Labor, inahayag ni Tulfo na marami sa mga pabrika sa Kamanava at Metro Manila na personal niyang ininspeksyon ay nagbibigay pa rin ng sahod na mas mababa sa tinakdang minimum wage. May ilang manggagawa pa niya na kumikita lamang ng 280 pesos kada araw. Tinukoy ng senador na kulang ang implementasyon ng mga polisiya ng ahensya dahil maraming kumpanyang dapat sana ay nasuri ng mga inspektor ang hindi nabibisita. Sa ilang pagkakataon naman, dumidiretso lamang umano ang mga inspektor sa opisina ng Human Resources at hindi kinakausap ang mga manggagawa. Inatasan ni Tulfo sila Laguesma na magsumiti ng lista ng mga field inspector ng Department of Labor and Employment sa Kamanava at Metro Manila, kabilang ang mga kumpanyang kanilang binisita at performance reports upang masuri kung nagagampanan ang kanilang tungkulin. Git niya, dapat agad masibak ang mga inspektor na nagpabaya. Ayon kay Tulfo, malinaw na may kapabayaan o katiwalian sa hanin ng mga field inspector at kung hindi maaaksyonan, ipapadefer niya ang budget ng ahensya para sa susunod na taon. We have to stop this kind of, I would even say, corruption na siguro. Kasi kung walang korupsyon, wala na magsusumbong ng mga mga manggagawa sa akin. Almost every day, diyan po sa aking action center sa Mandaluyong, pila-pila, and 75 to 80% of those people na pumipila sa akin, mga manggagawa na underpaid, mga security guard na underpaid, mga factory workers underpaid. I dare you, kasi kung hindi sa budget deliberation, ipapadefer ko ang budget ninyo. Promise. Mark my word, I'll walk the talk. Unless kung binago niya from now on hanggang sa nagkaroon ng budget hearing, give me a list of your people sa Kamanaba at dito sa Metro Manila, the list of those field inspectors at kung kailan sila nag-inspect at anong nangyari dun sa kanilang ginawang inspection. Tiniyak naman ni Laguesma na agad niyang aaksyonan ang mga isyong binanggit ng senador. Commits to resolve, address this concern. In fact, I know that in the past we have been coordinating with your office. In fact, the good senator even appreciated the work done by sending a appreciation note, and we committed to coordinate with the office of the good senator and provide him listing as he has requested, Madam Chair. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo J. Galvez, and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Bombo Weather Update! Kabombo Kasar Nation, sa ating ulat panahon, magkakaroon ho ng mga pag-ulan sa ilang bahagi ng bansa. Dulot pa rin yan ng umiiral na habagat at localized thunderstorm. Kaugnay nito mga kabombo, ilang lokal na pamahalaan na rin dito sa Metro Manila ang nagdeklara ng suspensyon ng klase ngayong araw, Setyembre 5. Bunso nga ito ng inilabas na yellow rainfall warning ng State Weather Bureau dahil sa mga patuloy na pag-ulan. Layunin ng hakbang na ito na ang matiyak ang kaligtasan ng mga mag-aaral, mga guro at mga kawani ng paaralan. Nagkansela na ho ng klase ang Caloocan City sa lahat ng antas, pampubliko at pribado, maging ang Marikina City at maging ang Pateros Child Development Centers, elementarya hanggang senior high school. Ang Malabon City naman, nagkansela na rin ng kanilang klase sa lahat ho ng antas, parehong pampubliko at pribado. Maging sa Pasig City naman ay nagkansela rin ng mga in-person classes mula kindergarten hanggang senior high school, kabilang na ang daycare at alternative learning system o ALS, pampubliko at pribadong paaralan.
Sa Valenzuela City, kansilado na rin ang online at in-person classes para ho sa kinder hanggang senior high school at in-person classes naman sa kolehiyo, pampubliko at pribado. Nagkansila rin ho ang Parañaque City sa lahat naman ng antas at pampubliko at pribado, maging ang Las Piñas City at San Juan City. Mga kabombo, manatiling nakantabay ho sa Bombo Radio Philippines para pa rin sa mga kaugnay na update hinggil pa rin ho sa suspensyon ng klase, dulot pa rin ho ng magiging masamang lagay ng ating panahon. Sa pagkakataong ito, ko pa tayo ng mga balitang tinutukan ng ating mga kasamahan. Ito hong contractor ng 100 million flood control project yan ho sa lalawigan ng Bulacan. Aba, minamadali na umano ang paggawa sa naturang proyekto na dapat sana'y natapos na o natapos pa noong taong 2024. May live report dyan si Bombo Genesis Ratso. Bombo Vic, Bombo Jai, muling nabunyag ang isa na namang mistulang ghost project sa probinsya ng Bulacan matapos ng bisitahin ni Department of Public Works and Highway Secretary Vince Dizon ang river protection structure na proyekto ng kontrobersyal na Wawaw Builders. Ang naturang struktura ay nasa Barangay Sipat sa bayan ng Plaridel, Bulacan. Isa ito sa mga strukturang magpoprotekta sana doon sa dalisdis na direktang haharap sa Angat River, ang ilog na kumukonekta sa Singat o itong sikat na Angat Dam at itong Bustos Dam. Pero ayon kay Department of Public Works and Highway Secretary Vince Dizon, isa itong ghost project. Bagaman nadatnan ng kalihim na may ginagawang struktura sa project site, lumalabas na sinimulan lamang ito mahigit 3 linggo pa lamang ang nakakalipas. Batay kasi sa project description ng proyekto, Hulyo ng taong 2024 pa sana ito natapos. Full paid na rin daw ito sa halagang halos 100 million pesos noong buwan ng Hulyo. Pero lumalabas sa pagtatanong ng Bombo Radio Philippines sa mga residente na biglaan lamang dumating ang mga construction supplies, heavy equipment at mga kagamitan noon pong unang linggo ng Agosto. Ito ay ilang araw lamang matapos ibunyag ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang anomalya sa maraming flood control at hayagang binatiko sa mga government contractor at opisyal ng gobyerno na posibleng nakinabang. Dahil dito, isa itong ghost project na binalikan lamang ng contractor noong nagsimula ng mapuna ang kaliwat-kanang anomalya sa mga flood control project sa iba't ibang bahagi ng bansa. Ito ang dahilan kung bakit tinawag ng kalihim ang naturang proyekto bilang patay na, ngunit pinipilit pa ring buhayin. Patay na, pinipilit buhayin. Kasi nabayaran na siya nung last year. Sabi dito ng DPWH, 100% completed nito last year. Pero, siguro, 3 weeks ago, umiinit. Nag-iimbestiga na ang Senado, nag-iimbestiga na ang Kongreso, nagalit na ang Pangulo. Pinipilit buhayin yung patay. Talaga, ninakaw yung 100 million na yun. Sinakaw yun. Wala eh. Wala ito eh. Ngayon lang ito nagkaroon eh. Ngayon lang hinari si Jojo eh. Subcon lang yan eh. Diba wala siyang kasalanan. Naghahanap buhay lang yung kababayan natin na yan eh. Pero itong hayop na wawaw na ito at yung kung sino man ang may-ari niya, talagang kailangan managot yan. Nais sigurong itama o kahit papano ay ipakitang may nagawang proyekto, minamadali na umano ng contractor ang paggawa sa naturang flood control. Bilang patunay, tinanong natin ang ilan sa mga residente. Ayon kay Robert Martin, ang Vice President ng Homeowners Association na direktang nakaharap sa naturang flood control, gabi noong Agosto 4 noong dumating ang mga kagamitan at mga heavy equipment. Sinita umano niya ang mga ito dahil ang kalsadang papasok sa naturang komunidad ay hindi akma para doon sa pagdaan ng mga heavy equipment. Ngunit ipinilit umano ng contractor na ipasok pa rin ang mga ito. Dahil sa walaan niya silang magagawa at naroon na mga kagamitan, hinayaan na lamang umano nila ang pagpasok ng mga ito. August 4 ng 11 o'clock ng gabi, narinig ko na lang mayroong dumating na truck na malaki na may sakay na heavy equipment. Supposed to be ang namin diyan, ang usapan namin before na magpadala sila ng ganyang mga magdadaan sila by river. Magano sana sila ng barge para ilagay yung heavy equipment nila. Although hindi nasunod kasi nga nung gabi narinig ko na dumating sila. Opo. Kaya pinuntahan ko, pinigil ko muna kasi masisira yung kalsada namin. Kasi yung road namin hindi naman talaga akmado sa ganung bigat. And then nung
nung morning na tinawag ko yung contractor. And then sabi naman nila, iakit na lang daw. Ayan, doon na, wala na ako na. Ayon pa sa lider ng naturang komunidad, nagsabi na rin sa kanya ang pamunuan ng construction company na magiging 24/7 ang magiging operasyon. Humingi na rin umano ng paumanhin ng mga ito dahil magiging maingay ang construction, dala po yan ng mabilisang paggawa doon sa river control. Dahil naroon na mga materyales, wala na anyang magagawa ang Homeowners Association kundi hayaan na lamang na gumulong ang proyekto. Usapan niya namin ng contractor, sinabi sa akin, pinaapura nga daw sila dyan kasi nga meron silang target day na binigay sa kanila. Pero hindi ako makapaniwala doon sa may target day nila eh. Ang ano sa akin, many weeks lang ang sinabi sa akin. Hindi ko na ma-remind. And then nung paalam sa akin, kasi ako namamahala rito sa may lugar namin na baka daw makaistorbo sila sa gabi kasi 24/7 ang gagawin nilang ang kanilang trabaho. Ang inaano nila yung maingayan yung mga tao dito. Maging ang nagsisilbing foreman sa naturang proyekto ay aminado rin na pinamamadali sa kanya yung paggawa sa naturang struktura. Sa panayam pa rin ng Bombo Radio Philippines, ikinuwento niya kung paano siya kinausap ng contractor upang agarang tapusin ang proyekto gamit ang pondo at construction material na ilaan o i-provide ng contractor. Bagaman siniguro niya ang kalidad ng itinatayong struktura, sinabi ni Secretary Dizon na mistulang underpaid pa rin ng mga ito dahil binabayaran lamang daw sila ng halos 3,000 piso kada square meter ng naturang proyekto. Mas mababa ito doon sa dapat ay standard para sa bawat square meter ng itinatayong flood control projects. Pero ayon pa rin sa foreman, basta't nababayaran sila at ibibigay ang akmang construction materials, tatapusin nila ang naturang proyekto. Wala po, tinatanong lang po kung kailan kami nag-start. Kaya pa sinabi ko, alos 3 weeks. So, yun lang po. Tapos yung kapal ng okay naman po yung kapal ng buhos. Kasi hindi ko alam kasi alos 3 weeks pa lang kami dito, trabaho. Tapos ngayon pa lang nakasama yung contractor dito. Ang proyektong ito mga kabombo Kasar Nation, batay ho sa sumbong sa Pangulo.ph ay may pundong hanggang sa 96 million pesos. Dapat sana'y natapos noong June 2024 pero yung bayad po ay naibigay na July 2024. Pero tuwambad ho sa atin ay kasalukuyan pang ginagawa ang river wall. Hindi rin makita sa lugar ang dapat sana'y nakalagay na project description. Sa pagtatanong ng Bombo Radio sa mga residente, sinabi nilang wala pa silang nakikitang tarpaulin o anumang nakapaskil na project description ng ginagawang proyekto. Ayon sa foreman ng proyekto, wala din itong timeline. Basta tapusin lamang anya ito hanggang makakaya ng mabilisan. Verbalan lang, nasa kanila yung nasa kanila yung plano. Pinapalagay lang ng ina-actual lang sa akin. Wala man po sinasabi target na date. Sa kabuuan, lumalabas na bago ang July 28 State of the Nation Address ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr., isang ghost project ang naturang proyekto. Gayunpaman, matapos silang mapuna ay dali-daling nagpadala ng mga construction material ang contractor na natukoy bilang ang kontrobersyal na Wawaw Builders, ang construction company na umano'y sangkot din sa iba't ibang mga flood control project sa iba pang bahagi ng Bulacan at iba pang bahagi ng ating bansa. Mula sa probinsya ng Bulacan, ako si Bombo Genesis Ratio. And this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information, Basta Radio. Bombo! Sa iba pang mga balita sa oras na ito, sisimula ng Kamara ang pagbusisi sa napaulat na 8 billion pesos firearm insertion sa 2026 national budget sa susunod na linggo. Ayon yan kay House Spokesman Attorney Princess Abante. Ang formal na naging mitsa ng pagkisiyasat ay ang liham na inihain ni Manila Representative Buenvenido Benny Abante Jr. na miyembro rin ng House Committee on Public Order and Safety, kung saan formal niyang hinimok ang chairman ng komite na si Manila Representative Rolando Valeriano na magpatawag ng investigasyon sa kontrobersyal na panukala. Ayon sa mga lider ng partido, ang isu ay may kinalaman sa kahilingan para ho sa pagbili ng 8 billion pesos na laga ng armas na di umano'y isinulong sa labas ng normal na proseso ng budget. Ipaniliwanag ni Abante na kinilala na ni Valeriano ang nasabing kahilingan
at kinumpirma nitong kikilos ang kanyang komite hinggil sa naturang usapin kasabay ho ng pahayag ni Valeriano sa publiko na agad siyang magpupulong para sa investigasyon. Malaki ang naging atensyon sa kontrobersiya, hindi lang dahil sa napakalaking halagang sangkot kundi dahil din sa mga personalidad na sinasabing konektado sa tinangkang budget request. Umikot ang mga ulat na may kinalaman ng anak ng isang mataas na opisyal ng Department of Interior and Local Government sa pagsusulong ng panukala na lalo pang nagbukas ng tanong ukol yan sa propriety of itoong conflict of interest. Nung tanongin naman kung ano ang layunin ng liham ni Abante kay Valeriano, binigyang diin ng tagapagsalita ng Kamara na nilalayo nitong ilatag ang pinakamahalagang mga tanong na dapat tugunan ng investigasyon at idinagdag na mahalaga ang resolusyon ito para matukoy ang pananagutan at legalidad. Binigyan diin ng tagapagsalita na nais ng Kamara ng malinaw at diretsong mga sagot sa mga puntong ito upang matukoy kung may mga batas na nilabag at para malaman ang implikasyon nito sa integridad ng proseso ng pagbabudget. Samantala, ikinagalit naman ni Manila City Mayor Isko Moreno ang isinagawang pag-atake ng mga relihista sa tanggapan ng Department of Public Works and Highways sa Maynila. Ang insidenteng ito ay naganap kahapon ng umaga, ika-4 ng Setyembre, na ay nagresulta sa paghagis ng mga relihista ng mga bulok na prutas sa mismong gate ng Department of Public Works and Highways. Dahil sa pangyayaring ito, agad na nagbigay ng direktiba si Mayor Isko Moreno kay Manila Police District Director, Police Brigadier General Arnold Abad. Inatasan niya ang hepe ng pulisya na mahigpit na pigilan ang anumang uri ng panggugulo na maaring idulot ng mga relihista sa lungsod. Binigyan diin ng alkalde na hindi nila kukonsintihin ang anumang uri ng karahasan sa loob ng Maynila. Ipinaliwanag ni Mayor Isko na ang ganitong mga uri ng aksyon ay direktang nakaapekto sa publiko, lalo na sa mga mamamayan na tahimik na pumapasok sa trabaho at naghahanap buhay. Dagdag pa niya, nakikita niya na ang mga sumasama sa mga rally ay dumarami at malalaki na nagpapahiwatig yan na batid na nila ang posibleng mga kahihitnatnan ng kanilang mga ginagawa, lalo na ang mga kaguluhan. Mariing iginiit ng alkalde na mayroong mga itinalagang lugar kung saan maaring magdaos ng demonstrasyon, tulad lamang yan sa Freedom Park. Samantala, umapila naman si Pasig City Mayor Vico Soto sa mga nagprotesta laban sa katiwalaan sa flood control projects na iwasan ho ang karahasan kasabay ng pagtitiyak na tuloy ang hakbang ng lokal na pamahalaan para panagutin ang mga sangkot dito. Ito matapos batuhin ng putik at batuhin ng mga salitang magnanakaw at kurap at ikulong ang gate ng St. Gerard Construction sa Pasig, kumpanyang pagmamayari ho ng kontrobersyal na kontraktor na sina Sara at Curly Diskaya. Babala niya hindi matatamaan ng putik ang mga Diskaya kundi ang mga empleyado ng kumpanya at baka madamay pa pati ang mismong napuprotesta. Dagdag pa ng alkalde, tuloy ang investigasyon, case build-up at posibleng kaso laban sa mga kumpanya ng Diskaya at iba pang mga sangkot. Ani nakikipag-ugnay na sila sa hindi bababa sa 5 national government agencies kaugnay ng naturang investigasyon. Tinakdi ni Mayor Vico na magpapatuloy ang paghahain ng mga kriminal at administrative cases laban sa mga iligal na istruktura at negosyong may tax delinquency sa naturang lungsod. Samantala, nagbigay naman ng notice ang Korte Suprema sa publiko na ang lahat na kukuha ng 2025 bar examination sa darating na Setyembre at 10 nitong kasalukuyang taon ay exempted mula sa number coding scheme. Ayon sa isinapublikong impormasyon na kataas-taas ang hukuman, kasunod-an nila ito na mag-issue ang Metropolitan Manila Development Authority o MMDA ng memorandum. Katawang-an nila ng naturang ahensya ang Office of the 2025 Bar Chairperson upang masigurong makararating ng maayos ang mga examinees sa testing centers sa Maynila, Taguig, Makati, Quezon City at Muntinlupa. Kabilang din sa exemption maging ang mga bar examinees na ang testing centers ay nasa labas ng kalakihang Maynila o Kalakhang Maynila, ngunit sa daan na nasasakupan lamang yan ng Metropolitan Manila Development Authority. Nakapaloob sa inisyong notice na kinakailangang ilagay at ipresenta ng mga examinee ang kanilang notice of admission o ang bar exam permit sa windshield upang hindi maabala pa. Kaya't binigyan ng hanggang ika-8 ng Setyembre ang mga ito upang mag-register online para sa exemption ng contactless apprehension. Sa iba pang mga balita sa oras na ito, pupulungin ho ng Department of Transportation mga airline companies para hilingin ang pagtanggal ho ng mga rebooking fees. Sinabi ng Department of Transportation Acting Secretary na si Giovanni Lopez na kung hindi ito matanggal ay gagawa ito ng paraan para mabawasan man lamang ito.
Tugon nito ni Lopez sa pagpwesto ng ilang mababatas na kung o bakit kailangan pang magbayad ng buo ang mga pasahero kahit na mayroong sapat na dahilan sila para mag-rebook ng flight. Ubasa ang opisyal na tutugon ng mga airline companies sa nasabing hiling ng ilang mga mambabatas. Samantala, nagsagawa naman ng mga protesta ang iba't ibang non-government organization at labor groups sa SMC Central Headquarters sa Janho sa May Ortegas, Mandaluyong City. Ito ay bilang tugon pa rin ng grupo sa ipinatupad ho ng SMC na bagong airport phase sa Ninoy Aquino International Airport sa Setyembre 14. Hinamon din ng grupong Partido Lakas ng Masa, San Lakas at Buklura ng manggagawang Pilipino itong si Ramon Ang na huwag na niyang pagkakitaan pa itong pag-asaayos ng naturang paliparan. Ay naman kay Calio D. Guzman, Pangulo ho ng Partido Lakas ng Masa, pangatlo na sa pinakamayamang Pilipino itong si Ang na kumita mula sa mga Pilipino. Lumalabas kasi anya na wala pang inilabas na puhunan ng SMC sa pagpapaayos ng paliparan at mukhang kukunin rin umano ang pondo sa pag-aayos ng airport mula sa mga bagong dagdag singil. Samantala, ibinunyag naman ni House Committee on Appropriations Vice Chairperson Satso Fernando Ominal ang umano'y matagal ng anomalya sa Department of Health Region 10 kung saan inamin ng isang kontraktor sa pamamagitan ho ng sinumpang salaysay na nagsumite ng peking mga lisensya at gumawa ng substandard building facilities. Ginawa ng bababatas ang pagbubunyag kasabay ho ng pagtalakay sa panukalang pondong ng Department of Health Attached Agency at Corporation kahapon Setyembre 4. Isiniwalat din ng mababatas na base ho sa certification mula ho sa Philippine Contractor Accreditation Board o PCAB na ang licensing o lisensyang iprepresenta ng kontraktor na si na Idtaha Builder Incorporated ay fake, counterfeit at false at fictitious. Bagamat tinerminate ng Department of Health Region 10 ang kontrata, binayaran pa rin ang kontraktor. Nakompromiso ane dito ang integridad ng istruktura ng puntong sa puntong hindi na ito kayang ma-salvage pa. Ayon pa sa mga batas, taong 2022, panya idinulog ang naturang issue subalit nagretiro na ang lahat ng sangkot kasama ang direktor at engineer. Ang tanging natanggap lamang niya ay pangako na imbestigahan ito. Git pa ng mababatas na umami na ang nagkasala subalit mistula aniyang may cover up sa regional office. Nangako naman si Department of Health Secretary Ted Herbosa na gagawa ito ng kaukulang legal na aksyon sa naturang kaso, gayon din ang payment sa naturang contractor. Umami na po, ang PCAB mismo ang nagsabi, niloko kayo. Ang kontraktor umami na po, pasensya, niloko ko kayo. Pasensya, fake yung sinabit. Kasi umami na siya in the affidavit. But anong ginawa ng DOH Region 10? Okay lang, bayaran ka namin sa nagastos mo. Madam Chair, this is a plain insult to us, not only to the public officials, but to the people, the taxpayers of the Philippines, Madam Chair. So I wish for a comment from any representatives of the department with regards to this very anomalous issue, Madam Chair. Thank you, Madam Chair. Madam Chair, I'll commit to pursue the legal actions necessary regarding this evidence that you have put forward on falsification, and then even the payment we will review if that's a valid payment. We'll ask our legal, and I will promise to actually go in after this. Mga kabombo, yan ang bahagi ng pahayag ni Representative Sancho Ominal at ni Department of Health Secretary Ted Herbosa. Sa pagkakataong ito mga kabombo at kasernison, kung tayo ng mga balitang tinutukan ng ating mga kasamahan, eto hong si Mayor Isko Moreno, binantaan o binanatan na kakasuhan ho itong mga contractor na hindi nakapagbayad ng buwis sa lungsod. Alamin natin kung bakit sa pag-uulat ni Bombo Jovino Galang. Binalaan ni Manila City Mayor Isko Moreno ang mga contractors ng mga flood control projects na kanilitong kakasuhan kapag hindi nakapagbayad ng mga buwis. Kasunod ito sa pagbubunyag ng alkalde na mayroong naiwang 247 million na hindi pa nabayarang buwis ang mga contractors mula sa flood control projects ng Maynila.
Aabot anya sa halos mga 100 na mga contractors ang responsable sa hindi nababayarang buwis mula sa taong 2022 hanggang 2025. If I were them, it is cheaper to pay today than the after the prescribed period. Kasi alam mo, malaki-laki yan. Pag lolobo yan, baka maging billion bigla yan. Ngayon, obligasyon pa lang yung hinihingi namin. Ang repercussion ng performance of it, ay yung negosyo nila malilimitahan. Pag sila'y nakapagmatigasan, we have no recourse but to go after them. Legally, or may face criminal charges. Pinuri ng alkalde ang ginagawa ng national government na pinapanagot ang mga nasa likod ng anomalya ng flood control projects. That's why for now we're very happy of what Secretary Vince is doing under the directive of the President. Because I think whatever they're doing right now is the right path. Whatever the Senate is doing with regard to fact-finding is the right path. What we are doing is to go after what is due to the city is the right path. Ako si Bombo Juvino Galang and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! Oras 15 minuto bago sumapit ang 8:08 ng umaga. Nakuha na natin ang mga balitang tinutukan ng ating mga kasamahan sa lalawigan at tuhong lahat ng mga flood control projects ng kontrobersal na pamilyang Diskaya dyan ho sa Iloilo City. Ipinatigil na ho ng kanilang alkalde. May buong detalye dyan ang Bombo Radio Iloilo. Ipapahinto ni Iloilo City Mayor Raisa Trañas ang lahat ng proyekto sa lungsod na ipinatutupad ng mga construction firm na pagmamay-ari ni na Curly at Sara Diskaya. Ang kautosang ito ay kasunod ng pagbasura ng Philippine Contractors Accreditation Board sa lisensya ng siyam na kumpanya ng mga Diskaya na nasasangkot sa mga isyong may kinalaman sa katiwalian. Sa panayam ng Bombo Radio, sinabi ng alkalde na magsusumite siya ng opisyal na liham kay Department of Public Works and Highways Secretary Vince Dizon o sa Regional Director upang formal na hilingin ang pagsuspende ng mga proyekto ng naturang mga kumpanya. Tinukoy ni Mayor Trañas ang desisyon ng board na bawiin ang lahat ng lisensya ng siyam na kumpanyang pag-aari ng naturang pamilya. Kabilang sa mga kumpanyang ito na kasalukuyang may flood control project sa Iloilo City ay ang Alpha and Omega General Contractor and Development Corporation, St. Timothy Construction Corporation, St. Matthew Construction General Contractor and Development Corporation, St. Gerard Construction General Contractor and Development Corporation at YPR General Contractor and Construction Supply Incorporated. Matatandaang noong mga nakaraang araw, inatasan ng administrasyon ni Trañas ang dalawang kumpanyang pag-aari ng mga Diskaya na magbayad ng higit sa 3 million pesos bilang multa dahil sa umano'y pagpapatupad ng flood control project sa lungsod nang walang kaukulang permit. We will ask direction from DPWH if kami yung mag-i-issue dito ng cancellation, stoppage ng work nila or sila na talaga. But whatever yung direction ni Secretary Vince, we will support. Kasi gumawa sila ng mga projects sa mga waterways. Tapos nilalagay nila na flood protection pero pala bike lane din or access road. Pero yung mga areas na yun, waterways, and sinabi nila flood control, mitigation. If matigil yung project, mas better kasi yun nga yung cause ng baha dito sa amin eh. Si Iloilo City Mayor Raisa Trañas. Para sa Bombo Network News, mula sa Bombo Radio Iloilo, ako si Bombo Gisa Parios. This is Bombo Radio Philippines, the #1 and the most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Samantala, invite congressman mula sa KPIS question ang basihan nga netong tinaguriang young guns sa pagpapababa sa edad ng pwedeng tumakbo presidente at vice-presidente ng bansa. Kaugnay niyan, may mga report dyan ng Bombo Radyo Rojas.
Kinwestiyon ni One Tahanan Party List Representative Nathaniel Uducado ang basihan ng tinaguriang Young Guns sa Kamara sa paghahain ng House Resolution na may layong ibaba ang minimum age requirement para sa mga nais tumakbo bilang Pangulo, Vice Presidente at Senador sa ilalim ng Saligang Batas ng Pilipinas. Sa panayam ng Bombo Radio Rojas, iginiit ni Uducado na mahalagang maunawaan ang lohika at dahilan sa likod ng resolusyong ito na isinusulong ng ilan sa kanyang mga kasamahan sa mababang kapulungan. Ayon sa kanya, ang kasalukuyang minimum age na 40 years old ay tila sapat na upang masiguro ang kakayahan sa pamumuno sa pinakamataas na posisyon sa bansa. Bagamat bukas siya sa posibilidad na may mga bagong datos o pananaliksik na nagpapakita ng pangangailangang ibaba ang age requirement, naninindigan si Uducado na kailangang may malinaw, makatwiran at objective na pamantayan kung itutulak ang ganitong pagbabago sa konstitusyon. Tinukoy rin ni Uducado ang Constitutional Convention o CONCON bilang isa sa mga paraang gagawin ng kaniyang mga kasamahan sa mababang kapulungan. Anya, maaaring mas mabilis itong proseso kumpara sa iba dahil hindi ito nangangailangan ng 3/4 na boto mula sa Kongreso. When it comes to the age requirement, dapat may reasonable and objective criterion na may enough maturity to lead the nation. Well, the process of calling for the constitutional convention goes to show that the Constitution is alive. It is not to kill the Constitution, but it is showing that the Constitution is actually living. Mula dito sa Bombo Radio Rojas para sa Bombo Network News, ako si Bombo Lindsay Ermitanio Bade. And this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Para 10 minuto bago sumapit ang ikawalo ng umaga, sa pagkakataong ito mga kabombo at ka-Nation, nasa linya na ho ng ating komunikasyon ang tagapagsalita ng Office of the Vice President, si Attorney Ruth Castelo. Magandang umaga po, si Bombo Victor ho ito together with Bombo Jai. Welcome to the program, Attorney. Attorney? Ang Kabombo Nation ngayong araw, tatalakayin ho natin itong usapin pa rin ho dito ho sa nalalapit ho na paghimay sa budget ho ng Office of the Vice President. Ito ho mga kabombo ay para ho sa susunod na taon o sa taong 2026. At makikibalita tayo kay Attorney Ruth kung ano pa itong mga programa na tinututukan ngayon ng kanilang opisina at kung magkano ho itong kanilang budget na hihilingin para ho sa susunod na taon. Maraming salamat po sa papapaunlak, Attorney, sa panayam na ito. Si Bombo Victor ho ito together with Bombo Jai. Welcome to the program. Oh, yes. Hi. Good morning, Victor. Good morning, Jai. Magandang umaga sa lahat. Opo, unang-una pong katanungan, Attorney, no, nalalapit na ho itong gagawing paghimay sa budget ho ng Office of the Vice President. Well, inaasahan nyo bang magiging mabilis na ito knowing na wala ng alokasyon para ho dito ho sa confidential at intelligence funds, Attorney? Oh, well, sana po pagbigyan nila tayo ng courtesy approval na lang dahil syempre opisina naman yan ng Vice President, tanggapan ng pangalawang Pangulo. So sana po, pero kung sakasakali, ready naman, handa naman po ang opisina, ang Office of the Vice President na depensahan yung budget na pinapropose natin. Attorney, paano po ninyo pagkakasahin itong mas maliit na pondo kumpara ho nung nakalipas sa taon? This year, we have 733 million. Yung next year, for 2026, na recommended na rin naman ng Department of Budget and Management, we have 903 million, 902.89. So, medyo mas malaki-laki ng konti kasi for some additional personnel na ilalagay natin sa satellite office, yung extension ng contracts nila, para hindi na natin sila tatanggalin, magiging funded na siya. At saka yung ibang masasobra, pwede natin gamitin for IT update, yung update ng equipment natin for internet information technology. So kung sakali man na i-approve to, yung buong itong 902.89 nga, malaking tulong na rin sa atin. Mas malaki-laki kesa dun sa ngayon, kasi kasama pa rin natin, kailangan na natin i-factor rin ang inflation.
kasama na yun dahil yung 733 ngayon, iba na yun next year pagka ginastos mo. So, lahat ito, kung ma-approve man itong 902.89, masaya na rin ang Office of the Vice President po. Opo, ito pong nasa 900 na budget ho ng inyong opisina para ho sa susunod na taon. Kumpiyansa ho ba kayo na sasapat ito para tugunan, ipagpatuloy itong mga nasimulang proyekto at serbisyo ng Office of the Vice President, Attorney? Yes, kung itong buo na to, i-round off na lang natin sa 903. Kung itong 903 million na ito ang makukuha natin talaga, okay na din. Sapat na din para dun sa mga programa na ginagawa natin. Meron na kasing mga hindi na isama, meron nang natanggal for this year na hindi na din kasama for next year. So, okay na rin, pero we can live with what we have. Kung ano yung mapupondohan for next year, kaya na natin gawin yun. Okay na rin sa Office of the Vice President. Attorney, may katanungan din po ang aking kapartner dito, si Bombo Jai. Bombo Jai, go ahead. Attorney, kumustahin po namin sana yung mga aktibidad ni Vice President Sara Duterte. Ano po yung mga nakahanay pa para sa kanyang biyahe sa The Hague, Attorney? Good morning. Yes, hi, Jai. Malapit na rin umuwi si Vice President Duterte. Meron na rin siyang mga nakaschedule na gagawin dito sa Pilipinas pagdating niya. So, yung doon sa The Hague, that's a personal matter naman to her. Hindi kasama po ang Office of the Vice President doon. But what we know is that pagdating niya dito, meron na po siyang mga official activities na gagawin at pupuntahan. Balita nga namin na pupunta rin siya sa Bicol para magsagawa din doon, magbisita sa festival. And sa nalalapit po na Office of the Vice President Anniversary, ano po yung mga aktibidad na aming aasahan, Attorney? Oh yes, Jai. 90th anniversary kasi ng Office of the Vice President as an institution. It was instituted in 1935, November 15 yan. So sa November 15 po ang 90th anniversary. We have already the 90th logo, yung seal, yung 90th seal ng Office of the Vice President specifically for the anniversary. Ang theme natin for this year is duty, continuity, and legacy. Ang gusto po ni Vice President Duterte, celebrate natin ito bilang pagbibigay pugay or pagbigay ng distinction or pagbigay ng pagkilanlan dito sa mga nakaraan nating mga pangalawang Pangulo in the past 90 years. Kasi we acknowledge, the Vice President acknowledges na lahat sila meron namang mga significant contributions na naitulong, na ibigay sa bansa bilang Vice Presidente. So ito po yung gusto niyang pagkilala, and then towards the 90th anniversary in November, marami po tayong mga pinaplanong programa para maisagawa natin to or para ma-celebrate natin at mabigyan sila ng distinction. Salamat po sa pagpapaunlak sa panayam nito at from time to time makikibalita ho kami pahinggil pa rin ho sa mga aktibidad nitong si Vice President Sara Duterte at maging sa mga aktibidad pa rin ho ng inyong opisina. Maraming salamat po. Maraming salamat po. Mga kabombo at kastarniso, nakaprem natin walang iba ang tagapagsalita pa rin ng Office of the Vice President, si Attorney Ruth Castelo. Bombo Exchange Update is brought to you by Quinbank Business Banking. Sa palitan ng piso kontra foreign currencies, mga kabombo, ang US dollar ho ay katumbas ngayon ng 56 pesos 0.98 centavos. Hong Kong dollar katumbas ng 7 pesos 0.37 centavos. Ang Singaporean dollar ay katumbas ng 44 pesos 0.60 centavos. Ang Saudi Arabian Rial katumbas naman ng 15 pesos 0.31 centavos, habang itong euro katumbas naman ng 67 pesos.
Mga kabombo at Kastar Nation, manatiling updated sa mga kaganapan sa loob at labas ng ating bansa. Siyempre, sa pamamagitan pa rin ng pagsubaybay sa mga social media accounts ng Bombo Radio Philippines. Maaari kaming i-follow sa aming Facebook page at TikTok account o kaya naman i-subscribe ang aming YouTube channel. Maaari nyo ring masubaybayan o ma-download itong Bombo Radio mobile app sa pamamagitan naman ng Google Play Store at Apple Store. Maaari nyo masubaybayan ang mga mahalagang balitang naganap sa loob at labas ng bansa sa pamamagitan pa rin ng ating 32 fully digitalized AM at FM station sa iba't ibang panig ng bansa. Diyan ho sa may bahagi ho ng Visayas, maaari nyo masubaybayan ang mga programa ng Bombo Radio. Siyempre, sa pamamagitan pa rin ng Bombo Radio at Star FM Iloilo, Bombo Radio at Star FM Bacolod, Bombo Radio at Star FM Cebu, Bombo Radio at Star FM Rojas, nariyan ang Bombo Radio Calibo at Bombo Radio Tacloban. At bago tayo magtapos, narito ang ating Oratio Imperata for Peace. God, our Heavenly Father, Lord of peace and justice, we humbly come before you during this time of escalating geopolitical tensions in our part of the world. Through the years, you have sustained our faith in you as a nation. It is our faith in your divine providence that has made us survive the countless natural and human-caused calamities that have come our way in our history as a people. Spare us, Lord, from the horrors of war. Hear our pleas as we cry out to you. Have mercy on us, Lord. Rescue us from the malevolent forces that influence world leaders. For we believe that our struggle is not against flesh and blood, but against their rulers, against the authorities, against the powers of this dark world, and against the spiritual forces of evil in the heavenly realms. We pray for your leaders entrusted with making crucial decisions for our nation. We place all our hopes in you, seeking your forgiveness and mercy for the times when our fears and suspicions have tainted our perceptions with ethnic biases and prejudices verging on racism. We earnestly pray, Lord, that you make us instruments of your peace. Where there is hatred, let us bring love. Where there is injury, pardon. Where there is doubt, faith. Where there is despair, hope. Where there is darkness, light. Where there is sadness, joy. Through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. Our Lady, Queen of Peace, pray for us. Saint Michael the Archangel, pray for us. Saint Joseph, pray for us. Saint Francis of Assisi, pray for us. Saint Lorenzo Ruiz, pray for us. Saint Pedro Calungsod, pray for us. Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. What matters now is this Christmas we share the love. Mga kabombo at Star Nation, para sa ating Christmas countdown, we have 111 more days to go until Christmas Day. Luzon, Visayas at Mindanao, yan ang kabuuan ng ating mga balita para ho sa pang-umagang edisyon ng Bombo Network News. Mula dito sa Bombo News Center, Makati, this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! For the most trusted source of news and information, visit our website at www.bomboradio.com. Follow us on Bombo Radio mobile app, Facebook, YouTube, TikTok, and X, formerly Twitter. Like, share, and stay connected. Anytime, anywhere. Ang Oras Philippine Standard Time, 2 minutos na nakaligad sa taknang alas 8 saga. Welcome sa Bombohanay Big Time. Sa ato na naing Christmas Countdown. Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. What matters now is this Christmas we share the love. Sa aton sining mga kabombo, may erazang 111 dias ang nabilin antes ang Paskwa.
Kagkaroon sa aton sini nga mga headlines sa imo kada nga report i-check naton sa diri madugayng linya ni Bombo Laika San Diego ang suspect nga nag-hold up sa asawa ni retired police Colonel Cornelio Salinas dira sa may area sang parking area sang SM City sang nagligad sining inadlaw na dakpan na kagabi na tultulan gid siya sang aton sining nga mga otoridad diri sa may syudad sang Iloilo. Ganado gid guro mag-follow up ang aton sining nga mga kapulisan kay magluwas nga ginhatagan sila ni Mayor Raisa Treñas sang 48 oras para nga masolbar ang krimen. Tiway pagani sini malabutan na 48 oras na dakpa ng suspect. May gintanyag pagin sadto nga reward money man ang alkalde di nayahan makadtong reward money kay may nakuanan na dakpa na ang ining nasambitan sining suspitsado. Pero ang suspect daw anong background niya? May previous involvement gid man siya sa mga robbery or mga hold up incidents o kung first time niya ining nang hold up ano ayhan ang iya sining motibo. Sekta si Bombo Laika San Diego kay na locate ni Bombo Laika ang barangay kung sa diin nagapuyo ang ining suspect nga pamilyado man gali. Anong background sang sining suspect sa ila sining barangay? Bombo Laika sa report, please go ahead. Wala nagapati ang mga kasilingan ni alias Tikoy, suspect sa pagpang-hold up sa asawa ni retired Police Colonel Cornelio Salinas sa Kamal de Ciudad sang Iloilo nang ipaliktan ng mga inadlaw na maobra sang suspect ang nasabit nga butang. Sa interview sa Bogo Radio sa kasilingan sa suspect, iyagin payan nga mabuot so wala man sang gamos si alias Koy sa ila mismo nga barangay. Rason nga dako ang ila pagkatingala sang ginakop ini sa mga kapulisan kagabi bilang ginatudlo nga suspect sang pagpang-hold up. Adugang pasining na kung na pinansyal lamang ang paghambalan, wala man sang problema sa pamilya ni alias Koy kay halos mga profesional naman ang mga kauturan sini kag siya pa kuno ang assistant sang dentista si nga utod. Ang babae nga nakitaan sa CCTV footage nga binangkas sini sa Solis Street ang nasambit o kung ang posible nga iya asawa kay nag-obra man ini sa may mall malapit sa may nasambit nga lugar. Kag sa karon no suspect nga ara sa may kustudiya sa kapulisan matapos gin-identify ang biktima nga si alias Koy ang mismo nga suspect nga naghimo sang sambit nga butang ako pag-hold up sa sagwa sang mall nga iyagin katuan. Yari pamatian naton ng pahayag ni Sir Willie Saban kasilingan sang suspect sa may Zone 3 Barrio Obrero Lapus. Dugay na kilala, siyempre kaparay kami di balay mo. Amo gani pagkilala ko na isa daw hindi man na siya niya mahimo. Kaya amo gani daw hindi sa vlog barkada. Daway man sa barkada, daway man sa gani gagwa. Sila balay kung kag nagatambay kun di na. Mula na obra niya dulong sa sang bata niya kun aga. Sen gin sugat siya man na pagka hapon and then pagkagabi sabaw niya man na sugat niya. Mamayaw man na sila nga mga pamilya. Away daway man na sila yakwan. Daway man na record. Biskan lang tao yun na guruda sa may record sa barangay. Daway man na isak pisog na ako. Nagat daw si assistant bala. Daw assistant na sa sang iya nga utod nga mangod gid nila nga dentista. Tis bunga ni way di mangod. Galing ato sa kuan mo nagdaw tourist bala. Daw nagtour siya. Mo yun problema sa financial kay ang bata na way man niya ang bata may kasuporta nga tiyong overseas mo. Guys kwilan na sa San Agustin. Kaya biskan ang mangod yan na gani. Sang una kiti ang tatay na driver lang. Tapos ang iya nga utod nga dentista sa Bongin pa eskwela gini isang kuan. Yang iya nga mga iya nga tiyo nga kuan na daw mga sima na daw kuan na chief engineer na. Tapos subong na muna na mayon pangabuhi nila ya. Kita mo gani mangod yan na sa isa ka bulan kadto na iya magtour. Isubong ni way na di gani okay. Basta pagkilala ko Bongbong do sa ako nang hindi yan na may mo nga muna. Na baten na pinapayag Mr. Willie Saban kasilingan sa suspect sa extag. Sa karon no, ang kapulisan ang nagdeklara naman na case closed ang isabit na kaso sa pagpang-hold up. Bombodon. Ini si Bombo Laika San Diego and this is Bombo Laika? Bombodon.
pila sila nga mag-utod ining suspect? Ang apat ini sila nga mag-utod bumbudoni kag ikatatlo ining si alias Isa ang Koy. dentist, ang duha niya ka mga utod, anong trabaho? Ang duha sila ka kauturan bumbudoni ang nagaobra sa may luwas siya sang pungsod. Mga overseas Filipino workers, OFWs. Yes, ano sila sa luwasang pungsod? Mga domestic workers or anong trabaho nila to? Ang isa niya kautod bumbudoni sa may luwasang pungsod, isa ini siya ka siman kag ang isa naman niya kautod ang nagaobra man sa luwasang pungsod apang tibag man na disclose kung ano obra sini kag ang abot nila nga babayi amo ang dentista diri iya sa may siyudad sang Iloilo kag ikatatlo ining iya alias Koy na ang obra sini sa una ang cook sa isa ka restaurant man diri sa may siyudad sang Iloilo apang naguntat na ini kag nag-obra bilang assistant sa iya yang ang manghod nga dentista diri sa may distrito sang Sumbodon. Oh, pamilyado naman ining suspect, no? May asawa? Yes, Sumbodon, no? Ang pamilyado na ining suspect, may isa ini ka bata, kag ang iyang asawa ang nag-obra sa may isa ka mall, no? Sa may area kung sa di nakitaan sa sa SM City man, yes, sa may SM City, ini siya Sumbodon. Ano ang trabaho niya sa SM City, ang asawa niya? Ang nag-aobra ni siya magsilusang modo mo doon, ibigay siguro ara sa mga sales na bago doon, o kung isa ka sales personnel, kag natabuan gid na sa gabi, naging obra niya ang sanggit nga butang, gin hapit yang iya asawa sa may area sa Solis Street, sa may City Clocker, agod gid tadi dalon naman, o kung mapauli man iya sa may ilang lugar sa may distrito sa Lacos. So ang bata nila, mga pilang edad na sinibomulay ka? Ang ilayang bata nga nagsahanon nga lalaki mo doon, ang nagapangidaron siguro mga 15 anyos sa high school naman ini siya. Ang ubra lang man sinipek ginaktob na ining iya nga bata nga lalaki sa eskwelahan at amo man ang iyang asawa sa iyang obra. Oo. Ang bata niya din ga-eskwela ni sa public school or sa private school? Ang iyang bata siguro niya nag-eskwela sa may pribado nga eskwelahan diri man sa may city proper, no? So kung private school may tuition na pero may trabaho man si Mrs. Sa SM City gid man kaubrang asawa niya bumulay ka or sa lain niya nga mall? Ang iyang asawa bumudoni ang nagaobra sa may SM Delgado. SM Delgado, yeah. SM Delgado. Okay, so dra niya man permi ginasugat ang iya sini nga bata, asawa? Yes, bumudoni, no. Nga nakita man sa CCTV footage na ang pag-track man sa ato mga kapulisan na nakitaan man naging apas niya ang iya asawa na dulong sa may ilaman nga balay sa may Barrio Obrero. Ti makatilingalahan man no, bumulay ka kung anong iya sining motibo nga mang hold up siya kay kung pinansyal sining pagkinahanglan ang iyang asawa nagatrabaho man. Siya bilang naga-serve man as secretary sang iya sining manghod nga dentista, ti dako man gorong ginahatag sang iya sining manghod na gina bombo like. Tapos ang mga magulang nila, ang isa nagasakay sa barko, ang isa nagatrabaho man sa luwasang pungsod. Kumbaga daw hindi naton ini siya ma-profile as an individual nga pareho abi sa miyembro sang pigado gid sini nga sektor nga makatulod sa iya nga kay bangod wala na gid ti mang hold up na lang mahimo na lang sang kalakasan. Ariya ti kun kinahanglan niya kwarta. Sus pilagid communicate sa iya sini nga mga utod nga may sarang bumbulay ka. Magluwas lang kung daw hindi maayo ang pagtinamdanay nila sang ila sini nga mga kauturan nga hindi iya willing sini nga magabulig sa iya. Pero ti kun ara man lang suportado man sa sang iya sini nga pamilya kun
pangabudlay sila sa pangabuhi, hindi niya kinahanglan sini nga mang hold up ati nga mang hold up gid sa irisgo niya gid abi mahimo sa iya sang kalakasan, risgo niya iya sini nga kaugalingon man. Kung may arama lang sang pwede siya madalaganan sa palibot niya nga hindi niya kinahanglan niya mang hold up, bumulay ka? Amo gani bombo donino kay si adubak sa ginasan asal man niya nga napamangkutan ng mga kasilingan sang suspect ang magutod kuno ini nga mga kauturan man ni alias Koy ang maayo man kuno ang pagtangdanay nila bilang magutod nga nagabuligay gyud kuno ini sila halin sa una ginabuligan man kuno ini sang ilang nga mga kaparentihan sa eskwela kaya ilang man nga mga kaparentihan ang maya kaya mabala sa maya ilang pangabuhi kaya mga pamilya mabala sila sa mga overseas Filipino workers at sa mga OFW bukod ni ganit daw makatilingala man sa parte nila kung sila ang mga kinita na ining alias Koy ang involved pag-hold up iya sa may mall o kung sa isa ka individual niya sa tawon sa syudad sa Iniinubuhod. By the way, bumulay ka ang ila sining balay na kita mo man? Ang ila nga balay na kita mo? Ang plasada sang ilay nga balay hindi mo man siya magkamudoni nga sigado man kay may salakyan, may double story ini siya pag dira man mismo ang dental clinic sa iya mismo nga manghod maayos no kung komportable ang ila man nga balay gani daw ang ila ni balay ila gid ni sa suspect gid ni kag sa iya sining asawa or nagapuyo lang sila dra upod sa basi mga pamilya Manila kag lain pamilya nila tag iya gid sang balay nagapuyo lang sila dra bumbulay. Bali ang balay nila Bombodoni ang common ini siya. Yara man ang iyang iloy, kaupod man ini si alias Koy kag ang iyang asawa, kaupod man ang ilan sa kabata. Kagati sa tubangan sa ila balay ara ang mental clinic sang iyang manghod. Gani ang maasosyar man gid naton nga daw wala man din sila nagapangatubang sa problema pinansyal kay ti magluwas sa iya utog na dentista nagasuporta man bala ang pipila man niya kauturan na nag-obra man sa luwas ng tungsod ng Bogani. Pero basi kag may bisyo ang ining suspect nga basi amo nang ginasuportaran niya ang iya sining bisyo ga panahon ni ga online gambling ni ga gamit sang illegal nga droga ni or anong bisyo niya bumbulay ka? Base man gina sa aton pagpamangkot kung pagpakusisa man Bombodoni nga wala man gid kuno sang may ma-identify ang mga kasilingan, mga kauturan sang sining suspect kay maski sa ila kuno nga barangay wala man ini siya sang record o kung mga crime record sa ila mismo nga barangay wala man ini siya na include sa mga list sa mga listahan sa mga individuals na nagagamit sa mga illegal nga droga pero nila po ini siya sa may iya nga balay kag ang opisyo lang sini amo ang pagsugat dulong sa iya asawa kag isa ka anak Bombodoni. Sige, thank you gid Bombulay ka. Ini si Bombulay ka Santiago, this is Bombo Radio Philippines, the number one and the most trusted source of news and information. Basta Radio. Bombo. Maraming salamat sa kay Bombo Laika San Diego sa gidolo sining report standby sa aton sining mga kabombo kay dabuton ato no Bombo Chris si Miss Joy Fandilaga Gorsal ang spokesperson ni Iloilo City Mayor Raisa Treñas. Kay kagabi pagka dakop sang suspect kagin dala dira sa Iloilo City Police Office nagpadulong man dito mismo si Iloilo City Mayor Raisa Treñas kag may pangabay gani diri si Mayor Raisa Treñas man no ngati ang Iloilo City Government ginalantaw Manila karon no ang gining circumstansya sang sining suspect kag sang iya sining asawa daw ano ka matuod sining daw may marital problem ang duwa kag
daw problemado, no? Ang ining suspect hindi iya nga problemado siya sa pinansyal nga way nagit siya sa may makuhaan sinisang kwarta kag ang iya sini nga last resort is maghimo na lang sang kalakasan kag mang-hold up ti natabuan gid abi tong ang iya sini nga na hold up isa man ka doktora kag ang doktora nga ato ti asawa pa yan ni retired Police Colonel Cornelio Salinas ang aton sini karon nga head sang Iloilo Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office. So na istorya man ni Mayor Raisa Treñas ang ining suspect kay atubang ini sila dito kagabi upod man si Iloilo City Police Office Director Police Colonel Kim Ligada. Check naton ang linya ni Miss Joy Fantiraga Gorsal. Ma'am, good morning. Welcome sa Bombo Radio Iloilo. Upod mo si Bombo Doni. Bombo Don, good morning ka. Good morning man sa aton nga mga pumuluyo diri sa syudad sang Iloilo. Yes, ma'am, kamo ni Mayor Raisa kagabi personal gid nga nagkadto sa Iloilo City Police Office after nga nadakpan ining ginatudlo suspect nga nang hold up dito sa asawa ni retired Police Colonel Salinas sa may SM City. Ano ang nangin assessment dito kagabi man ni Mayor Raisa, Miss Joy? Yes, kay gina-monitor gid ini naton Bumbudon after man sang marching orders sang aton nga alkalde nga dapat within 48 hours ma-resolve ang ining hold up incident nga natabo sa SM City Mandurriao. So after tong na hibaluan naton gipabalo kita insigida huway isang pagduha-duha nagpadulong gid ang aton sining alkalde sa syudad sa Iloilo City Police Office Headquarters. You know ang aton nga mayor isa ka Iloy no. Gusto ya gid abi nga istoryahon ang ining suspect nga ginhimo niya ang amo na nga krimen. At the same time ara man ang iya nga wife, ang iya nga mga utod no, gin istorya ano gid ang natabo no. So medyo emotional ang iya sining Iloy, ang iya sining asawa kag ginlaygayan sang aton sining alkalde nga ang Iloilo City Government will help her no. May ara kita nga dedicated nga office nga magabulig sa ila kung ano man ang ila sining kinahanglanon no. Pero gina-emphasize man naton nga yes magabulig kita sa pamilya ng suspect ilabi na gid sa siya sining asawa nga maka-recover kay ti medyo emotional ang iya sining asawa. Pero ang ginhimo sang iya sining bana hindi gid husto kag dapat niya ining sabton kay ti may nabiktima nga pamilya, may nabiktima ang iya sining nga bana pero ang iya sining nga nabilin no kay may minor nga bata pa ang ining suspect. Hindi naton man pagpabayan buligan naton kung ano ang kinahanglan nga mabulig sang syudad sang Iloilo. Oo. Nakasugid sila kagabi sa kay Mayor Raisa, Miss Joy, kung ano gid ang madalom sining motibo, anong problema nila sining mag-asawa or kung may problema sila sa pamilya nga kung nang taon naton ti daw establiman gani ang ila sining pangabuhi, may suporta sang ila sining pamilya nga may mga maayo man sining pangabuhi and yet nahimo ini sang suspect sang bana, Ma'am Joy? May initial nga ginmuno ang asawa Bombodon but I am not in liberty to speak no. Pero ang mahambalang naton nga ti ko ano man ang mabulig sang syudad sa iya sining asawa sa bata no. Mabulig ang aton sining nga syudad. Okay. And na within 48 hours ang marching order to ni Mayor Raisa nga dapat within 48 hours ma-solve ang krimen. Way malabutan na 48 hours nadakpan ang suspect. Ano ang reaksyon man sang alkalde sa sining pagkadakop sang suspect, Miss Joy?
Gapasalamat gid no si Mayor sa ICPO under sa direct supervision ni Colonel Kim Ligada kag sa Police Station number 10 sa kay Police Captain Val Campbell. Kay daw nabalaan ta naka-leave ni si Captain Campbell kasang September 3 bag-o lang siya nagbalik daw welcome gid daw pag-welcome gid sa iya no kasi iban pa gid nga mga operating groups nga nangin successful ang pag-pin down sa sining suspect. Ang dako gid nga nakabulig bombo doon ang mga closed circuit televisions no nga nahamtang ginsuyod sang aton nga kapulisan halin sa SM parking na monitor pa gani nila kung diin siya naghapit din siya naghapit kag kun diin siya nagpauli. That's why nga na locate nila kun diin siya nagpauli. Kay kita diri sa Iloilo City Government may ara kita nga mga CCTVs nga ara nahamtang sa mga strategic no nga mga locations diri sa palibot sang syudad sang Iloilo. Kag dako man nga bulig ang mga closed circuit television sa mga establishment no, but still we are reminding our private sector, mga private establishment no, to review sang ilang nga security plan, to review their CCTVs kay we have this existing ordinance ang pagpahamtang not only sa sulod sang establishment ninyo sang closed circuit television but sa mga sa within sa inyong nga premises sa gwa no sa establishment dapat may ara sang high resolution, may mga specific na siya nga mga specs no sa mga CCTV kay dako gid nga bulig ang aton sining CCTV footages. Oo. Daw may reward nga gin-offer Miss Joy si Mayor Raisa Treñas sa maka-lead sa pagdakop sang suspect. So nadakpa na ano ma-release ni ang reward, ma'am? Yes, may ara nga 50,000 pesos nga reward nga gintanyag ang aton nga alkalde. I-check naton with ICPO but kung may ara man nga nagbulig sa ila or sila man ang pulis naton ang nagmatumato nga nag-dedicate nga ma-resolve ini immediately ti-deserve man nila no ang ining nga reward no makapaboost ini sa moral sa aton sini nga mga kapulisan Bombodoni. Okay. Sige. With this Ma'am Joy, thank you gid sa imo kag good morning. Salamat gid Bombodon kag idugang ko lang no I don't know ko na emphasize man ini sa pulis kay during sa interrogation kagabi with Mayor Raisa ang ining suspect hindi ni siya organized nga group no daw siya lang gid siya yes. ang nagmatumato daw kung lang tawon mo gani ko no siling ni Colonel Ligada ang mga CCTV footage nga na secured daw way siya kabalo sang iyang nihimo I mean you know naman nga ara man ta halin sa media nag-investigate man ta lain ang panghulag bala sa matuod-tuod gid nga kawatan bumudon no. So this is not organized nga group as based man sa pag-usisa dugang sa aton sini nga mga kapulisan Bombodoni. Oo, and in line man sina Miss Joy nakamuno to siguro na insendihan taman ang ang pagkabalatsagon man to ni retired Police Colonel Cornelio Salinas since asawa niya mismo na biktima abi sa krimen. Daw nakamuno siya to ambot kung amugid man tong iya nga assessment or basi daw dala lang sang pag-init man sang iya sining nga balatsagon bala nga sining niya hindi na safe ang Iloilo City bangod sa tong natabo sa iya sining nga asawa. Does the mayor agree sa sining nga assessment sang seguridad diri sa syudad sang Iloilo, Miss Joy? We empathize with the victim and the victim's family. This is a kumbaga reaction gid no hindi mo mapunggan ang reaksyon sang pamilya sang biktima kag sang biktima mismo Bombodon. That's why this is a challenge also sa aton nga kapulisan sa Iloilo City Police Office kag pamatud-an man nila nga ang syudad sang Iloilo is safe. Sige. With this, ma'am, thank you gid sa liwat sa imo kag mayong aga. Salamat gid kag maayong aga Bombodoni kag sa aton mga pumuloyo.
Okay, Darayovit, si Miss Joy Fantilaga Gorsal, ang spokesperson ni Iloilo City Mayor Raisa Treñas diri sa aton sini nga pagpangalagad. Hibalaon tani karon dugang sa Iloilo City Police Office kay ari ni sa ilang sini nga kusudiya ang ining sospitsado kag na interrogate naman. So, ano ayhan ang nagtulod sa sining suspect nga magpang hold up kay ang profile sang suspect hindi niya sang common nga profile sa mga hold-uppers, sa mga suspects nga na-involved sa pilaman ka mga robbery hold-up incidents diri sa aton sining rehiyon, no? Ang iba niya sadto nga mga hold-up suspects or robbery hold-up suspects, mga membro sang organized group nga may grupo gidya silang amo ginang ila sini nga trabaho mang strike sang mga target kag hindi lang sa makaisa nila ina ginahimo kundi on several occasions kay ti amo na nang ila sini nga modus operandi nila is robbery hold up. Kag iban sadto nga mga suspects ang willing ya nga magpatay, desidido nga magpatay sang ila sini nga mga target sa mga biktima kung mag-resist ang mga target nila o mga victims nila kag hindi nila abi makuha ang ila sini nga ginademand. Mga suspects nga may previous cases na. Iban gwa sulod na gani sa prisuhan. But ining profile sang suspect nga nag pang hold up dira sa may parking area sang mall sa Mandurriao sa SM City, why siya nabilong sa amo sina nga kategorya kumbaga. Ang iniya nga suspect may asawa, pamilyado. Hindi miyembro sang organized group siling sang Iloilo City Police Office. Kag ang iya sining pamilya kung sa diin siya nabilong, makabig naton sining well-off nga pamilya. Istable ang ila sining nga pangabuhi, kag mayong ila sining nga pagsinalayo, kay nga ang suspect, upod ang iyang asawa, kag ang ila sining nga minor de edad nga bata, nga nag-eskwela sa isa ka private school diri sa syudad sang Iloilo, dra nagapuyo, upod man sa iya sining nga iloy, kag utod sa ila sini nga property. Tikon dysfunctional ini nga pamilya, nag-alapwaag naguro ni sila. Kung hindi maayo ning ila sini nga pagsinalayo dugay naguro ni ginpalayas ang iya sini nga ginikanan ng bata nga ni kag nangita niya sang iban nga lugar nga maistaran pero tiara sila dra. Kumbaga, napalibutan sang pagpalangga ang iya sini nga mga kauturan kay apat man ang sila. Mga mayong pangabuhi, duwa niya ka mga magulang ang trabaho as overseas Filipino workers, ang isa seaman, tapos ang ila sini nga kamanghuran, isa ka dentista, ang clinic sang iya nga manghod nga dentista, ara mandra sa ila sini nga balay, may pwesto lang sa ilalom nga naga-serve as dental clinic sang iya sini nga manghod, kag siya ginkuha sang iya sini nga manghod as secretary sang ila sini nga clinic. So trabaho siya sa iya sini nga utod. So ginabuligan sang iya sini nga utod, ti kun hindi ni siya maayo nga utod, kuaon bala siya sang iya sini nga manghod nga dentista nga magtrabaho dati kundi hindi tani siya pagsaligan. Kag siya man mismo, ining suspect, previously, nagatrabaho kuno as cook sa isa ka restaurant man. Pero wala lang kita kabalo kung anong mga circumstansya nga naghalin ini dito siya. So why sa iya sang kaangtanan sa kung ano man nga mga organized groups? Kag ibalaon ta ni karon sa ICPO kung injakto ni ang pagkakilala sa iya sa mga kasilingan niya to sa ila sini nga barangay nga never pa siya nga na-involved sa mga krimen or insidente sang kalakasan.
So kung matuo din na, first time niya ini nga nahimo. So kay hindi man sang kapigaduhon, hindi man sang kawawadon, ang iya sini nga problema, no? Hindi sang kawawadon sang kwarta, hindi sang kapigaduhon sang pangabuhi. Ang iya sini nga problema nga nagtulod sa iya nga magpang-hold up, ano ayhan ang nagtulod sa iya anong iya sini nga motibo? Tripping? Kay hindi taman mahambal sini nga may criminal instinct siya. So palaligban kung anong tulod sini sa iya. May biti kung hindi man sang financial problem, basi ilain sini nga problema. So ibaloon nato na karon kung anong assessment sang aton sini nga mga kapulisan sang Iloilo City Police Office sa sini nga sospitsado. Pero kung mag-amo sini, may mga kauturan kita yagali nga why man sang criminal instinct, hindi man sang miyembro sang organized group. Mayong pangabuhi. O, suportado sang pamilya, napalibutan sang nakupkupan sang pagpalangga sang iya sini nga pamilya, but makahimo sang amo iya sini nga kalakasan. So, kumbaga, kung may mga madamo pa, may iban pagid nga mga tawo nga pareho sang sining suspitsado kung ano man ang motibo niya sining maghimo sang kalakasan. Ang aton gali sini iya nga aligmatan or bantayan sa palibot hindi lang ang mga miyembro sang organized groups Kay bisan hindi ya miyembro sang organized group, bisan way man sang paginahanglan niya sa kwarta. Pero kung lumain yang dalagan sang ilaw sini nga utok, gulpi lang niya mang-hold up. So anong problema sinadra? Nga kinahanglan nga matumod para nga ma-address kung may mga kaparehos para sa sinasaya kag kung ano man ang iya sini nga kondisyon sang lawas, kondisyon sang iya sini nga utok. Kay kung damo pa'y na-adri sila sa syudad sang Iloilo, ako iya ma-agree ako sa kay retired Police Colonel Cornelio Salinas. Nga hindi safe ang aton sini nga syudad, not because damo na sang adik. Kag ina nga mga adik, miyembro sang organisado sini nga mga grupo, mga robbery hold-up groups, nga na-involved na sa previous sini nga mga kalakasan, no? Hindi sang bangod sa amo sina, kundi bangod sa may mga kauturan niya kita nga may mga agyan, suffer nga mga silent nga mga conditions nga bisan why man niya sa ila sini nga disposisyon nga maghimo sang krimen, makahimo iya sila sang krimen. 36 minutos na nakaligan sa alas 8 sa aga, balikan naton dugang si Redri pagkatapos lang sa mga pahanumdom. Bad trip ang kati sa katawan pag nagko-commute, pag nagtatrabaho, nasa gym. Ang kate di kaya ng ordinary soap, powder at alcohol. Kontra sa kate, sulfur for sure. Mag Dr. S. Wong Sulfur Soap. May quad action power that helps fight bacteria, fungi, parasites, and inflammation. Based on representative germs tested with regular use. Kontra sa kate, mag Dr. S. Wong Sulfur Soap regular. Sulfur is the generic name of Dr. S. Wong Sulfur Soap. If symptoms persist, consult your doctor. Hatid sa inyo ng Dr. Wong Sulfur Soap Regular. Kontra sa kati, mag-sulfur para sure. Available sa supermarket, drugstore, or shop online. Protection Yakult with 8 billion live LCS Yakult that may reach the intestines alive. Yakult Helps improve digestion and boost immunity. Yakult With proper diet and exercise. Yakult Kaya panalo ka dyan. Ayun ang anak ko, Yun oh! Kitang-kita! Tangkad niya na kasi! Dali nang hanapin ni Kitty, no? Para sa height at all of the above, doon ka na sa may Chlorella Growth Factor. May tulong sa proper growth and development ng kids with proper diet and exercise. Cherry Fur Tangkad Sagad. May lysine, taurine at essential vitamins pa. Laking may pagmamalaki! Cherry Fur Tangkad Sagad. Mahalagang paalala, ang Cherry Fur ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit.
Ano bala ang dapat tandaan sa tion nga magbiyahe agod mangin hassle-free ang bakasyon? Yari ang pila ka mga tips. Una, i-check ang health kag travel alert sa napili nga mga lugar. Ikadua, magpili isang safe nga accommodation. Mag-research ka magbasa sa mga reviews sa napili nga lugar antes mag-book. Ikatatlo, siguraduhon nga may nagagana nga mobile phone. Ang tanan nga mga upod agod mangin mahapos ang komunikasyon sa tion nga madula o kung kinahanglan nga magbulagay sa dalan. Be prepared in case of emergencies. Siguraduhon nga may backup nga emergency plan nga may medical reimbursement sa tion nga may maospital bangod sa aksidente. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Panugyan na rin sa eksperto kung kwarta ang paghambalan. Apesar limitado ang imo abilidad nga mag-invest, ang gamay nga contribution sa investment accounts ang makabulig sa imo nga maggamit ang earned money nga maka-generate sang dugang nga income. Ikonsiderar ang pagbukas ng retirement account o kung iban nga investment account. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Yari ang mga simpleng nga paagi agod makakinot sang tubig. Tinguba ang mga lalabahan kag tinguba man ang pagpanglaba. Ang pagpanglaba sang isa ka bes sa isa ka semana ang nagakinot sang naglabot sa 50 litro sang tubig. Kung nagagamit sang washing machine, iset ini sa mas manubo nga wash cycle. Makakinot ka na sa tubig, makakinot ka pa sa enerhiya. Nga, ginadubilian ang iligal nga droga. Makamamatay. Ang nagagamit sang shabu posible mapatay tungod sa cardiac arrest o kung hindi gani tungod sa drug overdose. Makaguba sang lawas. Makadulot ini sang pagkaguba sang kidney o kung pag-angkon sang hepatitis. Posible man nga malatnan sang acquired immune deficiency syndrome o kung AIDS. Maglikaw sa iligal nga droga para sa matawhay kag malinong nga komunidad kag pamilya. Yari ang mga simple nga paagi agod makakinot sang tubig. Kaayuha ang mga taga sa tubo o kon hose. Hindi tanan nga taga sa mahapos kagilayon nga makita tungod ang mga tubo o kon hose ang nakalubong sa duta o kon semento nga bahin sang balay. Kung magsigi ang mga tagas nga ini, mahimo nga magalabot sa 10,000 ka litro sang tubig ang mausik sa isa ka tuig. Maggamit sang leak detection tool o kon magkonsulta sa mga eksperto kung may pagpangduwa-duwa nga may tagas sa mga tubo sang tubig agod ini gilayon nga makaayo. Wala sang adlaw nga ginapili ang mga aksidente. Gani ari ang mga tips nga dapat tandaan sa tion nga nagamaneho. Una, regular nga i-check ang kondisyon sa salakyan, lakip diri ang tire pressure, bastante nga oil kag brake fluid, kag ang side mirror ang dapat nga yara sa insakto nga anggulo. Siguraduhon nga hugot pa ang mga breakers kag matinlo ang air filter. Ikaduha, mag-seatbelt apisar malapit lang ang kaduan. Ikatatlo, mag-signal sa tion nga nagaliko. I-on ang signal light kung ikaw ang yara sa ginabanta 300 katapaka halin sa imo likuan. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo. Sa pagkatapos ng araw, Sed Linimet, ang pagod ay mapapawi, Sed Linimet, ang bawat haplos, bigay ginhawa, kaibigan mo, ito'y para sa iyo, Sed Linimet. Produktong hatid sa inyo ng Sed Marketing Incorporated. Ang Rural Bank of Leganes ang una, subong Queen Bank na. Ininatigayon pagi sa Bangko Sentral ng Pilipinas. Monetary for Resolution Number 556 nga napetsahan Mayo 29, 2025. Ang Queen Bank Leganes Branch ang magadala sa inyo sang mas mabakod kag mas komprehensibo nga serbisyo, kaangay sang mas malapad nga selection sang loan kag deposit products and services. Mas matawhay nga transactions, access sa nakalinlaing nga mga branches sini kag ATMs, enhanced mobile banking services, QRPH, nagabaton bills payment sang Ileco 1 kag 2, More Power, Metro Pacific Water, Bayad Center, Western Union, kag nagabakal, subong man nagabaligya sang US dollar sa competitive rates, sumugod Setyembre 1, 2025. Ini ang ika-21 nga branch sang Queen Bank sa Bugos nga Pilipinas, kag may resources nga nagalabot sa 4.2 billion pesos. Sa dugang nga kasayuran, bisitaha ang Queen Bank Leganes Branch sa Hain Bustamante Poblacion,
Quezon, Leganes, Iloilo. Ukon magtawag sa landline 033-329-7900, 033-329-7900, kag sa mobile number 0920-987-1459, 0920-987-1459. Queen Bank Business Banking, member PDIC, BancNet, Bangko Sentral ng Pilipinas, kag Florete Group. Ginapahibalo sa mga depositors kag iban pa nga mga kliyente sang Rural Bank of Leganes nga magkadto sa Queen Bank Leganes branch para ma-update ang inyong mga dokumento. Queen Bank Leganes branch, no noon break and open on Saturdays. Plus Wala de Iloilo, Billboard of Activities for August 31 to September 6, 2025. Ang Septyembre 5, amo ang first Friday of the month. Ang 3 sa 12 ka mga promesa ni Jesus nga ginhambal pinagi kay Sister Margaret Mary Alacoc para sa tanan nga mga devotees ng Sacred Heart of Jesus. I will establish peace in their homes. I will bestow abundant blessings upon all their undertakings. I promise you, in the excessive mercy of my heart, nga ang akon all-powerful love ang igahatag sa tanan nga magabaton sang Holy Communion sa first Fridays sa ka consecutive months. Ang grasya sang final perseverance. They shall not die in my disgrace, nor without receiving the sacraments. Ang akon divine heart, amo ang ila mangin safe refuge in this last moment. In line with this, ginaagdang tanan nga mag-attend sang First Friday Mass to honor the Sacred Heart of Jesus sa El Puente or the Bridge sa Septyembre 5, 2025. Mag-aumpisa alas 5:30 sa hapon. Napunan sang excitement kag overflowing with enthusiasm. Ang Valhalla Band ang natala nga maghatag sa inyo sa isa ka great musical show sa concert at the Plaza, kicking off alas 6 ng gabi sa Septyembre 6, Sabado. Sa tion sa musical show, napulo ka mga matahong nga Plazuela de Iloilo, special edition mags kag madamo pa nga iban ang igaparapol sa mga suki sa Plazuela de Iloilo. Sa September 7, Domingo, ginaagdang tanan nga mangin kabahin sa Eucharistic celebration nga pagahiwaton sa El Puente or the Bridge sa among adlaw alas 11 sang aga. Sa tion sang Holy Mass, ipangamuyo naton sa Ginoo nga i-remind ang mga lideres sang aton pungsod nga ang ila power is meant to uplift the lives of the common people, not to destroy it. Plazuela de Iloilo, we remain to be one with you in a common hope for a better community and a progressive country in 2025. Enjoy, enjoy, enjoy ang bawat gabi mo. Kung may kirot at sakit kang nadarama, sa haplos ng efficacent oil, extra strength, okay ka na. Haplos, haplos, ayos. Sa haplos ng efficacent oil, extra strength, okay ka na. Haplos, haplos, ayos. Methylsalicylate plus camphor plus menthol is the generic name of efficacent oil. If symptoms persist, consult your doctor. Napansin nyo? Haplos, haplos, ayos! Gamitin ang efficacent extra strength para ready ulit sa galaw. Bili na sa inyong suking tindahan. Yari ang mga simple nga pagiagon makakinot sang tubig. Hindi mag-shower o kung maligo sang malawig. Sa sulod sang panimalay, kalabanan sang tubig ang ginausar sa pagpaligo. Nagalabot sa 24% sang tubig sa panimalay ang natigana sa pagpaligo sa mga miyembro sini. Ang pagpanubo sang tiyempo sa pagpaligo sang 2 ka minutos ang makabuhin sang 30% sang ginakonsumo nga tubig. Maggamit sang shower timer o kung mag-set sang alarm sa imo cellphone kag i-limit lamang sa 4 ka minuto ang pagpaligo. Kung nagagamit sang shower kag nagahulat pa sa pag-init sang tubig, saluda sang balde ang nagailig nga mabugnaw nga tubig kay sarang paining nga magamit. Bad trip ang kati sa katawan. Pag nagko-commute, pag nagtatrabaho, nasa gym. Ang kate di kaya ng ordinary soap, powder at alcohol. Kontra sa kate, sulfur for sure. Mag Dr. S. Wong Sulfur Soap. May quad action power that helps fight bacteria, fungi, parasites, and inflammation. Based on representative germs tested with regular use. Kontra sa kate, mag Dr. S. Wong Sulfur Soap regular. Sulfur is the generic name of Dr. S. Wong Sulfur Soap. If symptoms persist, consult your doctor. Hatid sa inyo ng Dr. Wong Sulfur Soap Regular. Kontra sa kati, mag-sulfur para sure. Available sa supermarket, drugstore, or shop online. Paano ipabilin nga matinlo ang ginakaon nga mga prutas kag utan?
Dapat nga regular ang paghugas ng kamot nga may habon sa sulod sang 20 segundos bag-o kag pagkatapos mag-uyat sang anuman nga butang. Hugasan sa maayo mga prutas kag utan gamit ang tubig bago ini kaunon o kun isimpon sa ginaluto nga pagkaon. Likawan nga maggamit sang habon o kun bleach o kun anuman nga kemikal sa paghugas sa mga ini. Lutoon sa maayo ang mga utan agud mapatay ang mga mikrobyo nga nagatapik diri. Kung ikaw may ubo o kun sipon, mas maayo nga itugyan na lang sa iban nga miyembro sang pamilya ang paghanda sang pagkaon agud malikawan ang cross-contamination. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Kadungan sang pagtigulang, nagataas man ang risgo sang vitamin deficiencies nga nagatugas sang physical kag emotional changes. Santo sa isa ka scientific study, ang B vitamins ang importante agud nga mag-function ang body cells nga nagabulig sa metabolism, paghimo sang bago nga blood cells, kag nagabulig sa pag-maintain sang healthy skin cells, brain cells, kag body tissues. Magluwas sa supplements, lakip sa mga pagkaon nga bastante sa vitamins sa moang karne, whole grains, prutas, gatas, cheese kag mga ulutanon. Gabulig sa paglikaw sa nanuhay tuay nga balatian ang simple nga pagkaon sang citrus fruits kaangay sang pomelo nga puno sang powerful immune boosting antioxidant. Ang pomelo ang puno man sang lycopene, isa ka anti-inflammatory anti-aging antioxidant nga nagapanami sang supat. Ang duga naman sang panit kag dahon sang pomelo ang natukiban nga makapatay sang cancer cells kag nagapalikaw sa paglapta sini sandig sa test tube studies. Yari ang mga importante kag praktikal nga mga pamaagi agud makakinot sang tubig. Sa kusina, magamit sang yahong o kon labador sa paghugas sang mga ulutanon o kon prutas. Magdesignar sang baso o kon water bottle agud gamiton sa bilog nga adlaw agud indi magsigi panghugas sini kada matapos ang pag-inom. Kung aksidente nga may nahulog nga ice o kon yelo, hindi ini pag-ihaboy. Sa baylo, ibutang ini sa mga masitera sang tanom. Kung may bilin man nga yelo o kun tubig sa baso nga ginimnan, tipunon anay ini sa balde, agud ibunyag sa mga tanom antes hugasan. Paano ba lamang kalikaw sa aksidente sa dalan? Yari mga tips nga dapat tandaan sa tion nga nagamaneho. Una, likawan ang masaming nga pagsaylo sang linya. Ang swerving o kun pagsaylo sang lane sa isa ka delikado nga maneuver nga masamig ginatunaan sang bunggo anay. Kung himuon ini, siguraduhon nga may bastante ang oras kag espasyo. Ikaduha, i-check ang blind spots. I-check ang mirrors kung clear ang alagyan. Magbalikid o kung maglantaw sa nagaagi sa ibang nga anggulo, agud makasigurado nga maathag ang alagyan. Ang responsable nga driver ang masaming nga handa sa anuman nga aksidente. Kabahin na sang pagkaresponsable ang pagkuha sa nga insurance agud masigurado nga may peace of mind sa dalan. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Tanan kita mayara sang mabulig agud pakibatuan ang climate change. Magamit sang bag nga pwede magamit sang liwat-liwat agud mabuhinan ang plastic bag nga ginahaboy. Bangod dinhi nagatugas sang greenhouse gases. Ikaduha, hindi masumi magamit sang computer. Kung 4 ka oras lamang sa isa ka adlaw ang imo nga paggamit sang computer, makabuhing ka na sang carbon dioxide emission nga 83%. Ikatatlo, kung malapit man lang imo nga kaladtuan, mas maayo nga maglakat o kung magsakay na lang sa bike. Magluwas sa makakinot ka na, mabuhinan pang polusyon nga nagatugas ang climate change. May kilala ka bala nga mga bata nga mahilig sa video games? Nagausik bala ini sang inoras sa paghampang sang iya ginakaadikan nga games. Isa ka pagtuon sang American Academy of Pediatrics ang nagapahayag ngang sobra-sobra o kon inoras nga pagtiner sa paghampang sang video games ang makadulot sang depresyon, anxiety kag manubo nga grade sa eskwelahan. Suno sa mga eksperto, halos 9% sa kada 3,000 ka mga elementary students sa kada pungsod ang makabig pathological o kun addict sa paghampang. Makabig nga pathological o kung addicted ang isa ka estudyante kung nagaapekto na ang paghampang sa iya nga pag-eskwela. Dugang pa sa among nga pagtuon, ang ka-addict sang isa ka bata makapabudlay sa iya sa pagkontrol sang iya impulse. Kaangot diri, ginpanugyan nga dapat hindi magsobra sa isa ka oras kada adlaw ang gastuhon sang isa ka elementary student sa paghampang kag hindi naman magsobra sa 2 ka oras ang isa ka high school student.
Sa eskwelahan, ang pag-practice ang good manners and right conduct ang makabulig sa paghimo sang positive, respectful environment para sa pagtuon. Nagapakita ini sang pagtahod hindi lang sa mga manunudlo kundi mangin sa imo mga classmate kag sa school community. Mag-abot sa eskwelahan on time. Ang pag-abot sang late sa klase kag sa aktibidad ang nagapakita sang kakulang sang respeto sa oras sang iban. Magpamati sa imo maestra o kun maestro samtang nagadiscuss ang lesson kag sundon sang maayo kun may yara sang instructions. Tawgon nga ma'am o kun sir ang imo teacher o kun staff. Kun may pamangkot, ibayaw ang kamot, agud mahatagan ikaw sang kahigayunan nga makasabat. Maggamit sang please, thank you kag excuse me kung nagaistorya sa imo classmate o kung sino man ang imo ginaatubang. Likawan ang pagpanunlog, pagbuli o kung pagpanginsulto. Mangin maayo kag may respeto sa isig kapareho. Mangin matinlo sa classroom kag school grounds. Ibutang sa basurahan ang basura kag indi pag-ihaboy sa bisan diin lang, ilabi na sa sulod sang classroom. Respetohon ang propiedad sang eskwelahan. Halungan ang mga libro kag supplies kag likawan ang mangguba sang paggabutang nga wala mo ginapanag-iyahan. Mangin focus sa pagtuon kag likawan ang pag-istoryahan na isang classmate samtang nagadiscuss ang imo maestra o kun maestro sang inyo nga lesson. Likawan ang cheating. Masami nga kompletohon ang assignments kag test nga wala nagapangopya sa hinimuan sang iban. Agud makalikaw sa food poisoning o kung paglain sang tiyan, sundo ng ining mga pahanumdom sa pagprepara sa mga pagkaon kag ilimnon. Manghugas ang kamot kag ipabili ng katinlo antes kag pagkatapos ang paghimos. Kung nagamasakit, likawan ang pagpreparar sang pagkaon para sa iban. Siguraduhon nga naluto sang husto ang pagkaon. Kung mahimo, kauno ng pagkaon samtang mainit pa. Siguraduhon ang katinlo sang pagkaon agud ang selebrasyon mangin mas malipayon. Mas nanamian bala ikaw magtuon sa balay ipaanggid sa eskwelahan nga madamo ang tawo? Isa ka panugyan para epektibo ang pagtuon sa balay, amo ang pagpangita sa designated area agud nga matiniran kung ikaw nagasulat, nagabasa o kung nag-review. Pwede man nga lamesa sa kusina o kung sa desk sa guwa sang inyo nga balay, pero hindi gid magigda sa imo nga katre samtang nagatuon. Ini bagod nagakatemtar gid. Philippine Standard Time 5 minutos ang nabilin antes ang las 9 saga. Pabalik diri sa Bombohanay Big Time. Si Undersecretary Claire Castro ang aton sini nga pala sa press officer sa iya sini nga statement kapon na ginapayag nga paimbestigaran man ang ining iban pagid nga mga infrastructure projects sa mga Diskaya linked firms or ining mga construction companies. Siyam ini sila tanan nga under man gyapon sa mga Diskaya. Kay ginbisita ni First Lady Lisa Marcos ang ining Philippine Firm Heritage Building nga ongoing government project man sa karon nga gin-award ini sa Great Pacific Builders and the General Contractor. Ginapanagyahan man gyapon sa mga Diskaya, lakip ini sa siyam didto nga ginpang-revoke na gani sang pick-up ang ila sini nga license bangod sang ila sini nga involvement sa mga maanomaliya sini nga mga projects. Tiining project nila sa Philippine Film Heritage Building ginapahayag man sini nga substandard. Hindi lang gali dito sa may Metro Manila nga may iban pa nga mga government projects ang mga construction companies nga under sa mga Diskaya. Kay diri mismo sa aton sa may Iloilo, sa aton sini nga pagpanalawsaw, aton sini nga natukiban nga may ongoing mandri nga project ang isa pagid sa siyam sini ka mga construction companies nga ginapanagyahan sa mga Diskaya. Hindi niya sang flood control project kundi ang phase 2 sang Iloilo City District Jail nga nahamtang sa may area sang barangay Buntatala sa may banwa sang Leganes. Ari balanay, balik-balikan ta ang ining nangin statement kahapon ni pala sa press officer Undersecretary Claire Castro.
Siyempre, alam niyo naman ang unang ginang, ang kanyang isang sa advokasya, palaguin talaga ang mga pelikulang Pilipino, yung mga gawang Pilipino. Pero nakakadismaya talaga na mismo itong handog sana para sa film industry, ginawa pa talagang naloko pa itong kumpanya to na Great Pacific Builders and General Contractor Inc. Lumalabas dito ang revised contract amount is 107,983,128.81. Kailan ito ang ginawa? Nag-start po sila, actually, yung unang start is December 2024. Pero nag-proceed sila sa pag-trabaho January 3, 2025. Okay? Oo. So supposed to be ngayon, kasi last week pa, December 2024, so pasok naman siya sa period, wala namang problema. Ang problema lang, hindi naman tinapos. Siguro nga dahil sa dami-dami na ng mga nakuhang kontrata, ito pa ang isa sa mga nasira. Hindi maganda ang produkto. Diba? Kaya medyo nakakadismaya. Si Yusek Claire Castro, pila ko to ang kontrakta amount sa project nila to sa Manila. Based sa revised contract amount, 107.9 million pesos. Ang ila sini nga project, diri sa Buntatala, Liganes, ining phase 2 sang Iloilo City District Jail, mas dako ini. Mas mahal ini. Kay ini nga project, based sa na-secure naton sa diri nga kontrata ha, sanggin award ini sang Department of Public Works and Highways Regional Office 6, nagalabot ini sa masobra 150 million pesos. 154.2 million pesos ini. Sa diin nga Diskaya linked firm ini gin-award. Ini gin-award sa Amethyst Horizon Builders and General Contractor and Development Corporation. Ang Amethyst Horizon Builders and General Contractor and Development Corporation ang ila sinidring kontrata or agreement na dihon sang April 1, 2024. April 1, 2024. Ang groundbreaking sang project ginhiwat sa tong June 6, 2024. No, ari bala ipakita tana karon Bombo Chris. June 6, 2024 gin patigayon ang groundbreaking ceremony para sa construction sang sining Iloilo City District Jail, bag-o nga Iloilo City District Jail dira sa may area sang barangay Buntatala, kay ang naga-survey niya karon or ang subong ni naton nga Iloilo City District Jail BJMP dira sa may area sang Ungka sa may Pabiyati, bag-o ini karon nga mangin pasilidad sang Iloilo City District Jail sang Bureau of Jail Management and Penology. Sanggin patigayon ang groundbreaking nga ini, nakasecure kita diri sa mga laragway sang groundbreaking, no? Actually nakuha tani sa official Facebook page sang balita halin sa Kapitolyo nga under man dira sa Iloilo Provincial Government dira sa may Kapitolyo. Nag-publish or nag-post ini sila sang sining artikulo parte sa groundbreaking sang New Iloilo City District Jail. Pagkita tabalabong mo Chris, no, ang ining post dira sang balita halin sa Kapitolyo June 7, 2024 inigin post. Ang groundbreaking June 6, so pagkaagagin post nila.
Damo sa mga nagtambong diri. Siling gani diri sa article, straight from Boracay after gracing the opening of the PCL Iloilo Mid-Year Assembly, Governor Arthur Defensor Jr. attended the groundbreaking ceremony for the construction of the new Iloilo City District Jail in Barangay Buntatala, Leganes, Iloilo on June 6, 2024. Ang isa niya pagin sinabala Bumukris nga may ara sang na. Oh. So si Gub Toto, isa sa mga nagtambong sini. Sining gani isang kilala ko Bumukris, bow straight from Boracay, meaning kung naligo to si Gub Toto sa Boracay before siya nagpuli, basa pa ko nung swimming trunks ni Gub Toto, ara na saya sa groundbreaking sang Iloilo City District Jail. Kiti, o sa kahapit sa ila mo. Kay straight from Boracay. So, upo, dala pa tugoro ni Gub Toto sa iya sining bag kung nakapaligo siya sa Boracay. Basa pang iya swimming trunks. Nag-diretso na sa groundbreaking ceremony sang sining New Iloilo City District Jail dara sa may Buntatala. Pero hindi lang sing isa si Gub Toto ang nagtambong no? Damo sa mga VIP sa probinsya sang Iloilo. Ara mismo si Uswag Ilonggo Party List Representative Congressman Jojo Ang. Ara man si Iloilo 4th District Representative Congressman Ferds Biron. Kag si Iloilo City 2nd District Representative, no? Then Congressman Mike Goreseta before ni isang eleksyon ang ining groundbreaking. Kag mga top officials man sang BJMP diri sa Region 6 kag sa Iloilo City. Kita tapadog isa ka laragway Bumukris sa ila sining groundbreaking. Ang ining aton sining mga opisyalis gahawid sang pala. Ang pala, kung ako maglantaw, Bumukris, gold ang pala. No? Gold ang pala nga ila sini nga ginahawiran. Based sa aton sini nga nakuha nga datos, halin sa Department of Public Works and Highways. Ang amo nga proyekto, ang kontrata niya, nagsugod to ano ginada nga bulan Bumukris based sa ila sining kontrata ari datos inihalin sa Department of Public Works and Highways. Construction of New Iloilo City District Jail Building Phase 2, meaning may Phase 1 pa sini. Pero ari Phase 2 na ya ini ang sa diin involved ang Amethyst Horizon Builders nga iya sa mga diskaya. Barangay Buntatala, Leganes, arang iya sining kontrakta kosto, project cost, 154.4 million pesos. Sobra ganin adi. Kaysa original to nila nga kontrata, 154.2 lang. Date started April 5, 2024. Tikon magsiling kita sining nga April 5, 2024, 4 days after nga nagpirmahan na sila sang contract agreement. Ginsugura na. Pero daw mga month after pa ang ilaya sining groundbreaking. But sa record, nag-start ya ang ining proyekto April 5, 2024 and ang target date of completion nila or amoning contract expiry date niya, October 5, 2025. So, 1 month from now, dapat humana ni, kaya ma-expire ng ilang sining kontrata mo. Kung hindi mahuman, kundi extend naman sila. Ang status niya is ongoing. Ang percentage ng project as of this broadcast time, 48.70%. With 1 month to go, ma-expire ng ilang sining kontrata, why pa nagtunga-tunga ang ining proyekto based sa record dira sang
Department of Public Works and Highways. Ti sinong implementing office ini. Pwede ginhawa na ni sang masulhay ang taga-ICDO kag si Congresswoman Jamjam Barunda. Kay hindi na kamo di-involve ma'am and kung Jam kag DE pakanan, hindi na kamo sang involved rin, no? Lain naman nga sapat. Lain naman nga nga mga opisina ni kag tawo goroy or source of fund, no? Kay ini nga opisina or ang ini nga project gin-implement sang regional office. Above 150 million siya mo ang contract. So, lapaw na ni sa kung pila lang ang ginaalaw sa mga district engineering offices, 154 million ti pang regional office na ini nga budget. Ti amo ni nga Region 6. Ang implementing office, ang source of fund, regular infra, GAA 2024, LP. Gina-check ta kung ano ining LP Bongbong Chris. Hindi man gano'n isang liberal party, no? Kung ano ini siya ang LP. Basta halin sa 2024 sini nga General Appropriations Act 2024 ginbudgetan. So 1 month from now mahumana ini kay ma-expire ng ilang sini nga kontrata. Or mahuman gin manayhan. I-check tabi si Bombo Jo Marbilla direkta sa area sang Barangay Buntatala sa may Banwa sang Liganes. Ang site sang sining construction sang New Iloilo City District Jail Building Phase 2. Kay man ang Amethyst Horizon Builders and General Contractor and Development Corporation, isa sa siyam ka mga kompanya nga iya sa mga diskaya, dala sa mga ginpang suspend ang ilang sining lisensya sang Philippine Contractors Accreditation Board. Ti kun why na sila sang lisensya, ti amuning problema karon kay anong matabo sa ila sining nga mga ongoing nga mga projects. Pareho sining project nila sa may area sang Buntatala, no? Didto sa Intramuros ga panghalawhaw na si First Lady Lisa Marcos sa proyekto sang sining sister company ni Amethyst Horizon sa 104 million or 107.9 million pesos nga valor sang kontrata. Hindi sila kumbinsido. First Lady Lisa Marcos, ma'am, hold our beer, no? Kay diri sa Iloilo, dag-o na mo na ang project nyo da sa may Intramuros, Manila, sa Iloilo City District Jail. Bombo Jomar sa report, please go ahead. Yes, Bombo Donny, check naton karon no ang latest ding status sa proyekto sa sining construction sa bag-o no nga Iloilo City District Jail building diri sa may Buntatala, sakop na ni sa may Banwa sang Liganes. Now, to give a background sa mga kabombo naton, kung halin ka diri sa Haro kag pakadto kani sa may Liganes, ang boundary sa hindi ang taytay mo, no? Diri Bombo Donny. So pag lang pawas mo sa taytay, siguro do mga 10 meters may bangga siya pawala. Halin diri sa may highway, diretsohon mo gid no? Siguro halin diri sa may main road pasulod diri mga more or less mga 1 kilometer, no? Ang kalayon sini sa sining area diri nga ginatukuran karon sa sining bag-o sining Iloilo City District Jail. Kag makita no diri sa aton sining mga kabombo, diri kita nagatindog no sa may site mismo, no? Kag makita diri ang ongoing sining pag-construct, no? Actually do mga past mga 3 minutes nag-break anay ang mga trabahante sinidi. Kay ang ginatrabaho karon amo ni ang do second floor no sa sining building. Diri ko naton sini nga makita bumudo ni amo ning ginapokusan karon. May ano sila may ginagamit sila nga boom ang ano ginapump niya blang semento halin diri sa mixer. Pasaka diri sa may ikaduwa sining panalgan, no? So do mas madasig kun amo sining pamaagi sang ila sining pagabuhos ni karon sang semento. Ang iban sini makita naton diri sa piyak ko nga sining side, no? Diri sa right side,
may mga building ni siya natapos na no ang ang structure pero do ay pagid ma-finishing da mga bintana ang sining roofing no way pa man tapos kag ang iban sila makita naton may diriman gani sa tunga nga do selda no do selda ang sining itsura tapos may mga kabilyada diri sa bintana no ako naton sila nga malantaw pero way pa man tapos way pa sang mga pertahan kag way pa ni ma-finishing ang ining pila diri ka mga building establishment diri sa may nasambit sa nga area. And at the same time, makita diri sa considering piyak sa nga side, Bombodoni ang pader. No? Ang pader palibot amo ning ginaamat-amat man karon. Siguro more or less ang katason sidi lapit-lapit siguro mga 10 metros sa nga sining pader. Palibot diri sa may palibot diri sa may nasabit sini karon yang gina-construct nga bag-o sini nga district jail no Iloilo City District Jail sa aton sini nga mga kabombo ang pader do pwede mo ni siya no pwede mo ni siya mapatungan sa may babaw duging butangan nila blasang alagyan sang sang guard no nga once kun gabi no ti pwede sila makaroving address lang mapatong sa babaw para ang tawo ti makitaan sa dalom kaga visible no do mo na ang nakita naton sa karon nga design sang siding pader diri sa bag-o siding nga Iloilo City District Jail address sa Banwa sang Leganes Iloilo sa aton siding nga mga kabombo. So ang concern lang karon kay based diri sa ila siding gin pagwa no akon sa information ang completion date sini October 5, 2025. Sunod na nga bulan sa aton sini nga mga kabombo pero based diri sa aton sini nga pag-usisa no kag nakapulpangkot kita dikida si ban sini nga mga trabaho do alang-alang pamtapos no sa October 5. Subong sini nga tuig ang ining nasambit sini nga proyekto Bombodoni. Based diri sa aton sini nga latest nga nakuha sini nga permission kag kun obserbaran ta ado ba lawig-lawig pa siguro no basi kalabot pag ani bulan sa Disyembre kun lang tawon ta kay ti sa palibot sini way pa mas binto mo ang dalan at the same time way pa ma-finishing ang gate ako nang ila sini nga pader ang completion sa mga building sini way pa sa mga top kag may mga building pagid nga way matapos-tapos ka nga sining makita diri sa likod ta nga muning ongoing karon nga construct no o kun gina-fokusan sa mga workers diri sa may area karon sa Buntatala sa may Leganes sa Iloilo Bombodoni. So ang iban siniti malang taon nato duay nagwa sa may nagatrabaho do pull out sila anay basi bidugay-dugay ti mabalik naman ang iban sini karon nga trabahante sa pagtrabaho sini sa aton sini nga mga kabombo Bombodoni. So ibalaon ta ko nanong matabo sini kun mag-abot sa bulan sa Oktubre no kay kun lang tawon ta do 48% na kuno ni ang ining complete no sa nga sining construction adiri sa may Leganes. Pero isa to gani kida katrabante nagambal nga do mga 30% pala gani mo ang iya sining assessment sa pag-construct o kung sa matapos hasta matapos ining nasambit sining nga proyekto Bombodoni. Ano to siya Bombojomar? Project engineer siya, foreman or ano siya to? Ang naistorya mo? Foreman. Foreman to kina naglabay dis likod ta. Siling sad to ni Curly Diskaya ang bana bala ni Sara Diskaya Bombojomar sa isa niya to kapahayag. Siniya kun kaisa daw masaligan payaganin ko no mga foreman sa mga engineer. Kaya nga mga engineer ya kuno libro la na ila, teorya la na ila pero ang araya sa groundworks gid nga expert kag eksperyensado na veterano na mga foreman mo. So kun amo na ang teorya ni Mr. Diskaya ati mapati ko to sa foreman 30% lang ang ila sina nga completion na percentage so far Bombojomar. Mas patihan ko ni sang sa record ni sang taga DPWH nga ara na kuno sa 48% kay nga
mas masaliga niyang foreman mo sang sa engineer kung si Curly Diskaya pa, Bumujumar? Kaya mo nang isa diri sa nakita naton. Kaya doon pagitdan mo, doon pagit kita may makita. Abi nga do human na siya nga building. Nga ano mo bla, ma-identify mo IT opisina guro ni, no? La capsule guro ni. Oo. Babudon kay puro palang mga subong, no? Mga natukod naman siyang establishment o kuning infrastructure pero doon pagit sa mahuman. Oo. Kung naton si nga latawon diri sa may area Bumudon basta actually ang ini nga project Bumujumar, ini nga project damon isa sang mga component mo or damon isa mga components. May female dormitory building, may visitors processing building, may visitation building, may administration building, may health services building, kag daw may isa pa gida daw hindi ko na ma-recall. Basta daw anom ni ka mga components ang ila nga project. Ti inaguro ang makita na karon sa aton sini nga mga kabumbo base amo na ang female dormitory building Bumujumar. So kay dako siya mo. Oo. Dako siya kay ti amo nang mag-housing sa mga female inmates. So dapat mas dako siya kay damo ma-start mo. Ti amo pala na daw isa pa lang ka building da nakita mo Bumujumar or may lain-lain ang mga buildings nga nasuguran man? May diri sa lugar naton kita tadi duduha na ni ang do na hurma na bla. Oo. Bumudon ang isa di sa tunga amo ni nga do puro kabilyada nga sining ang sining nga bintana. Do la kapsel itsura niya no. Diri at tapos diri sa piyak sining nga side ang diri sa right side ko do this side do office siya no. Kay ti way pa sa way pa sa bintana no, di pa sa close. Possibility butakan nila naka salamin or da nga bagay nga para sa building. Oo. At posible amo na ang administration building kay ti may opisina mo. May posibilidad man. Oo. Dire tapos do may siya no, kung mga naka-wheelchair da pwede sa bagay diskilit kay do may lagyan sa para sa pang-wheelchair. May PWD access lane sila Bumujumar. Kung aton sa legal tawon do bayara sang ka PWD bla. Oo. Pwede sa makalapos. Ari man ko tadi kay manong bago group tapos mahaw ni kay do gay na inay saw. Anong? Tapos yung nakmahaw? Bago lang tapos mahaw? Ate din sabong inyo nga ginadiri da siglang? Di sabong ginaobra nyo? Gusto ako. Do? Ano na sa pader? So di pa mo hasta sa pulong para tuspyakon? Uy. Paano? Libot na yung piyako. So, under sila sa nga kontraktor Bumujumar? Under ka mo sa doon ng kontraktor? Okay, sa anatang kan? Diyo? GTCO. GTCO? Dugay ka na sa GTCO? Yeah. Ang sama na doon yung kanan eh. Tabcon na sama ni. Tabcon lang. Tabcon? Pero ikaw yung sa GTCO, Gid? Hindi. Laiso na yung kanan. Ano ni Malin la? Kay Malino. Malin. Kontraktor man? Oo. Ano nga lang yung kontraktor nyo? Malin. Malin. Malin? Oo. So, subcon nyo ang GTCO? Subcon nga. Oo. Sige, Bumujumar. So, ano kalawi, ginalanta nyo matapos ni Oktubre? Hindi ko na sabat nga muna. Sige, Bumujumar. Okay na siguro. Insindihan ta na nga hindi na makasabat si Sarda. Ang ilagin sining project engineer galing tang istoryahon naton na Bumujumar. Sang ila sining so initial do maning kuro gina focus. Do ba sila galing may mga tasking ang
iba diri sa gate ako sa ano ni sa may pader. Gapokos. At tapos ang iba diri sa building. Kay man ang ina nga projects Bumbo Jomar, duwa ina ka phases mo. Duwa na ka phases. Ang phase 2 amo na ang under sa Amethyst Horizon. Na mention ni Sir ang ilang kontraktor da JAT ko. Tsakto na kay ang phase 1 ginakontrata ina sa JAT ko Construction Company Incorporated. Galing daw hindi ta naman differentiate ng phase 1 din ang phase 2. Kay halos dunga na ni nga ginkuan ang notice of award ni sa JAT ko para sa phase 1 April 8, 2024. Tapos ang sa iya sang Amethyst Horizon ang notice notice to proceed niya galing isa April 2, 2024. So halos dululungan ang sila dara nga nag-umpisa. Ang JAT ko kag ang Amethyst Horizon kung Amethyst Horizon gid ba nada or basi may nag subcontract man. Istorya ko bisang nakita mo da nga project billboard under sa Amethyst Horizon Bumbo Jomar. Based sa nakita taga project billboard. By the way, pila ka project billboard si mo dra ka nakita? May dua. Ang isa ni wahigon ta paning hilamon kay doon hilamunan doon na tabunan kabalagon. Ay sus. Pero dire ta sa Sanaga, no? Oo, sige. Based dire sa project billboard nga dire na pamtang man sa accident nga side kay may separate niglinding sa dala, no? Doon may gina-construct man sa Piaxi nga side lang, no? Front lang. Oo. Sa sining City District Jail, no? Ti mo na gani kay phase 1 and phase 2 ina, pero ang nakita mo dra nga klaro nga project billboard sa phase 2 ni. Sige, storyahay tabi anong nakita mo da? Ang diri sa Piaxi ni ang ila siding ang ila siding project design and build for the purpose of construction of BGMP Regional Office 6. Regional Office 6 building. May budget nga 53 plus million pesos. Kag ang location diri sa may Buntatala, Liganesman. Ang implementing agency amo ning Bureau of Jail Management Penology Region 6. Kag ang contractor dogin ano na siya, ATDCI. Gin acronym lang nila Bumbo Jomar, ang ATDCI. Maning Amethyst. Ang ATDCI stands for hindi isang lain pagid ang ATDCI kaya ang Amethyst Horizon Builders and General Contractor and Development Corporation niya mo. So may ATDCI pagid ba sila pagid na nga kontraktor ang ginapangita tada ang Amethyst Horizon Builders. Lain pagid niya nga kontrata Bumbo Jomar kay piladang iya sining amount 53 million na naya 53 million. Ang ginapangita naton dra nga iya sang Amethyst Horizon 150 million to iya Bumbo Jomar or 150 million to yang kontrata. So lain pagid niya. Lain pagid siguro ni. Lain ang amount kag lain ang kontraktor. Kay ang contractor or supplier ATDCI. Brief description of the project, construction of BJMP RO6 Regional Office Building. Ang fund sources NEP 2025 meaning National Expenditure Program 2025. Amo ning nga 2025 man ginsuguran. So diin da ang phase 2. Basila inakantuan mo Bumbo Jomar? Buntatala Liganes gid man adang nakantuan mo? Buntatala Liganes. Basi Buntatala Pasig hindi? Hindi man guro Ti ano humana ang kwan? Humana ang phase 2? Kung naton sila nga lang tawon, Waipado, pundasyon pa lang. Sigurado ka nga mo ng phase 2? Basi iyan na iya sang ATDCI na nga project, ang
BJMP RO6 Regional Office Building? I mean, ang ATGCI, mo pa lang ni ang makita tanga pundasyon. Dari Bumbudon Ti, lain lang ginapangita. Tapos lain man yung aton nga nakita. Oh. Dari bisa piyak ito may basya boning gina, ano, bago talang kita ni do gina, ano na siya, na kabudan, kabalagon la. Dahil kay ano lata bumbuto ni ma-booking ta nagamay lang. Wala man daga pala ninindog balahibo mo subong Bombo Jomar. Duway man. Nga inang daw nakasulod ka bala sa ginakuno-kuno nga haunted house, gapla nindog din balahibo mo kiti. Mo morto da mo. Way man? Daw okay man matsyag mo na subong? Way man daw okay man ano ni mga sheet pile mga sheet pile siguro ng mga ano na. Ano may flood control sila da kami mga sheet pile sila da? Wag ade dala kay ang ginalakadan tani sheet pile niyo basi ko matumba kada karon pre. Dala kay giyahe gid ang kada maning highway mga project engineer da Bombo Jomar giyahe gid da. Do lang mas project. Do lang mas project engineer ko na ko maglantaws ni. Ti kay kuan niya mo kontraktor? Are kay kinang mga truck sa white tagalay do gapundo man ni sa galay ta do ay patay balikaw. Natabuan lang Ano nga truck? Ano nga kuana anong tagiya ng kontraktor sang truck? May logo? Do ya kakimwa ni nga truck? Oo, may logo sang kontraktor da. Do ay man? Why? Nala kay amo tong project engineer nagsakay sa truck. Ano na mixer na? Cement mixer na Bombo Jomar? Cement mixer ni sa malod na sa apiak tong side. Oo. Adri sa ongoing building sa ano ni? City District Jail. Hindi na ta ka-insindi kung di ina kay sino na da nga mga building kay sino nga kontraktor kay daw kadamo sa Ilabo mo Jomar. Amo gani. Dire gali dire ko beka ano tabi. Ang project billboard no paano labi nila kay do na ano na. Ay sus. Ra ginapakita sa aton sila mga kabumbo. Bombo Radyo pa na ang naghahawan sang project billboard So the public may know. Grabe yung nabadyang. Nahila kay ara na Bombo doon ang construction of new Iloilo City District Jail building phase 1. Tiya mo ning phase 1. Phase 1 ni sang kontraktor no JET ko mo ni kita na mention kag June 22 gali ning komplisyon no. Ay sus ati tapos na gali humana Bombo Jomar ang project. June 22, 2025. Ati humana date. Ano na ta subong haw? Ano na ang September? Ati June 22, 2025 completion date. Ati meaning humana tapos na pwede na kasaylo da ang mga female inmates to Bombo Jomar. Ate kon sa papel ti humani pero sa actual way pa. Pilang budget niya? 72.1 million. May isa pa gito kuno ka project billboard basi mo tublaya kami test blaw. Then to may to kuno sunan maging tudlo to. Ate sige katuwi ano kay ang ambal taragina sa imo pangitaon mo ang iyasang amitis. Mga lain-lain pa dayang natukiban mo Bombo Jomar. Nila kay lapit man lang do pilamlak dangaw niyo pay lakat-lakaton tabi. Mayo man nga maka-exercise ka. Diri karon sa aton sini ka mga kabombo no. Diri Bombo doon. So yaka ba JET ko no may reading nga nakapangalan kontraktor sa ila sini ka mga truck ko. Ati amo ng phase 1 sa may nasabit sini karon nga area Bombo doon dugin ano siya dugin
dugin hungod sa ginpakulob. Ginpakulob ang project billboard. Ati pinakulob na lang guro kay kinuwaan na sila lisensya mo. Oo. Dire na sa area, no? Basta may doble kag. So ang ginkantuan mo dito, phase 1 gali tuya Bumujumar. Bumudone. Phase 1 to ang ginkantuan mo, amo tong iyasan JAT ko. So ongoing ya ang proyekto, ang trabaho sa mga taga JAT ko. Oh, in fairness sa ila, ongoing ila project, pila to ka cement mixer ang nasugata mo? Dua. Tapos daw damo to ya tawo nila sa babaw ga obra, no? May mga boom pa sila tong nga ginagamit. Yes. Sige, Indraya, ano nang nakita mo dang isa? Nalakiling-lingon tadi ho, ang iyagali kami test ni, no? Muna ni Goro. Sige, be, huno sabi ang billboard mo Jumar? Nalaki, medyo mabulubugat nyo, si Dingon talaga kitaon man. Ipakita man sa mga kabumbuta kay karon, ikaw lang makakita da. Hambalo nila na karon nga gina-drawing-drawingan lang to ni Bumujumar report yaw kay siya lang niya nakakita, kami away kakita. So mo na niya, project construction sa New City Jail District phase 2. Barangay Buntatala, Leganes. Ang kontraktor mo ning Amethyst Horizon Builders and General Contractor Development Corporation. Ang date started April 5, 2024. Ang completion date gin bakante siya. Why sa may nabutang di ko anong pitsan eh. Ang contract cost nagadangat sa 154 million pesos. Implementing office ang DPWH Region 6 Bumudone. So manang dio? Arad ang project billboard. Project billboard. Daw gatabukay man na sila Bumujumar ang gatabo na saya daw project billboard pagid na. Dela kay do amuman. Or basi sugto niya nas dalom. Nga daw nautod siya nabali. Same man nga details. Same details. Same details do medyo lapad la sa galing. So duwa ka bilog nga project billboards. Duwa ka project billboard pero doon din na visible. Maayo man yang amitis. Ang iba niya ganin di ka provide bisan isa ka project billboard ila ya tag duwa gid ila nga project billboards. So ara may isa pagid ka project billboard mo na ning 80 DCI. 80 DCI so mo nang okay amo na kay na ang ginpakita naton. Amo na ning mention ta. So tabukay sila. Yes, ari bang ko tadi kay Bumujumar. Ano meaning kay TDCI ni ho? Ako na lang mahatag sa imo sang meaning Bumujumar. Okay lang sa imo? Adi pidigit. 80 DCI stands for 80 Dumlao Construction Incorporated. So do local siya, no? Walang tagabalo kung local ni siya. Pero balikan ta to Bumujumar ang Amethyst Horizon nga project. Ano nakita mo to? Daw may pader man to? Pader sa palibot. Pader. Ati, tsaktogin man. Galing provincial jail na yung pader nga nagalibot, Bumujumar mo? Ari da kay Tindugon, tabla ko na ko taas para ma-picture out nyo? Hindi ka makasulod? Why isang access pa sulod? Sang kung anong ginalibutan sang pader? Naila kay Pedigro no? Desto ka mo? Pader, nagalipot. Sa kilid, magtimbang Bumujumar? Ate, pwede kay timbang na sila mo. Human na magtimbang. Pader, nagalibot sa kilid, magtimbang. Bugas na lang kulang, Bumujumar. Bugas na lang kulang, provincial jail na. Galing Araya, city jail na. Ay, sus, amo nang ilang daw ginakabuda naman na sa mga balago na Bumujumar? Ati kay Dugay na mo, pila nagtuig, do sobrang isa. Human na ina? Dubay kulang pa, dubay pa mga finishing.
amo ning sulod do, amo ning sitwasyon sa sulod. Palibot ni siya, doy pagadi masapol ortospiak, dahil na lang. Lawig-lawig naman gali Inang ginatubangan mo, ano na, pader na siya or building na gid na siya? Dere. Hindi, pader ni. Pader? Pader ni, pader. Pader lang yung napatindog dara ni Amethyst? Pader palibot, status unhan, duway pagaling masapol. Why pa sang building? Why pa masapol, bumuto ni. Why pa sang building? Pader pa lang? Pader pala din kita, taho. Ay, sus, amo na ng 150 million pesos? Pader? Nala ko nung kalawig ni Be. Ba't lawig-lawig naman siguro ay? Kung naton sa dilang tawon. Bumujumar? Dili mo doon eh. Halong-halong Bumujumar ha, pangarap kap gid kung ano ang ginabunggoan mo da kay base bala kag ang ilaning building human sa citro glass. Amo na nga hindi makita. So duway man na kay barracks man ho. Pwede mahal ang barracks nila ba? 150 million? Duway pa, no pala ni. Sa piyak din nga side, kasi ba natadebe ko na no kalawig na, kay estimated rin pala nga sa visible do mga 20 to 30 siguro. Ang kalawigon sini, no? Ang diri abi sa piyak sini nga side, mambutone, kay doon nagapaliko siya gali. Ang ila siling pader ay so mga pila na sir ka metro sir ang pader ano pila kalaba estimate mo lang sige dire ka man no saga no sige lang sige so lang mo nang ano dia nang gin-check naton amo pa nang punta yo ko be bumbukok. So mo nang punta niya, siguro more or less mga 100 meters. Ang diri sa palibot, nga makita tatakaroon mo doon sa sining ongoing construction. Ano nga ongoing man? May ongoing na subukaw? At may gobra to sunanos babaw. Barracks siguro Oo. Anong gobra building? Basi sa lain na ya, basi iya na ya ni JAT ko da. Nakita mo? Palibot, ano pa ang ginobra nila, part pa sang pader. So ongoing gid man? To may tatlo tabo. 150 million, tatlo ka tawo gobra sa pader pa lang sa project na supposedly mahumana sa sunod bulan? October mo. Ano ayhan mahambal sini ni Gobernador Arturo Defensor Jr. nga pag groundbreaking sina why pa nagmalang swimming trunks ni Gob nagdiretso na sada kay mga groundbreaking mo. Tapos amo na nga galing plastada sa project nila da. Basi bla ko na mahaw bla mga trabante. Gold pa to nga palangin hawiran to ni Kung Jojo. Pag groundbreaking tapos amo la ng plastada sa ilang project da. So mo nang kita, tadi mo, 1, 2, 3. There's may babaw. Kaya mong pader nga ni, pwede mo na yung patungan. Pwede siya ka arubing pa ibabaw. Pwede ka balmagi, bumbudaw ni. Mo na kung nang taon ta, medyo siya, medyo lapad. Kung ara ka sa may babaw. Ako na to sini karon yang latawon. Tiya mo nang ano dia, no? Ang latest sini karon ang sitwasyon diri sa may Buntatala, Leganes. Kagdo lang pa siguro kung ang completion next month. Kag kun basihan ta diri karong aktual nga status sa trabaho. Diri sa Benasabit sini karon area. So tingala ko man Bumujumar nga didto kaya agtalang sa project sa JAT ko sa phase 1. Kay
Hindi mo ginman gali mahambal nga may project dang Amethyst kay waya sang paryoto ka sako nga ubrahanay sa may project sang JET ko sa phase 1. Damo to yung trabaho. Amo gani. Di niya si Amethyst Builders. Dili ka mo sir sa pader sa trabaho? Sa building man. Sa JET ko man nga building. Nga project. Sa JET ko. Phase 1. Sa Ginabra, Subong. Subong na ang latest hindi. Budo na iban sila makita mo gali sa JET ko gali nga mga kontraktor kung yung mga ano niyo ang ila sila nga mga personnel adiri karosen sa bit siling area. Basi makapakagangot kita diri project engineer base ang JET ko sa Amethyst man asa ko na nung latest ni karon nga development sang ongoing sila nga construction. Budo ni dahil kay do may red plate di nga slakyan now basi kun may taga DPWH di. Oo. Diri sa nasakit sa area. At least man na ma-check nato ang latest sa karon nga development sa siling ongoing project. Diri sa may Buntatala, Banwa, Caro, Liganes, Iloilo. Abo mo doon eh. Oo. Sige, so tagaan talaga na mo Jomar sang tiyempo para nga makakuha sang additional pagdakaroon nga mga information. Kung sa JET ko nga project engineer, ako daw may salig pa ko nga may makita kada. Pero kung sa Amethyst, dudan ako mo Jomar. Sige, amula to kinamo. Amula to nakita, tapos babaw pa der ho. Hindi ba naguro pwede nga ang project engineer sang proyekto da sang JET ko, project engineer man sang Amethyst, no? At di kay lain nga kumpanya mo. Lain nga kumpanya na. Tapos lain-lain man nga kontraktor. Luwas lang kung isa lang ang naghahawid sang lisensya. So manang latest mas payogit kun may may ma-plaster ban karon nga project engineer abi sa kontraktor man tapos mabalad ko nung latest ni kag development sa ning ongoing kun ning pag-construct sa City District Jail sa may Liganes, Iloilo. Diretsohan tanan tayo ng regional office ang DPWH Region 6, ang Iloilo City District Jail, BJMP Region 6, si Gob Toto kay si Kong Jojoang, si Gob or si Kong Ferge, si former Kong Mike Goriseta kay gingamit lang to kanday Gob para sa picture taking sa kuno abi groundbreaking tapos why man sang trabaho gali da. Kuan ginilang gobernador, awat ginilang gobernador nga mapuli pa tani ang gobernador halin sa Boracay kay basay nga swimming trunks sa diragin siya pinadiretso kay groundbreaking kuno. Tapos amo nang plastada sa ilang nga proyekto da, gamit lang nilang gobernador for publicity. So munang muning observation naton sa sining proyekto diri karon sa may Buntatala, Liganes, Bumbudoni. Sige. So iban siguro sila plastarta iban sila information address Bumbo Radio. Live ini si Bumbo Jomar Consumo Mobilia para sa number 1 most trusted source of news and information, Basta Radio. Bumbo. Maraming salamat sa kay Bumbo Jomar Villa sa gindolong sining report. Anong natabo sinadraman sa project sang Iloilo City District Jail Phase 2 iniya sa may barangay Buntatala, Liganes, Iloilo. Tisanggin padulungan ni Bumbo Jomar. Siyempre pangita ni Bumbo Jomar kung diin to may mga ongoing sining mga trabaho. Pero ang
purpose gid naton nga nagpadulong dira sa may barangay Buntatala, Leganes is to check sang project sang Amethyst Builders or Amethyst Horizon Builders kay ti diriya kita nagka-interest. Kay isa ini sa siyam ka mga kompanya sa mga diskaya nga ginpang revoke karon ng ila sini nga mga lisensya bangod sa ila sini nga involvement sa mga anomalya. Ti sining tabasi kag exception man nya bala ang ining ila sini nga project diri sa may Iloilo kag husto man yang ila sini nga trabaho. Kay gina-presume naton nga ongoing pa ning ila sini nga trabaho kay base sa ila sini nga kontrata ang ini nga project mahuman pa by October. Ti daw ay tanagid man gin overestimate si Amethyst Horizon nga mahuman nila ini before sang sang target completion date, no? Ga-expect na tayo nga may extension pa ni. Pero pag abot naton sa area, ang ginpadulungan ni Bomo Jomar, ang siyempre may mga ongoing construction, may mga daga trabaho. No? Ti abi ni Bomo Jomar, amo na to ang Amethyst Horizon nga project Bomo Chris. Lain gali ato nga project ina makita nyo subong ho nga may arana, may structure na nga nagatindog, may boom, may mga tao sa babaw. Kay ina nga project sang JAT Construction Company Incorporated, Phase 1 ina sang Iloilo City District Jail Building. Ti sa Phase 1, no question, may ara sa nagatrabaho. Yang ginapangita nato ng Phase 2. Kay halos dululungan na ni sila nga nag-start. May record sang groundbreaking ceremony. Kompleto sa pictures. May picture taking to ara ang mga top officials sa aton sining probinsya, even ang taga syudad sa Iloilo. Wala to si Mayor Treñas pero nagrepresent sa iya si City Councilor Migs Treñas, no? Gin reels pa ganito ni Kagawad Migs Treñas bumukris ang iya to nga pagtambong sa sining groundbreaking, no? Araw groundbreaking ceremony. Iloilo City District Jail facilities. Oh, halina sa reels ni Kagawad Mig, so pakita niya mga gold to nga mga pala ho. Muna guro nga labot 150 million kay tag pila nga daan ang bilis ang isa ka gold nga pala bumukris. Oh, naglilibet to si Kagawad Mig Treñas ang mensahe in behalf sa iya sining amay. Then Iloilo City Mayor Jared Treñas, oh, nagpalapala man to si Kagawad Migs, oh, palas sang duta kag ginsulod to sa kapsul. Oh, si Gubtuto nagpala man da, basa pang swimming trunks ni Gubtuto, ginpahawid na sa sang palada. Si Kung Jojo, sang Uswag Ilonggo, no? Araman si Kung Ford, si former Congressman Mike Cureseta, araman, tidiin niya ang project dira sang Amethyst Builders. Ang ginkanto Anthony Bomo Jomar nga nakita ang project billboard sang project nga ginkontrata ni Amethyst Horizon, mga pader pa lang iya ang, way pa ganito yung nagalibot, kinang pader, hindi pa song magtimbang tong pader, way pa human, ang mga pader, may ongoing to kuno nga nagatrabaho, 3 gid kabilog, 3 gid katawo. Tiyanong bot siningon, sinigin, abandon ni Amethyst Horizon ang building. San o padra naghalin si Amethyst Horizon nga way na siya makita, gin ghost ni Amethyst Horizon ang phase 2 sang project. Nga mo paning pinaganako nga component sang project ang phase 2 with the contract amount of more than 150 million pesos. Ang iya to ya sa JAT ko, pila lang to? May isa pa gito ka kontraktor. Pila man lang tong ilaya sining amount. Araman, gatrabaho man sila. Tidi niya si Amethyst Builders. No? Basa pang swimming trunks ni Gubtuto straight from Boracay. Dumiritso sa Buntatala kay pahawiron sa sang gold nga pala kay mag groundbreaking.
ginamit nyo lang ang gobernador para sa publicity, tapos i-ghost nyo ang project. Kay daw gin-ghost kayang project, kay binayaan mo. Maduda kagid nga binayaan kay nga, kita nyo tong pader, may nagakabod na iyang mga gamhon to, mga hilamon, mga balagon, no? Basi, bumudyo marchek dabi, basi tambok ang sampaliyada. Basi tambok ang sampaliyada nga kabod, makadalikyat ka da, no? Di, ginakaburan, bot silingon, daw ay na iya sa may di para pa. And, ang masadya pa kay ang inang area, ang supposedly site sang construction sang New Iloilo City District Jail Building Phase 2 nga sandig sa papel, target nga makumplito sa Oktubre 2025, ginhimo na iya nga barracks sang mga construction workers ni J.A. Tico. Mahal-mahal man ang barracks sang J.A. Tico ba? Mahal pa sa ila sining project? No? Ang project iya sang J.A. Tico, ang phase 1 nila 72.1 million pesos lang mo, pero ang ila yang barracks, ang bilin niya sobra 150 milyones pesos, no? Tidin kada. Tikon marason abi karon si Amethyst Horizon nga no abi kay gin revoke man sang pickup amon sila nga license ti san o malang kamo gin revoke ni pickup? Subong malang nga si mana? Ti kun subong lang kamo dra nga si mana nagbiya, ti hindi man kita bumbukri sang forensic expert, pero ang estado ya sa gila sini nga project daw ay gidya sang mga traces nga sang nagligad si mana ara pa sila daa, or sa nagligad sini nga bulan daw ara pa sila da, no? Sanggin bayaan nila na da, no? Kahapon lang nagpatindog da sa mga barracks ang mga trabahador ni J.A. Tico. Dasig man ba, no? Believe man tas taga J.A. Tico. So, kung mag-amoning rate sa ilan sining trabaho nga gapon lang, Huwebes or sa Miyerkules lang, nag-start sila patindog da sa mga barracks nila kay naghalin na si Amethyst kay gin-revoke sang pika bagila siling lisensya, tapos subong ya namin ang plastada sa ilang mga barracks da, no? Basi boss, weta ka ba no, basi humana ng phase 1 nila kung amo na ka dasig magtrabaho ang ilang sining mga construction workers. Pero hindi man guro sa amog sinakabilidaran ng mga taga J.A. Tico. No? Meaning, dugay na dang ilan sining mga barracks, kag si Amethyst Horizon, ngagin tagaan sang kontrata nga sobra 150 milyones pesos, nga during sang groundbreaking, si Gubtuto, basa pa yang nga swimming trunk straight from Boracay, pinadiretso sa Sabon Tatala kay may groundbreaking, hindi makita dira sa ilan sining project site. Gin-ano nilang ilan sining project nga sobra 150 milyones pesos. Gin-ghost. 4 minutos antes ang Las 10 saga. Anyway, laboto na to ni ang mga natungdan. Taga DPWH, taga BJMP, si Gob, no? Si Gob. Ako yung naluoy, gid ko yung bumukri sa kay Gubtuto. Makan mo straight from Boracay, basa pa yung swimming trunks, pinadiretso sa Buntatala kay mga groundbreaking. No? Tapos, i-ghost malang ang project. Ako yung naluoy, gid ko yung dako sa kay Gubtuto. Gingamit lang nilang gobernador ta for publicity. No? For publicity. Nga picturean to sang kuno abi mayara sang project da. Diin subong ang proyekto, no? Diin na ang 150 milyones pesos. Kay dapat ang project mahumana next month. Diin ang trabahador da nila. Kag diin ang project, why kita Daw murto gidi.
Morto kung hindi magpakita sa imo, hindi makita mo. 3 minutos antes ang last jet sa gaiban sining nga mga balita karon bantayan sa Bombohanay sa Udto. Sanbay magasunod ng aton sining nga mga matahom nga mga drama ang mga misteryosang kabuhi once there was a love kag recuerdos. Ini si Bombo Donny Di Galan. This is Bombo Radio Philippines, the #1 and the most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo!